Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baka, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidibdib. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsinta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a
justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka mayong adlaw, mga utod kagabian ko kay Kristo sa sining adlaw nga ginapahanungod naton sa mahal nga Birhen sang Assumption ukon ang pagdala sa langit sang mahal nga Birhen Maria. May dako nga tanda nga nagtuhaw sa langit. Isa ka babayi nga nabayuan sang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag sa iya ulo may kuruna nga 12 ka mga bituon. Mga muyo kita. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, imo gindala sa langit ang lawas kag kalag, sang walay dagta nga Birhen Maria, iloy sang imo bugtong nga anak. Itugot nga magtinguha kami sa gihapon, sa pagdangat sa mga butang nga langit nun, agud nga maambit namon ang iya himaya. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 39, tubtob 56. Sa tapos sadto, si Maria naghimos kag nagdali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Hudiya. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias, kag iya ginabi-abi si Elizabeth. Sang pagkabati ni Elizabeth, sang pag-abi-abi ni Maria, nagkibo ang bata sa iya tiyan. Napunan si Elizabeth sang Espiritu Santo, kag sa mabasko nga tingog naghambal, bulahan ikaw sa tanan nga mga babaye. Bulahan ang bata nga imo ginadala, nga matabo ining dako nga butang sa akon, nga ang iloy sa akon Ginoo, magduaw sa akon. Kay sang pagkabati ko gid sang imo pag-abi-abi, ang bata sa akon tiyan nagkibo sa kalipay. Bulahan ikaw nga nagtuo, nga matuman sa imo ang ginsiling sang Ginoo. Si Maria nagsiling, ang akon tagipusoon nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Si Maria nagtener kanday Elizabeth sa sunod sang 3 ka bulan, kag ugaling nagpauli. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo nga aton nabatian, aton abi-abihon si Reverend Father Leonardo Eleazar sang Society of St. Paul para sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection. Mayong aga kag welcome liwat sa aton programa, Father Pals. Mayong aga sa imo Sister Ninya, kag subong man sa tanan nga tagpalamati sa aton bantog nga waragwagan, ang Radyo Bombo.
Kabay nga maayo ang inyo pagtulog kag pagpahuway kagabi, kag malipayon nga pagsugata sa bag-o nga adlaw. Sa tulad nga adlaw, buylogan naton ang bugos nga banwa sang Dios nga nagahinugyaw kag nagadayaw sa kahitaasan. Tungod sang isa kadako nga dungog nga nabaton sang mahal nga Birhen Maria tulad nga adlaw. Aton ginasaulog ang mahimayaon nga pagsaka sang mahal nga Birhen sa langit, lawas kag kalag. Ang fiesta sang Assumption. Si Maria amo ang perpekto nga ehemplo sang isa ka matinumanon nga alagad sang Dios, ang iloy sang aton manunubos nga si Hesukristo. Ang pagsaka ni Maria sa langit nagapamatuod sa katumanan sang tanan nga panaad sang Dios suno sa nakasulat sa Ebanghelyo. Well done, my good and faithful servant. Come, share your master's joy. Ini mabasa naton sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 21. Si Kristo Jesus na tao sa isa ka pamilya, sa pamilya ni Jose kag Maria. May ara siya dutanon nga iloy, nga amo si Maria. Si Maria ginpili kag ginaman sang Dios, agud mangin parte sang istorya sang kaluwasan, haga ang pulong nahimo nga tao. Takos kag ang agid nga si Maria pagatawgon nga langitnon nga iloy, kaupod siya ni Jesus halin sa pagtunda ni Anghel Gabriel, tubtob sa kamatayon sa krus. Ang bangkaw sang kasakit amo ang naghandos sang iya kasing-kasing, samtang nagatangla sa iya pinalangga nga anak sa ibabaw sang krus. Sa adlaw sang pagkabanhaw, si Maria bilang iloy sang Dios amo man ang una nga nakaambit sang himaya. Ang mahal nga Birhen gindala sa langit, lawas kag kalag. Sa Ebanghelyo makita naton si Maria nga padayon nga nagadayaw sa Dios tungod sa mga makatilingala nga butang nga ginhatag sa iya sang Dios. Ang dako nga kalipay nga nabatyagan sang magpakaisa nga si Maria kag Elizabeth sang ila pagkitaray, kag ang pagdayaw kag pagkilala ni Elizabeth kay Maria nga isa kadungganon nga babayi. Kinhambal niya, bulahan ka sa mga babae nga tanan, kag bulahan man ang bunga sang imot yan. Ang mga pulong nga aton nabatian, parte sang aton pangamuyo sa tulad nga adlaw. Ang ambahanon ni Maria o kun Magnificat, nagapabutyag sa dako nga pagkilala sa kaayos sang Dios sa bugos nga katawhan. Ang ambahanon ni Maria amo ang ambahanon sang mga kubos, pero puno sa pagsalig sa pagulikid sang Dios nga maluluyon. Gani sa aton tanan nga mga tumuloo, padayon naton ang pagtawag kag pagpangayo sang bulig sang mahal nga Birhen Maria. Kung diri sa duta may dutanon kita nga iloy, na ginatawag naton sa panahon sang aton pagkinahanglan, sa langit na una ang mahal nga Birhen sa pag-aman sang duog o kun lugar para sa aton nga tanan. Naku ini nga dungog para sa aton nga mga nagatuo kag nagapatik sa Dios, kag subong man ang aton debosyon sa mahal nga Birhen Maria, masiling naton nga isa kadumaan kag madugay na nga pagsilundan nga aton ginahimo. Bisan pa sa panahon sang mga Espanyol, nakita nila ang dako nga pagtuo kag pagsalig naton sa tabang sang mahal nga Birhen Maria.
Amo nga ang mga Pilipino gintawag sa mga Espanyol a pueblo amante a Maria, ang buot hambalon ang mga tao nga nagapati kag nagahigugma kay Maria, people devoted to Mary, o kon ang pungsod nga nagakilala kay Maria. Dako ini nga dungog para sa aton nga mga Pilipino, kag ginapabugal gid naton nga kita mga matuod-tuod nga alagad ni Maria, kita nagasalig sa pag-agak sa aton mapinalanggaon nga iloy nga amo ang mahal nga Birhen, nga nagapadayon nga nagapanglakaton kaupod naton sa aton pangadlaw-adlaw nga hilikoton. Kabay mga utod ko kay Kristo, nga ining pagsaulog naton sang pagsaka sang mahal nga Birhen Maria sa langit, amo man ang magadala sa aton sa pagkabalaan nga kinabuhi, agut nga sa adlaw-adlaw magtinguha kita nga makapalapit sa Ginoo sa bulig kag subong man sa pag-ulikid sang aton mahal nga Birhen Maria. Para sa aton tanan, malipayon nga pagsaulog sining pagsaka sang mahal nga Birhen Maria, kagkabay ini isa ka butang nga aton pagatan-awon ginapaabot nga magaabot sa aton kabuhi, na kita tanan magtiriripon sa balay sang Dios, kung sa diin ini ginhanda para sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat Father Paul sa paggiya sa amon sa aton pagpamalandong sa sini nga adlaw. Hasta sa madason nga pagpaambit nimo diri sa kahanginan sang imo reflection. Keep safe kag magampuanay kita permi. Para sa mga interesado makig-angot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila ma-message sa ila FB page, St. Paul's Iloilo. O kon makig-angot paagi sa sini nga address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga utod kagabian, ang simbahan nagatanaw sa mahal nga Birhen Maria bilang huwaran sa mga bertudes na dapat naton tularan. Bilang tanda sang paglaom kag tuburan sang mga bulig kag alagyan sang grasya halin sa Dios, samtang nagapanglakaton kita diri sa duta. Kagabay nga aton man malabot kag maangkon ang kaputli sang kabuhi, kag mabato naton ang kabuhi nga walay katapusan didto sa kahimayaan sang langit sa pagbulig sang aton mahal nga Birhen. Sa aton tanan, malipayon nga pagsaulog sang kapiyastahan sang mahal nga Birhen sang Asunsyon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 Saga. Mga Pilipinas,
Mas maayong aga Western Visayas, siyudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa petsa 15 kita sa bulan sa Agosto tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo an Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob. Lisay isang takna subong yang agas sa pagdulong sa insa pinakamaragap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo, patrol, reporters sa field. Subong man naton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Sa nabala pinakamaragap panguna ng mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga aton iyang diskusyonan. Sa pila iya ka maragap panguna ng mga balita ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining sa mga kabombo naton no sa aton iya nga mga tagpalamatis ning Lunes nga edisyon sang aton iya nga pala tuntunan sa mga nagapanguna nga mga balita lokal. Una kita sining maayo iyang balita no nakuha sang Negros Occidental Little League ang 2022 Girls with the Game Team Sportsmanship Award sa tion iya sang 2022 Little League Softball World Series sa Greenville, California. Nakasulod ang Pilipinas nga ginrepresentar sang Negros Occidental sa Little League sa semifinals sang 2022 Little League Softball World Series sa Greenville, North Carolina. Kag subong man sa dugang panaton iya nga mga balita. Ang sangguniang kabataan blas ang Barangay Villamonte in fairness no nakasulod na sa nangin finalist, national finalist sa SK Sangguniang Kabataan category. Recently lang niya nga award no sang tinalikdan iya nga August 12 na kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa iya nga mga balita lokal no subong iya nga aga popay naghingagaw naman kagabi. Illegal nga droga no minilyon ka pesos naman na ginapatigayon nga buy bust operation sa may barangay Pahanukoy driya sa aton sa may syudad iya sang Bacolod. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa iya nga mga balita nga aton iya nga tutukan diri man sa aton iya nga paratuntunan sa dugang pa nga mga balita lokal. Karon chikeron man nato ng ato nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod no sa mga balita pungsod nun. Oil price rollback ginalauman buwas nga adlaw kag subong man ang pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita pungsod nun. Ang statement man sa ato niya nga presidente hanungod sa sugar importation kay di syempre ang mga producers no traders tanan especially diya sa aton sa Negros Occidental nagapamalabag gid sining importation kay ano na lang matabo kung magabaha man sa market ang mga imported nga mga kalamay. Balita nagikan sa ruwas sang pungsod. Ang team sang Amerika nakapadulong na dito iya sa sa Taiwan baute ang tension kag speaking sang Amerika karon magachecker kita sa aton nga Bombo International Correspondent na ma-interview kita sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Amerika Ma'am Maricel Gamacorta. Chikero naton no kamusta dito yang sitwasyon no especially ang pagbulig sa Amerika sa Taiwan no ang monkeypox to kadamo gito ya kaso sa Amerika kag subong man pila pa iya ka mga
sitwasyon dito, especially no kainit pa balagyapon sang tiyempo no ang heat wave or nahagahagan-hagan na. So ini tanan ang aton iya nga tutukan no diri sa aton iya nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sige, subong yang aga, kamustahon naton, Bombo Mike, ang aton niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Hindi ito mapakta ng aton niya nga tiyempo, dugay-dugay, may tulo-tulo iya sang kalibutan, no? Kay man nga karon makatiyempo man kita, magachiker man kita sa pag-asa para sa aton nga pinakaulihing lakat sang panahon, no? Kung nakasulod na sa PAR in low pressure area sa nasidlangan iya sa Mindanao, muling nagngin rason kung nga ang maulano naton tiyempo baka tugnaw. No, kisa ako magatulog kabla, tapos magbugtaw ka nga sus ka tugnaw kag do ka na, may lang gid itulog no. Especially subong yang kakaagahon sa mga kauturan tanga ti dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbulugtaw. Ito yung mga obligasyon kita aga pa temprano pa. Basi mawili tas ang tulog. Or basi mawili kita sa bulubarikotot. So dapat aga pagid kita iya nga magmalata, aga pa mga magbulugtaw kay ano na ni oraso. 37 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. No, sa mga utod naton yung mga remedyo general yara na no plastar na sa pila iya ka mga merkado naton diri sa may syudad sa Bacolod sa mga market vendors kamusta ang bentahan na isubong niya nga aga. Syempre way punaw niya sa Libertad Public Market abe. Subong naman niya chikeron ta naman ng mga panakot ta kung kamusta naman ang aton iya nga kahimtangan no sa may Libertad Public Market pako do sa sa Libertad way na iya punaw ya. Na? Sa Libertad syempre damo gidyagyapo niyang mga utod ta, mga bumalakal, no? Ngay na blang, especially ko yung mga kolokarenderya kaaga pa. So kinanglanon mo gid magmata aga pa, no? Kinanglanon mo gid nga maggiho temprano pa. Sige. So, subong iya nga aga, kamustahon nato ng aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod, no? Chikeron na ta ha, una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kamusta, no? Saning maulanon niya tiyempo, maulanon niya panahon, no? Pero subong do okay naman, nagturutilha naman, no? Si Bombo Grace sa pihak nga linya. Bombo Grace, good morning! Bomboan, good morning. Good morning. Bomboan, live kita subong sa Burgos Public Market. Burgos kita. Oo, Burgos kita danay subong, no? Dito sa Libertad Public Market, Bomboan, syempre masapon magutok kaga bisan ga ulan madamo sang tao. So subong diri sa Burgos Public Market, medyo matawhay naman diri Bomboan, no? Nagahulaw na ang ulan. Kag ato sa kalangitan Bomboan, may pagalom lang sa galing, no? Kag subong adlaw Lunes masako sang aton sining mga kauturan, no? Kag madamo sang aton sining ginapangatubang Bomboan. So before Bomboan mag-plastar bala sa balay ti mga kauturan taya gakadtugid sa mga madalalagko nga public market syudad sa Bacolod kag isa ni no ang Burgos Public Market sa mga ginakatuan man sang ini balay gusto sang magutok Bomboan, no? Kag ting lapit-lapit lang diri sa ila. Subong chikeron ta ang mga presyo sa pila ka mga panakot sa diri, no? Sa akon sa kilid. Kay diri man lang kami sagwa Bomboan, di kami sa sulod. Sa lapit lang kami sa dalan. Bombo Grace, basa pagid dyan, no? Nang balaan gid dyan ang ulan, naghulaw ang ulan? Yes, Bomboan. Balaan gid nga diri sa Burgos Public Market, pag ulang gid hulaw. Pag dira man sa aton, no? Sa Barangay Mandalagan, Bomboan, kag nagatalit kay papag-abot ko, no? Temprano pa, mga
+3.30 siguro bamuan. Subong bisan mabasa ang aton sa nga mga tricycle, mga motorsiklo ta. Hinay man lang mabuan sila sa nga pag biyahe-biyahe diri no. So, mawan kadto kita sa mga panakot. Bawa ka nami sa mga panakot pa ba naka-plaster ged, no? Na Boto ka ged? namin sa mga batuan to na hidlaw, man ako sa batuan. Yes, there are more trees in the forest, but one is the best. One is the best, oo. So ano ni gani? Batuan. Mahal batuan subong Bombo Grace? Mga tatamuan, natin sa nga mga auto, diri nga baligya. Sir, mahal ang batuan? Mahal na Sir, pwede bala, sir, may storya ako sa imo. Mamuan kay ang baligya, di ka pangita man ni gata na, sir? Okay. Live kita sa Bombo Radio Bacolod, sir. Si Bombo Grace gali may ngaga. Ngaga, ma'am. Kamusta ang pagbaligya? Diri sang pila ka mga panakot kang mga utang? Gadol bakla na isong, ma'am. Gani man. Pero makita man nga nagasmile sa gihapon. Sir, kamusta ang presyo sa mga panakot ta? Nagtaas, nagdobo o nag-retain lang? Ang depende man sa may harapan gamahal magaw nubo man. Masugod tabi sa batuan. Ang batuan kinanglan tagin ni sa pagluto sa nilaga mo. Kamusta ang presyo sa batuan, sir? Ang tsak pareha lang po nagtaka. 120 daw po lang ang magkuha. 120 ang kilo? Mahal. 120 inyo kuha. Pilang maligya nyo? 180. 180? Okay, 180. Di na gahali ng batuan. Di gahali ng batuan, sir? Libertad naman kumpara. Libertad sa bukid. Sa hindi na lugar na mo. Sa tabok na iban meras. Tabok meras sa brera sa aton. Mamuan, tabok, tapos dire sa aton, tapos sa Libertad. Kabalo ka, Bombo Grace, ang batuan, gina-preserve, dapat isa ni sa gina-preserve nato ng ginatanom, tagid ba kay kay rare na gid na iya, kita mo, tag 120 ganing kilo. 120 ila kuha, baligya nila bamuan dire sa ila pwesto. 180 pesos. Kag, di, tuod sakto na mamanahapad mo, kay diri sa pungsunta reach man ta sa batuan no kag isa pa do ni siya mo ligad do delikado ni no kay Manila ko no pwede nga madula pareho na bala sa mga iba. That's why sa Slow Food Negros ginakampanya gina nila nga matanom ta or ma-preserve gid na sa mga iba sa mga batuan. Yes. Oo. Yes, sakto gina mabuan kay ang batuan daan kulang no kung luto bala wala batuan inula mo sinigang mo da dira ka namit gid ako may batuan kay ina balang do ang pagka-aslom niya siya do bala nga Nagkalala ko gani mo buwan gaugong batuan. Oo. Grabe ba? Duay na siya ga batsyag sa kwan sa kaaslom. Kawin pa kong broken hearted. Kapin pa ko ano? Broken hearted. Ugong batuan. Iugom yun na lang batuan. Oo. Para nga ang iya sining nga ginapaminsan wala pa ma-divert. Gayo po man si Bombo Mike. Oo. Mag-istorya ka gani about sa kwan, sa love life. Dayo na yum-yuhom ni Bombo Mike. Ambot na gayum-yuhom siya. Ginapaminsan ko man sa gayo mo. Gayuhom naman sa ginapaminsan mo man siya. Tipaliho ka mo nga duha nga gayuhumanay. Yan sige lang Mike, kaya tani. Kaya nyo na. Kapit lang. Importante ang batuan, ma-preserve Bombo Grace. Para nga hindi mag-abot sa punto nga maugom batuan. Yes, so importante ma-preserve ang batuan. So, pambaan, kanta naman tayo dara sa kamatis. Kamatis. Kanami isang kamatis ni Sir Ho kay may ara ang hilaw pa bala pamuan, no? Ang iban naga-orange man, amat-amat. Sir, kamusta ang kamatis naman niya? Nagmahal mong kamatis, mahal. Ay, nagmahal. Gato na pangkaboy lang ang kamatis. Oo. Subong anong mahal, sir? Kulang sa supply mo. Ay, saligad. Gadunot-dunot lang itong iban, mamuan. Oo. Kulang sa supply. Kulang supply. Gusto naman subong. Sir, tagpila ang kilo sa kamatis?
80 brigya naman. Uy. 80. Oo, nagmahal 80 ang kilo. tuod. Pag pinagalikas? 50. May 30 to gani, Bombo Grace, may 20 gani. Oo. Oo, kita mo to sa Libertad, tong gadulunot ng tuligad bulan. Ay, oo, bala bumbuan, Oo. kadagalag ko pa sang mga kamatis nga nagkaladong Subong no to. nagmahal, naubos Nagmahal. dunot, ahay. Kulang naman sa supply. Oo, balos-balos lang, no? Grabe no, 80 na. Ay, nano na 80. lang taniyaman. No, malakot ta. Ang mga inog-aslom kamahal, batuan, kamatis. Oo. Oh, Ate, wala ko diya hugot sa kamatis. may kahugot sa kamatis. Wala mo mo. Ang kamatis, pampakinis ng kutis. Tsaka Wow. Namin, ano. Kaso, ang mahal. Ang baklon mo na lang, mga 1/4 na lang goro. Oo. Mga dira-dira na lang Bilog-bilog nanay. na lang tanis ang kamatis ni. Oo. Ay, Good for the grabe. heart, good for the skin. Oo, ma-adjust gid sa mga presyohan. Ay, sini ano pagida Bombo Grace kompleto ya si Sir sa panakot. Kompleto, kay bumbuan. Luya abi. Are, luya. Ari pwede Amo ka gani. gid ka ugom luya. Kaya nga medicinal gid ang luya, bulong na siya especially sa throat. Yes, bumbuan. No? Ang aton sa nga mga utod, subong, nagagunto, gid sila tutunlan. No? So, kinanglan, maugom kita luya. Ay, kaligad to. Baka ko luya, bumbuan. Ni makapisos, dako na mo sa Tiangge, galing. Diri, aton nga pamangkoton si Sir. Kasi Sir naglakat. Naglakat si siya. Sir. Pero daw ka Oo. busy sang iya nga sukbanay. No, damo siya kanang bakal Bombo Grace, no? Yes, so. Sir, may idea ka niyo? Tapilan eh? Ang kilo, subong? 80? Tag 80 pesos ang kilo. Ang mahal? Nagmahal ko, no? Ligat, tagpilaw? Tag 60? Bamuan, ang luyan ang mahal. 20 pesos ang saka. Mo? Di nagmahal Yes. gid siya, luya, kamatis. Buti ang luya ka nami pamadaan ni ipanakot sa kung ano-ano daw mga lulutoon mo Bombo Grace. Paksiw. Or yes, no? Or maski ko nagalain-lain ang tutunlan mo, maano ka lang luya sa ininit do ka nami na. Ang luya, balang luya, agad siya, wala mamuan, kaya ang iban ga powder mo. Pero Oo. mas nami ko no, ang Luya, bilog agad bala. bla. Mabukalan mo na, ba't ito ka nami man? Oo. Di maayo ginangin mo sila nga paos man, no? Ang ubo mo. Mamuan, kata naman kita sa Bombay. Bombay, oo. Bombay. Ako Ang Bombay. Kuya damo Bombay. Bombay? Nanamian gid kuya damo Bombay. Minuto bala. Gani, no? Ang ibang ginakilaw na lang na bumbuan. Upod ang kamatis. Upod ang kamatis. Katamsak ang usap bumbuan. Pag nagkaang kabumbay. Oo. Ang ibang gambal bumbuan nga ang Mumbai ko, no? Makapa-H mo. Makapaano? Makapa-H. Anong makapa-H? I-take ko lang karon sa imo. Boy, ikaw, do kadamo ka sa mga kwan. Do kadamo ka sa mga, walang ginapapapinsar mo bala ang kwan. Oo. Basta makapa-H. Oo, makapa-H bumbuan. Pero ang Mumbai, mayo man ni siya kay may damo ni siya bumbuan. Ano daw ka antioxidants bala? Oo. Ang medicinal niya sila. Sa lawas, no? Perte. Yes. So, ari sa Sir. Sir, ang Mumbai nang mahal? Oo. Ilang kilo? 140. 140. Sa rigad niya pila? 100 lang. Teka lang, sir. No? Ano kayo pangalan ta, sir? Tata. Ay, Tata. Tata, man ko bala. Anong palido? Bialona. Bilaluna. Sir Tata, Bilaluna, Bambuan. Mahal ko no ang... Doon ka namin na kay Sir Tata, kaya nagayuhum-yuhum siya, pero may doon ka inspired bala sa iya. Oo. Tapos Bambuan ang iyang bayo. Ang color man sa manakot. No. Ara, Sir Tata. Okay na mahal ang Mumbai, Bambuan. Tapos, ang haligat ito kila sa 120? 120. 20 pesos ang saka. Ang ahos pangontra sa aswang. Oo. Nag-190. 100 or 90 ang bigyan naman. Pila? 100. 100 or 90. Ano na, mahal na, barato? Nang mahal? Oo, nagmahal. Mahal ka lang. Mahal na lang gid ng tanan na? Yes, ang mahal ang ahos. Nagasaka na lang gid ang tanan. Namo ko no aswang mo, amo na nang mahal, mali sa Tata.
Ano na lang ang bagay nga nagapanaog sini kay halos tanan nagasaka. Mamo, I mean, Sir Tata, ano ang bagay ang ano ni? Nagapanaog. Nagapanaog. Kay tanan nagsalaka. Hindi ka to. Hindi mo. Alam mo? Wala ka panaog. Ano nagasaka na? Ano ba? Ano panaog para sa imo ang bagay? Wala nagtaksok. Ay, hindi. Makita kasabat sini. Eh, tanan na lang yung Bumbo Grace ka salaka. Nga ni man. Tanan yung mga No? panakot. Ang mga paitan, kamusta? Narita mo, mabuon ta kay doon ako mabuon. Ang paitan na sir, no? Oo. Kaya ang paitan sa nagsaka. Mas gumatitan sa ganun sa tag 100 wala man tag 140 ka maligya. Amo ni ang nagparaog. Saka. Ano saka siya po? Saka gyapon. Wala na kami nagpanaog. Oo. 100 ko anyo, 140 ang namaligay. Pila na sa una, Baligyan mo. kamahal, no? Napila ko no sa una, sir. God, nagano lang yan tag 100 lang maligya. 100 lang. Oo. Ang kuha mo ya pila? 80 sa 80. Yes. Ina nga daan ka namin kinanamian sa mga luto naton nga makahangka. Oo. Mamuan, ari, may nagpanaog ko no. Ay salamat. Anong napanaog, sir? Sayote. Sayote. Sayo lang ako, sir. Sayote. Di Mayo lang kayo nagpanaog. Pila ng presyo sa sayote? Tagpila ang presyo, sir? Taga na lang 3.20, 15. Ito ay, marami bakal. Marami butang itlog. Kwan ng ang kumbaga bla ining sayote. Damo man gagamit pero hindi bala nga just like mga kamatis, mga tantanan do permita ginagamit Bumbo Grace. Yes, bamuan, no? Ang permit na ginagamit. Amo ang nagmalahal. Malahal gid siya mga panakot, no? Oo. Amot saro ni manaog sa manaog, tagpila? Sir, babaan. Ang carrots tagpila? Ang carrots tagpila. Taga no, tag 140 sung 140. Tigad. 100 lang. Ano mahal man mo buwan? Ginatanaw ta bala Bumbo Grace, ang mahal sang presyo, ang pinakanubok nga nagmahal 20, 40, 60 pesos. Ano, sir? Kulang sa supply. Kulang sa supply, babe mo, no? Mungkin na normal. Kung kulang sa supply, di mamahal gid siya. Kamusta yung demand? Ang pagbakas ng tao, okay man lang. okay lang. Depende Bakal sila. Japon? Bakal sila. Basta ka lang nanon sa tao, yung mabakal ganun. Basta ka lang na, no? Baka ginaya mo ba? Minsan na napakamahal. Napagpalangga lang ba? Napagpalangga lang, no? Mahal. Oo. Ang repolyo tayo, sir. Barato, Japon. Barato, repolyo tayo. Ganda lang tag 60, tapos ako tag 35 lang. Oo. Limambuan, repolyo ligad, no? Barato man. Kag sa subong. At Ang least carrots lang mahal. ang repolyo ag ang sayote amo nang nagbarato pero Bumbo Grace kuan ang importante taning mga panakot amo ni mabarato no. Oo, babuan kay magluto ta. Hindi ka dya pwede madulang panakot unless kung nagasugba ka. Lagi nagasugba ka, gakilaw kapag dya segan mo. Itong kamatis, Bombay. So, nagamit na ang mga panakot, bamuan. Ang iban gani, magbakal sa mga tiyangge. Gareklamo. Ay, ang Bombay nga, amo ni Bikadako, ho? Paon ko, sir, ha? Balik ko lang. Areo, amo ning mawaan. 5 na ni kapiso, di isamon sa uma, tag-shitty na ni. Oo, kamahal gid sa Bumbo Grace. So, ang himo na lang sa ni sisuning na lang godan. Ano na lang ni man. Oo. So, gid, very sad. Nakita gid ang realidad subong Bumbo Grace. Halin sa ginaugtasan nato, halin pa sa tinalikdan nga presyo sang kalamay. Hasta sa mga asin tuligad nga mga nagmalahal to, mga bukas, tanan. Hasta sa mga panakot, mahal. Tinano na lang tani Bumbo Grace magpanindahan ta. Magpanindahan ka, Bomboan. Ka na lang. Bakal ka tiningi-tingi na lang nga maka-adjust ka, no? Oo, ang iban gani, Bomboan, na lang magpatindahan ko no danay, hoto na lang magnubo ang presyo. Pero ang iban gid siya. Hindi ka dyan mahimo nga ni magbakal sang panakot kay nabaligya Manila.
Uwan. No, especially nagkakarinderya sila. Correct. So kinahanglan ginilayas ang ahos, bombay, Oo, mga kamatis. basic yun na kayo, Oo. Ma'am Grace, no? So, Yes. tiwagi kita may mahimo. Sini, that is why, kung magmahal ning mga putos-putos or magjutay ang mga putos-putos sa karinderya, very understandable. Ano kagay bamuan? Maambal kagay ay okay, nakuha ko na. Naintindihan ko na nga ang mahal. Ang isa ka serve sang ano nga panawag adobo. Yes, correct, no? Isa ka serve sa mga paksiw, isa ka serve sa Oo. adobo, isa ka serve sa mga utan, isa ka serve sa kung ano da, no? Yes. Pwede gid siya nga magmahal. Mm-mm. Ahay. Anyway, sige. Salamat gid, Bombo Grace. Yes, pamaan. Live kita dire sa Burgos, sa public market. Ini si Bombo Grace in Labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lindo Baton sa una nga hugnat sa balita sang patrol. Gin-check ni Bombo Grace sa mga mga panakot. Ini bilang mga panakot ni mga ginagamit na gid like everyday. Bombay, basic gid lang ginagamit ta bombay, ahos, kamatis, no? Paitan mga musna. Imaginabla, mahal gid siya tanan. Why gid siya sa nagbarato? Siyang tinalikdan ng tunga bulan, no? Sa nag-report si Bombo Grace sa Libertad Public Market. Yung bomboan baw ginapanghaboy lang ding kamatis sa Libertad. Kaya grabe, pertik bastanting supply. Gabot sa punto nga 20 na lang ang kilo, gadulunot pagganit isubong ho. Pagkaligal sa isak bulan, 80 ng kilo sang kamatis. Sano? Perti no? So, imagine nagsaka na gid siya. Tanan, nagbarbarato, ang carrots gani mahal, nagbarato lang ting sayote kay cabbage inaiyati. Hindi taman gid na siya like everyday kung mag-chopsoy kay hindi mo siya bala everyday gid nga gamiton. Pero ining mga nagapanguna gid ang mga balaklon, mga panakot ngani nga ginagamit naton like everyday. Mahal gid siya. No, nagmahal gid siya by, imagine ang kamatis pila gid ang saka kun 80 mga 50 pesos. No? Ang bombay 40 pesos ang ginsaka, ahos, amuman kamahal, luya. Oh. But one steady pots pero 120 man ang kilo. Oh. Kamahal gid siya kaayo. So makita ta gid bala sa mga kauturan naton bahaw Agosto gid tuod, no? Intra na lang kamos promos bombo makapian-pian gini kayo kisa gapangita bala kita alternative sa mga kauturan tanong pwede ko ni himuon man untat na nga danang galing, no? Di subong ho may pinaka recent nga statement si BBM ari pagid kinagual giningwa sininano na lang gid ni si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naghambal nga there may be a need to import sugar come October. Kung hindi man subong sa Oktubre. But it will only be at most half sang sining 300,000 metric tons nga amo to lang supposedly sa pero gin-abort nga illegal order nga gin-issue sang Sugar Regulatory Administration. Dumduman ta to. Nag-resign to ganing undersecretary, nagpulo perma sa to. Kaya tiway man niya nag-amando ang presidente. 300,000 metric tons. Pero, days after, nagambal ang presidente may need na galing nga mag-import. Hambal sa ato niya nga presidente, ari ay, come October, our domestic supply will already run short and we may need to import. But it will only be a little. Sa iya ni siya nga vlog posted sa iya nga Facebook amo ning hambal sang presidente. It will not be as many as the 300,000 metric tons that they are saying. Perhaps 150,000 metric tons will already be more than enough for the entire year. So, isa iyang opinion, ginambal sang presidente, we cut down significantly on the importation of sugar. None.
Tiniberonta si BBM, concurrent head ni siya sa Department of Agriculture, kag chairman sang SRA. Hambal sang presidente, he would have preferred to do away with importation, but it is constrained to do so to prevent some spike in prices of supply. Nan, amo na gani. Kita ya, hindi taya pabor sa tutuod lang sang importation. Kasi syempre apektado ning mga producers kay kung tanawon mo ti, ga-produce man kita kalamay pero ari ay ti katas-taas abis ang presyo. Hindi nyo man bala pagpatami. Kaya away man kahit sa bagay, ang mga producers, why man control? Sinong ayun tanawon mo nga, may shortage man gid sang kalamay sa tutuod. Kung may mag-order, may ara man. Because kataas subong sang presyo nga, paminta ha. No? Imagine na, bala, magbakal kita sang class A, refined, kayo nga sugar, bla. Sin ang kilo, din kakiti mo kakita sinaman. No? Subong na niya tabo. Halin sa una, sa pagkatawo, no? Subong ka mahal-mahal, gidya. Aside sa sugar, ginatanaw man din isang presidente, sang government-to-government procurement, sang fertilizer. Bautod-tuod na ang urea, ang fertilizer, diri sa aton, sa mga mangunguma, hands up, makarelate ka musni, kamahal-mahal. Sus, magpanguma ka, subong hindi lahog-lahog, ara naman may import na lang gid kaya. Ay nano. No? Ang hambal diri sang presidente nga Department of Trade and Industry is already conducting sang dialogues with fertilizer traders agud nga makontrol ang prices sang urea. Ang gobyerno nagaplano nga mag-release ang e-vouchers para sa fertilizers to aid farmers, bawat ibuligan taman to daw mga farmers kung pwede man lang, no? Naibaluan naton nga ang House of Representatives magapatigayon sang hearing subong adlaw sa sining aborted move to import 300,000 metric tons of sugar. Balo ka naman yan sang House reactionary bla. At ina-abort naman tumano pagidta. Ari ay totoke yun yung presyo ni sang kalamay no nang pwede naton yung mahimo. Dire ma-import gid taya kay hindi man 300,000 pero 150,000. Ay, nano, gid ni. Ti amo niyo. Ano na lang ning mga tabo ni sa aton sini? Sige. Diskusyonan tanidugang sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo ang statement sa aton iya nga presidente. Sa aton lang iya mga kabiran nga pagpanumbalik. Dahil lang gid ha. Stand by. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Okay, sige, balik na sa aton niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo this time. Kadto tanay sa Amerika. Antes kita magbalik diri sa Pilipinas, i-reserve nyo mga comments nyo na sa importation siyang sugar ha. Sa mga kabombo naton, diskusyonan naton dugay-dugay kaya rin sa piyak kalinya upo na naton ang aton iya mga kabinan nga Bombo International correspondent direkta iya sa Amerika, no? Kamusta hunta? Kamusta naman ang Amerika subong sa pinakalites to kadamo naman sang kaso sang monkeypox sa ila. Kaluyan man kita diri sa Pilipinas, no? At least in fairness bala. Diri sa aton may nakasulod iya nga kaso pero do why naman so far nga do puwerte gid lang do nagdagsa. Just like do na ka amat-amat gid may tayo butwa. No? Ang COVID do 2 years grabe nga himugasa pero in fairness subong niya ti do ka okay naman lang. Subong gani August 15 mga kauturan naton, diba na mga face-to-face classes na gani mga estudyante, so good na. Sa piyak nga linya aton nga Bombo International correspondent direkta sa America, New Jersey, Ma'am Maricel Gamakota. Ma'am Maricel, good morning kag maayong hapon sa imo dira sa Amerika, ma'am. Hello, Bomboan. Good morning sa tanan nga nagapamati. Good morning dira sa inyo. Diri sa amon hapon, 5 p.m. 12 hours ahead kamo dira sa Philippines. Yes, ma'am. Ma'am, kamusta ang temperatura dira subong? Subong Bomboan, actually medyo ang init, ang heat wave do nag-subside gawa. So medyo tolerable. Mayo actually ang weather subong ari ko gani sa gwa sang hospital. It's like I think we're in the 80s pero do may dapyas ang hangin. So hindi gid tanto kainit because in the past few weeks do grabe gid tong heat wave tinamon nga ginagyan. Oo, pero subong niya ma'am nagkanay-kanay na gid man. Do na okay na gid man. Nagkanay-kanay na Bomboan. So hopefully tuloy-tuloy din kay actually mabatyagan mo man nagasugod na tahaw ang summer. Sa una ang amon di nga for example sunset is past 8 o'clock. Subong by 8 o'clock, mabatyagan mo nga medyo dulom-dulom na. So, pasugod, dani pa kadto na ni sa autumn. Okay.
Ma'am, ang isa dira sa inyo nga kamusta ang kaso sang monkeypox dira subong, ma'am? So, Bumbuan, on August 4, 10 days ago, nag-declare na ang US nga this is considered as a public health emergency tungod nga grabe ang pag-multiply ka very rapid sang pagdamo sang cases. And, sadly, US again has the most number of monkeypox cases all over the world. And just like COVID part 2 ni ganyan ba nila 2022 is like New York again is the epicenter of the whole US. So just like COVID before man dirigid sa nagtupa sa New York ang monkeypox subong dirigid ang pinakadamo all over the United States. New York, only one state ang wala na igo sang monkeypox out of 50 states, only Wyoming as of 3 days ago. Wow. So grabe kung diri sa amon, at least ang pasalamatan namon, Ma'am Maricel, may nagsulod diri nga kaso pero do hindi man gid amo dira blas Amerika nga kadamo-damo gid nga nag-declare gid kamo sa public health emergency, Ma'am Maricel. Yes, Bumbuan. So, kasi naga-double in a matter of weeks ang cases. Like currently, I think last report nila over 10,000 cases na in the US. And ang New York, mga 2,300. So they have the most number of cases all over gid. Thankfully, diri sa amon sa New Jersey, though hindi gid siya do kaamo na. New York is number 1, California being one of the biggest states is number 2 sila sa kadamuon, and then Florida. Diri kami sa New Jersey, the last time I looked, mga 305 cases ang reported, confirmed. Oo. So, ma'am, i-compare mo sa COVID, kamusta? Especially ikaw, nagtatrabaho ka sa hospital. Kung ikumparar mo, Ma'am Maricel, ang monkeypox kag ang COVID. Well, it's kalayo gid Bumbuan. Although the symptoms are similar actually, ang na-identify nga early symptoms, fatigue, fever, swollen lymph nodes, and but this time 75% of the patients nagadevelop sang rash. So ang COVID, the same thing, fever, fatigue, malaise. But ang COVID to Bumbuan, there's nothing like that gidya na, our hospitals were grabe gidya Bumbuan, na overcome gidyang bilog ng hospital, even the gym gin convert into patient areas. And at that time, before may big white van nga makeshift morgue, double deck na siya because unfortunately the patients who died hindi na ma-accommodate sa hospital, hindi na ma-accommodate sa mga morgue. So the hospitals have makeshift morgue, dako-dako nga van in the front of the hospitals. And that was a very sad case. So monkeypox, although if you ang gina-interview ng mga patients, they said na even one person I saw na interview siya sa, she's from New York. He had COVID twice and he contracted monkeypox, but ang symptoms niya mas worse kaysa monkeypox. Very painful ang lesions, the fatigue, ang swollen ng mga lymph nodes. So, and he even said, I do not wish this on anyone. Thankfully, siguro ang iyang nagyan nga COVID is not as severe. So, very painful ang ilang nga inagyan sang monkeypox. But the good thing with monkeypox is not as deadly as, say, COVID. Oo. So, sa hospital niyo, ma'am, so far, may na-encounter na kamo nga mga patients? So far, Bumbuan, wala sang reported nga monkeypox patient admitted sa amon na hospitals. And I think that's one of the big difference ng COVID. Monkeypox is not... Yes, oo, Bumbuan. Kinaga short of breath, kinanglan oxygen. With monkeypox is more like supportive. Ang fever, ang ilabi nga mga lesions, and although monkeypox wala pa sang approved gid nga medication, but they're using now TPOXX. Ang FDA approved na siya for smallpox. So amo nang gina-trial subong, and so far actually, although it's an ongoing trial going on, but kalabanan sa mga naka-take sang TPOXX nga ini nga bulong sa smallpox for monkeypox, in a matter of 3 to 4 days they feel much better. So it's a very promising development. Yes, oo.
So far, nga aman ma'am, nga nag-amugin na iya dira sa Amerika, haw, nga nagdamo-damo gidyang kaso, haw. Oh, again, ibang buwan, there's so many, New York, especially even with sa COVID. New New York is like the epicenter of, it's like a Monkeypox. melting pot. We have 3 big airports, and everyone, of course, comes to New York. So siguro sari-sari, who knows if where this really come from. Although mga 20 years ago, na-identify na di kuno ang monkeypox sa US, but not like this, na growing rapidly. There are questionable theories man na this could have been like a biochemical weapons or something, but I think we will know more as the time goes by kung ano gid ang ginghalinan sini. Although it was originally identified sa Africa in the 1950s, 60s at that time, but ang ini siya endemic or chronic sa lang sa dira nga lugar, and only 20 years ago na na-identify diri sa US. And ang ginalantaw nila sa una nga cause nis is not, although the name monkeypox, it's nothing to do with monkeys actually. It could be any animals, and ang they believe nga ang nagpalapta na diri sa una sa US at that time is through rodents, mga ilaga bala. And that's how it spread. Okay. Sige, at least mas apisar nga kadamo dira sang kaso, pero compared to COVID, Ma'am Maricel, somehow ma-manage naman niya ang monkeypox nga ini, no? Yes, Bambuan. So far, I'm hoping and praying hindi gid magpareso sa COVID kay grabe gid to, na hospitals ran out of ventilators. Grabe gid to wala gid to katupong tong COVID sa una, and at that time, unlike monkeypox, monkeypox na nastudihan na ni siya gali sang mga, that's why they started right away ang medication sa smallpox, because the researchers have been looking at this for decades na, and kung ano ang possible treatments and how to combat it. Unlike sa COVID nga new organism, new virus dito siya at that time. So do na out of gid na wala gid nakapreparar ang bilog nga kalibutan, and the US was hardly hit gid. And at that time, wala sang vaccine, wala sang medication, oxygen lang kag IV fluids at that time, and being airborne siya, very gid makalalaton. Although monkeypox is also through droplets, but they believe na ang molecule size ng monkeypox is bigger than COVID. So skin-to-skin contact ang at risk, or prolonged face-to-face contact, and through droplets also, but not as small and as like a COVID. So anyway, at least Ma'am Maricel, salamat gid sa tiyempo mo ha, as always, yung ginahatag diri sa amon sa Bombo Radyo Bacolod, ma'am. Yes, of course, Bomboan. Always welcome, gid, and I'm always, if as much as I can, I'm always happy to impart kung anong kakatabo diri, hopefully nga mangin helpful dira sa Philippines before dira hopefully lang gid mga muyo tang hindi maglala, just like here. Yes, salamat gid Ma'am Maricel. God bless you halong dira permi, ma'am. Salamat man Bomboan, and God bless you all kag sa tanan sa inyo dira sa Philippines. Thank you. Salamat, Ma'am Maricel Gamacorta. Ang ato niya, Bombo, international correspondent, direkta iya sa New Jersey, sa Amerika. Grabe sa ila to no? Nag-public health emergency gidiya. Pero pasalamat kita diri sa Pilipinas, baw. Hindi man kani kita magbugtaw nga mo sina, no? I mean, kung yung mga pwede kita mahimuon, especially ang ato niya nga gobyerno, more than sa tuyo, tasubong ahay, importation sang kalamay. Anong reaksyon nyo diri sa mga kauturan ta? Ang hambal nila direho, kadamo sa mga reaksyon ni sa importation ni sang kalamay nga tuyo, no, sang aton iya nga presidente, no? May mga reaksyon diri, may mga drama pa na nga resign kag wala ginpermahan nga ang ending
gaano man kalayo ang prosesyon sa simbahan din ang tuloy. Diba? Or ang dating. Perte, no? Diba, dumduman nyo, di nag-resign gani ang DA Undersecretary, kaya hindi ko na ito yung pero man BBM, ti subong, by October, ginahambal, ma-import kita kalamay. Hindi 300,000 metric tons, pero 150,000 metric tons. Bombo Mike, pamatian tabala, kabahin sang pagpahayag sang aton iya nga presidente. Dali lang gid. Check nato na ang statement no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sang presidente naton iya mga kabenan no sang pungsod Pilipinas. Andala bombo Mike. Okay, sige. Okay, i-ano tagoro anay. Sige. Anyway, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ano mahambal niyo dere? Because sa mga tagpalamati naton, dibla, paano makakompete by October? Di ba na subong, amo ni subong sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, August. Di ba mahal-mahal presyo sang kalamay. Kiti ginahambal, isa sa mga basi untat galing, amo na. Pero iban hindi man magpati, basi may ginatago lang, hampang lang ni sa mga traders. Kung October kita ma-import sang kalamay, paminsaron tabala, by October, subong gani, or by next week, katapusan bulan, amat-amat na ang pagbalik sang galing. No? Amat-amat na. So which means, tinignan ko ng mabuti kung ano ba ang available na kita sang kalamay. Ti ang hambal, ang argument dere, kung sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, ti ano na lang niya kung by October, damo naman ang kalamay, kinanglanon tagid subong nga mag-import sang kalamay. Ano ang yara dera sa importation nga ma-import gid tahaw? Sa mao maintindihan mo pa kun subong no, kun subong inablang kun ginimo bisang gobyerno nga ginpa-timing ate by October sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo by October, rather by August. Di dapat antes sina nagihota kay para pag-abot sa bulan sa Agosto nga amo gid ning off milling season. May kalamay kita, may ma-augment bala sang supply sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo sang kalamay. Di kun October pa, nano na lang ni. Basi ka baha naman sa amo na nga tiyempong kalamay. Kay sinong epekto? Sini. No? Makapaayo ni siya sa aton or baka hindi man makapaayo? No? So ano man, wise ni siya nga, kag intsakto ni siya nga, desisyon, ang gusto sang matabo ni subong sang aton iya nga presidente. That's why iban hindi mo malikawan nga magmalis siya nga, tingahaw, mamatumato gito yung undersecretary, how? Although nga nag-resign to siya, di ba regambal, di pa resign pa siya. Ara malanggali, may tuyo malanggali sa gihapon nga, may tuyo malang sa gihapon nga, mag-import ang aton iyang gobyerno. Arebla ho, ang statement sa aton iyang presidente. tinignan ko ng mabuti kung ano ba ang available na sugar dito sa Pilipinas, kung bakit kailangan mag-import. Nakita ko naman, may sapat na supply dito na nandito na sa Pilipinas. So sabi ko, bakit di natin unahin yan? Dahil yan ay galing dito sa Pilipinas. At meron na rin tayong na-import noon na naka-inventaryo ngayon. So bago tayo mag-import ng panibagong asukal, dapat sabi ko, ubusin na muna natin ang supply dito. Maaari, banda
bandang Oktubre, baka yung supply na nandito sa Pilipinas ay paubos na. Baka sakali ay kailangan natin mag-import. Pero kakaunti lang. Hindi kasing dami ng kanilang sinasabi dati na 300,000 tons. Siguro malaki na yung 150,000 tons para sa buong taon na ito. Kaya sa akin palagay, nabawasan natin na mabuti ang importation ng sugar. Tiya muna, ang iyaya nga punto sang presidente, subong may supply kita. Ti basi kuno ba October, why na kita supply? Do subong mo yang giminahalang kalamay kay ginahambal nga, why kita sang supply? Ti untat galing, di bla? Or by October pa? Insakto na yung analysis ang ato niya nga presidente. As much as, di bla, ang importation, why na iya problema, especially kung why man kikita yung supply. Pero diri sa Pilipinas, producer ta sang klamay, especially diri sa aton sa Negros. Tiya mo maneho sa mga producers, sa mga traders, tanan, anong reaksyon nyo diri? Makabintahan na sa aton? Di kung mag-import kita kag bagbalik sa pila, 40 ang presyo, bintaha para sa mga pumuluyo. No? So, ahay, do ka, hukis iban nagahambal, do ka something fishy ni how? Do ka something fishy ning about ni sa importation ni, balikan tang patrol Bombo Mike. Sang kalamay ni, una ang undersecretary to, resign na. Resign ko kay, diba? Ba't kaya, ma-resign kay Gambal ang presidente. Why ko na yan naghambal nga may import ta 300 metric tons. Nagmato-mato na siya ya. Ang gali, igo umuraho. Sa iya nga Facebook post. Amon di drinigin release sa nga to niya nga presidente ng importation sang kalamay. Damo lang reaksyon. No? Damo lang reaksyon sang aton iya nga mga kauturan na hanungod sini. Iban nga ano ni gani pagtawag? Iban nga ambal nila diriyo nabomboan yung mga information na iban nga mga planters gusto manila sang importation. Gusto man sang pipila na ka mga planters nga ma-import ang taga Negros gani sa SRA board nagperma. Iba ni mga kauturan natin gambal, nadamo kalamay ang sentral, ginatago lang nila mo man ang problema. Dapat amo ni tani unahon na sa aton presidente, no? Hindi nga mabali yung importa. Abe, yung ginagatago dra sa mga sentral da sang kalamay, pagwaan nyo na, kay why man kita ginakulang sang supply. Gahampang lang kamo damang-damang para magtaas ning presyo. Amo ni presyo ron sa aton iya nga presidente. Hindi tayo mag-abot na makonclude na nga, sa October, guro, ma-jutay ning supply ni, ma-import ta. No? So, checkero naton. So, amo na sa mga kauturan naton, hibaloon naton ang mga dugang iya nga mga development sini. Kunda yun nun, magiging sang presidente. Kaya muna dapat ang presyoron sang gobyerno, ta? Kaya ang ginambal nila, mga producers, diba? Sa mga interviews naton, kung mamangkoton mo ni sila, nag-produce, mga planters, natibliga naman na namon, ang amon nga kalamay, ato na to, naging hatag sa central, tapos sa central, kuwaon naman na siya sa mga traders, and then alin sa traders, kuwaon sa mga retailers, tiban, gambal, na ginapungga na sa central. Raid all warehouses nationwide. Bawdo, tsakto man nga punto, Sir Ben. Instead of focusing sa importation, why not ang aton iyang gobyerno presyoron ning nagatago ni Dres Negros ang mga central there, mga information kita nga natago nyo da kalamay da. Ginamhampang-hampangan nyo para magmahal ang presyo. No? Ano bala? Tuso bala nga klase nga. Sa tutuod, paano kita magkulang sang supply nga do?
ang plantasyon tasang tubo diri sa Negros. Sa Negros alone sa pagkalapad. Which is very self-sufficient kita. Kung tanawon mo, hindi mo na kinanglan mag-import Why not, no? Amo ni tani ana yang tutukan sa aton iyag nga gobyerno. Kay makabulig sa tanan-tanan, makabenepisyo sa tanan-tanan. Other than makonclude kita by October basi ma-import ta hindi 300,000 metric tons ni kundi 150,000. No? Cookies amo na blang ginahambal nila daw kalayo gid sang hampol sa Bokol. No? Tsakto na sa mga kabombo naton. Agree ka mo sina nga ma-focus kita sa importation. Anyway, diskusyonan ta ni Dugang kay may buy-bust operation kadako-dako ni nga buy-bust operation minilyon ka pesos naman no iniya why untat gid na. Mag-start ang milling season sa September, damo na supply ti nga ma-import tahaw. Oo, amo man na. Debla? Iba nagsugod na galing. Tinalikdan. Gagaling na. So nga ma-import kita. Amo nang gambal iba nato yung mga kautulan, something is fishy. Sa pihak nga linya, chikero naton si Bombo Grace Din Lubaton. Sa dugang nga report. Please go ahead. Bombo, patay ang driver sang motor matapos makabunggo sa isa ka bisikleta dito sa syudad sang Sagay, especially sa Puro Kinasgasan, Barangay Bato, Bomboan. Sa information nga nakuha naton ang driver nga gimawian sang kabuhi, driver sang motorsiklo mo si Maldino Manggay, 49 years old, estudyante sa Barangay Rizal, Kamagyan ang ngalan, Bombo Grace? Yes, one. Kamagyan ang pangalan? Maldino Manggay. Maldino Manggay. Tapos bawaan, iniya ang nag-drive sang bicycle, no, amo si Gabriel Alcala, 23 years old, no, residente sa Barangay Bato, sa amo nga syudad, kag si Manggay Bomboan, no, gasunod ni sa kay Alcala, kag aksidente nga nabunggo sa likod sang bisikleta. So ang impact sa ni Bomboan grabe gid, amo na nga natumba, no. Ang duha, no, ka mga ginadala sang duha ni ka mga biktima man, no, si Manggay kag si Alcala. Rason nalampos ang ulo ni Manggay, rason nga napatay siya, Bomboan. Kag ang driver naman sang bisikleta nga si Alcala, mga minor injuries lang ang nakuha. Si Manggay siyang driver sang motorsiklo, Bomboan. Okay. Bombo Grace, sa dugang nga report, ining suspected siya ining buy-bust ni kagabigin patigayon? Yes, Bomboan, kagabi na siya ginpatigayon sang Bacolod City Police Station 8 kag nakakuha sila no sang 4.3 million. To be exact, 4,318,000 pesos with a weight no of 635 grams, Bomboan. Oo, sino ning pangalan sang sang suspect? Sa Bomboan, pangalan sang suspect si Azer Villarosa. Azer Villarosa, 36 years old, kag-residente sang Purok Masanadjahon, Barangay Panokoy, connected sa nasapuan nga bangkay dito sa Barangay Vista Alegre nga si Alex Soberano. Sige. Salamat, Gid, Bombo Grace. Yes, Bomboan, naman ang mga reports kadigikan sa patron ni si Bombo Grace, Tin Lubaton, para sa pamansang radyo na Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Tin Lubaton. Yari na aton mga sister stations. Bombo Radyo, Western Visayas. Welcome and good morning! Tulong dari sa may bahina sa istasyon sa Bombo Radio alas 10 subong nga aga. So mga tagdaog ta dari Sedaya Wilhelmina Capanas, Rosalie Villarreal, kag Veronica Capada sa Studio Dro. Samtang sa ato naman yang mga ang sabahin sa aton nga online activation sa Consolation Prize ang Rena Store ni Regina Herawa, samtang ang Consolation Prize man sa Cynthia Store ni Cynthia Giasnes, samtang ang first prize Donna Store ni Dionisia Boteros. Magdala gid sa duha ka valid ID sa pag-claim sang inyo yang premyo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 33 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Shakiron ta na ang linya
sa aton nga mga sister stations. Una kita, welcome and good morning Bacolod. Welcome kid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita na mundriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, nakasulod ang Pilipinas nga ginrepresentar sang Negros Occidental Little League sa semifinals sang 2022 Little League Softball World Series sa Greenville, North Carolina. Ako man nga bugal nga namon diri sa Negros Occidental nga nagrepresent kami sa pungsod Pilipinas, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Kag sa dugang panamon diri iyang balita. Kahapon nagpasalamat sa ang presidente sang United Sugar Producers Federation sa ang ining hamalay ginapasalamatan niya gid ni sa Ginoong dugay nga nang ginapangamuyo nga nagwa na ang ginatawag sining falsifikador nga Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Suno ni kay Mr. Manuel Lamata, nagapasalamat ini nga wala gintalikdan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa nga wala nagtalikod sa problema kuno sang sugar industry. Matapos nga wala sinigin pasugtan nga makasulod ang 300 metric tons nga sugar import. Pero why pa ni siya nakaibalo nga ang pinaka-latest nga development sa buong Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Nag-statement naman ang presidente nga na-abort tutuod no ang una to nga ginambal importation pero by October may ginatan 150 metric tons nga importation naman. May panikatag reaksyon naman ng amon iyang mga planters no driya sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental. Kag sa dugang panamon diri nga balita ay patay gining nagamaneho sang motor nga si Maldino Mangay na involved sa sining isa ka aksidentes dalanon sa Purok, Linas Gasan, Barangay Bato, Syudad sang Sagay. Buy-bust operation naging patigayon kagabi sang Police Station 8 4.3 million nga balor sang suspected shabu ang nakuha kay Acer Villarosa. Connected ni siya sa nasapuan man patay dito sang tinalikdan blang bulan sa Barangay Vista Alegrete. May ginahambal may kaangtanan sa initanan sa illegal nga droga. Amo ining mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos ka probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning Bombo Lindsay, kag maayong aga Bombo Radyo Western Visayas sa amon diri mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon no kag daw masami naman subong nga hapon kada hapon nag-ulan diri mo, nagabobo ang mabaskog nga pag-ulan. Kag di syempre no ekspektaro na dayon niya sang mga taga syudad sang Rojas ang pila diri ka mga kabaranggayan nga mataas na naman ni magabaha na naman sa ilang lugar. Sa ginpalabot diri nga mga laragway sang isa ka concerned citizen dira sa may bahin sang Graceville subdivision sa Barangay Tiza nga masami gidya nga ginabaha kag ginakaalarma nila ini nga pagtaas ng tubig baha dira ya every time nga magbubo ang mabaskog nga pag-ulan. Kag nasunod diri sa ginpalabot man nga nga concern sini nga isa dira ka residente nga may mga kuntani no lantawon ang mga creek dira sa ilayang lugar kag i-check sa Bureau of Lands kay may mga bago nga construct nga mga pamalay didto sunod diri nga ang tag-iya sang subdivision nga duga lang bala do ga pinagusto ako na nga na nagapundo ang tubig dira nga kahimuan man kung kaisa sang aton man nga mga kautuhan. Sa duga namon diri nga mga balita and speaking of baha no may isa diri ka registered nurse siya by profession kag nagtinguha gid no nga mag change career no nang bilang isa ka environmental planner kag sa nagwa kani ka sang damlag lang nagwa nga resulta sa mga nakapasar sa environmental
planning licensure examination ti nakapasar no ining tumandok sa Kamburanan Tapaz Capiz nga si Mr. Stephen si Mr. Stephen file din kung sa diin gani nakapasar ni siya out of 108 ka mga pastors kag 48 ka mga pastors diri sa Western Visayas, isa ining taga Tapaz Capiz. So nagapati ni siya nga kinahanglan ang pagplano gid no sa aton sa LGU naton para nga ti mabuhin-buhinan man ang mga problema nga dala sang epekto na yasang aton nga himuan pagabot sa aton nga environment. Kag sa dugang namon diri nga mga balita man ang amon nga mga PDLs diri no, mga persons deprived of liberty ang ginpangturukan na sang nagigad nga adlaw sa Agosto 11 sang booster shot. May ara sang 244 ka mga person deprived of liberty ang natigayon nga maturukan sa first booster shot. Ini ang sang programa sang inisyatibo sang gobyerno sa lokal namon diri nga kabuhi mo gugma ko ang ikaayong lawas mo kalipay ko. Amo ni siyang inisyatibo nga programa ni Governor Fredeniel Otto Castro. Kag sa mga police reports namon diri ba nagabalik naman diri ang uso naman diri ang kinawatay bike nadula dito sa Panitano kag kahapon nga adlaw no nagreport ang isa ka PWD sa Rojas City Police Station nga pagbukas sa iyang pwesto nga kalayuhan sang relo dula na ya ang 12 ka mga units sang branded nga mga relo. Amo na ini so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolin. Madamo gid nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri aga pa ang ginaistoryahan namon ang nag-viral nga video nga gin-upload sang isa ka residente gikan dito sa may banwasang Malinaw diri sa amon sa probinsya sa Aklan. May kang tanan sa ini nga ginaligar nga isa ka aswang. Di may aswang kuno to nga nagalinibot sa ilang banwa kag madamo na kuno sa mga residente dito sa ila banwa ang nagareklamo kag napanuhan o kung nakitaan ini nga ginaligar nga aswang samtang pulo pasensya gid sa mga nagapamahaw sa ini nga pangurason na samtang ginasupsop sigon ang ini nga utok kag dugo sang mga kasapatan based sa Facebook page sang ini nga tag-iya sang isa ka ido nga si EJ Berdandino based to sa iya nga Facebook post dati share siya sa ilang mga residente man dito sa ilang banwa nga dapat maging aware ang mga residente kag mga nagapanag-iya sang ini nga mga kasapatan like mga ido, manok, kag baboy kay man may ara sigon nga winarang o kung nagalibot-libot kay ini nga aswang di kalabanan sang ido partikular ini nga tuyo pa or bata pa nga ido kag manok kag mga baboy ginasupsop gid ang ilang dugo kag utok kag gilayon man nga ginaaywan ini matapos nga patay na kag bayaan sang ini nga ginaligar nga aswang pero ginsupsop ang dugo kag utok. Samtang dugang man balita diri sa amon regarding bala sa atong nga na-report man naton sang nagigad nga mga semana may kang tanan sa mga menor de edad nga ti nagrambulan kag nagsalapakay nagsalapakan dito sa tubang mismo sang amon nga at Kalibo Municipal Police Station para turan sila sang leksyon kagapon nagpatigayon sila sang clean up drive sa lugar kung sa din mismo sila nag-create sang ini nga kinagamo. Naglibot-libot to sila sa bahin sang amon nga Kalibo Pastrana Park kag nag clean up drive pero naghakot pagid gani ini sang
nagkalain-lain nga reaksyon sa mga pumuluyo diri sa amon sa probinsya sang Aklan kay man nagasiling pa to ang iban nga tinga ako no ginapakahuyan sang amon kalibo PNP ang ini nga mga kabataan. Dagin upload mo sa inang social media ang litrato at isar nga naka-blurred ang itsura sang ini nga mga pamatanon pero ti daw ginbatikos pa ini sang kadaman kay man nga ako no nga ginapakahuyan pa kay man ara naman ginahimo naman nila ang ilang penalidad. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti subong may mga 4 to 5 days na siguro ang nagligad sang nagapaguwa ang amon nga kalibo mayor kay Mayor Juris Bautista Sufro sang panibago nga executive order kung sa diin nagamando nga may ara na sang curfew ang mga minor diri sa amon starting 10 p.m. up to 4 a.m. kag ang business hour operation business operation diri sa amon tubtob na lang alauna sang aga kag 11:30 sang gabi bawal na magpa-order ang mga bar kag restaurant sang makahulubog nga ilimnon. Di subong naga-ronda kag naga-alibot-libot ang amon nga mga katapos ang kapulisan kag kaina lang gid sa report sang amon nga patrol reporter ti duha to ka menor de edad nga babayi ang ginpapahuway anay kag dito anay gin nagpabilin sa Kalibo PNP matapos nga madakpan nga naga winarang pa 10 oras ang kagabihon na. Subong man ang mga bar diri ginalibot man para sa ini implementasyon sang executive order sang amon nga alkalde kay man diri sa amon sa probinsya sa Aklan kadamo nagid sang mga aksidente nga ginakainvolbaran sang ini nga mga menor de edad. Wala mo lang ini so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tingin pakibahin diri sang Banwa sang San Joaquin nga early detection ang rason ko nga ati apisarya mataas ang kaso sang dengue sa ila. Wala iya sang may na record nga patay ti halin sa nagliligad nga mga binula nagapanguna ni ang Banwa sang San Joaquin sa mga banwa diri sa may probinsya sang Iloilo nga may pinakamataas nga kaso sang dengue apang sandig sa latest na record sang Iloilo Provincial Health Office nakasaad nga ti nalapawan na inya sang Banwa sang Oton. Samtang sa iban panamon nga mga balita diri sa may syudad sang Iloilo namutikan diri sa mga residente sa barangay Zamora Milieza Iloilo City proper nga sako ang pasulod gwa sa mga pangayaw sa ilaya nga lugar umpisa sang ginbantayan sang mga kapulisan ang barangay Tanza Esperanza Iloilo City proper kag ang barangay Bakhaw Mandurriaw. Tiapisar nga wala pa sang konkreto nga ebidensya o kung kumpirmasyon ginakangawan diri nga kaangot sa illegal nga droga ang transaksyon sa mga tawo nga nagasulod sa barangay Ila Binayakon kaagahon. Ginapabaskog diri sa otoridad ang monitoring sa mga persona man nga may mga kaso anay sa illegal nga droga nga bag-o lang ya nakagwa sa presuhan. Disunod diri sa Regional Police Drug Enforcement Unit Region 6 nga iban sa sini nga mga persona nga nagabalik sa ila nga illegal nga aktibidad. Di halimbawa sunod sa iya amuya ang latest operation sang RPDEU diri sa may syudad nga natabo sa barangay Cain La Paz kung sa diin dakop ang 4 ka mga tawo nga may masobra 1.6 million pesos nga balor sang illegal nga droga. Samtang istoryahan taman ini ang latest na statement sang aton nga presidente nga ti maga-import kuno ya ang Pilipinas sang 150,000 metric tons sang kalamay. Recent statement lang ni nga kung sa diin ti una na to gani no nga ginreject sang presidente naton ang pag-import sang 300,000 nga metric tons sa kalamay ugaling kay sa subong bawa ma-import man gali kita sa gyapon ti daw pampalubag loob lang to yang ginreject ang importation sang kalamay subong kay ti ma-import man gali kita ay nano na lang ini bomboan amo na gani Bombo Lindsay no, that is why nga
some things fishy gid mga kauturan naton diri ti hindi mo malikawan nga mali siya ay ano to mga drama-drama lang to gali tapos at the end of the day by October ma-import naman kita sa kalamay gahambal gani diri Bombolense nga tingaki nang lanon tagid nga mag-import kay by that kuni ka gasugod na subong ang galing by that time by October madamo naman na i-supply sang kalamay sa market hindi ayan useless lang ina tinga ang iduso tagid ang importation ano gid nada sa importation ha Bombolense Amugid, di ba sing ginakakulbaan dari sa presidente naton nga basi pag-abot sa Oktubre, mahubsa na kita sa kalamay. Di ba laging pa early gani ni ang sugar miller sa pagbukas sa paggaling dari sa amon sa September first week. Maumpisa man ang pagaling tingaan ni gidabi nga mag-import sang kalamay bisan mo ay man kita dari ginakulang pumurita. Amo na gani no ang nagwado kanugon lang to gali ang pag-resign ni Under Secretary Sebastian kung sa diin ganyan motong rason di ba kung nga man nga nag-resign siya kay hindi magsugot ang presidente nga mag-import kita sa 300,000 metric tons nga kalamay tapos ang ending gali Bombo Radio Western Visayas posible maga-import man gali kita kay ini mga traders man no amo man ni sila kung kaisa man ang dapat nga investigahan or check karon gid man kung bala to ila report sa presidente nga pagakulangon gid man kita sang kalamay antes or sa bulan sa Oktubre Bombolense. Amo gid tigali ngay ba siguro iba nagapang-hoard. Amo na nga timahambal nga kulang supply ta sang kalamay. Di kaluluoy la niya mga sugar farmers and planters naton. Kung mag-import pagid kita ti dapat kuntani sila inaya ang pangapinan Bombo April. Tama ka gidira Bombolense kay man abi ko maki Filipino manini nga si PBBM ti anong natabuaw no daw nagabaliktad kung sa aton pa sa kahaba-haba sang ining pagdesisyon ang balik dali ma-import lang man gali kita sang ining kalamay ti daw Bombolense daw kahaladlok nga sa mga desisyon nga amuni nga may mga pabag-ubag-o nga may mga statement nga ti siling nga to sang una ay why sang pag-import kagini nagka-isu-isu pa gani ang ini nga pag-resign ni Undersecretary Sebastian tapos ang ending ma-import malanggali ti nagahay-hay na naman ang abaga sini sa mga naton diri mga Pinoy naton diri nga manufacture man sang kalamay diri sa aton Bombolense. Kaya mo geti hindi man 300,000 metric tons kuno konti lang kuno ang bal ni President BBM 150,000 metric tons lang kuno sang kalamay pero kabay pa nga hindi niya madayon ang importation kag ti makita bala sang presidente naton nga bastante ang supply sang kalamay. Sige lang ala na ginang akon nga tiyempo. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So ay nakita may nabilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalte for the second. Sa gihapon sa liwat, ako ang inyong alagad Bombo Ansin Dolsorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022 ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sa standard time 4 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalagko bago. Mainit-init pa nga mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 15 sa bulan sa Agosto 2022. Mga kabombo una kita sa aton si mga headlines sa top story of the day. President Bongbong Marcos nagpayag nga posible ang kinahanglan nga mag-import ng kalamay sa bulan sa Oktubre apang hindi magdangat sa report nga 300,000 metric tons.
Sa balita lokal, sugar industry leader, nagpasalamat ka nagbuya si DA Undersecretary Leocadio Sebastian sa mga responsibilidad na ginhatag ni Presidente Marcos. Presidente sang UNIFED nagalaong nga masilutan man si SRA Administrator Hermenegildo Serafica sa napunggan nga sugar importation. Samtang bodega sa mga traders ginaparade agud nga may baluan kung may supply sang kalamay. Mga ginikanan sa mga players ng Negros Occidental Little League nagalaom sang kadalagan sa World Series sa Amerika. Balita naman, national public school teachers kagang ilang nga mga kabataan ginaduso nga maka-avail man sa scholarship grant. Hatid sa entertainment program para sa mga Filipinos nga nagatrabaho abroad liwat nga pagabuhion sang OWA. Samtang pagtuko naman sang Bangsamoro Transition Authority ginpabugal sang Malacañang. Balita international, US Congressional Delegation nagabot sa Taiwan kahapon. United States Vice President Kamala Harris nagaplano nga magtambong sa isa ka state funeral para kay anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Balita naman sa negosyo, presyo sa diesel kag kerosene lauman nga maganubo buwas sa aga. Ginabatayan pa ang pagbago sa gasolina. Sa balita sa hinampang Lydia De Vega, iga-immortalize sa tukuron nga POC Museum sa New Clark City sa Kapaz, Tarlac. Balita naman sa entertainment, Derek Ramsey nagakabig sa iya kaugalingon bilang semi-retired na sa showbiz. Sa balita espesyal, players ang Swedish Football Club nakapakasal gihapon bisan nagtuon sa petsa sang ilang hampang iyang kasal utod ng instant substitute. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kamoy ato aton si mga headlines. Kakaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Una kita sa aton sining top story of the day. Gimpayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa karon nagapungko bilang Agriculture Secretary nga posible nga kinahanglan nga mag-import ng kalamay sa bulan sa Oktubre apang hindi magdangat. Siging report nga 300,000 metric tons nga kinahanglanon. Sa isa ka vlog nga ginpost sa Facebook page sa Office of the President sa Domingo, gipayag ni Marcos nga naga-coordinate na sa karon ng gobyerno sa pila ka mga stakeholders na tuloy sa issue sa sugar importation. Sunod sa iya posible sa bulan sa Oktubre, paubos na ang supplies ng kalamay sa Pilipinas kag kinahanglanon na nga mag-import apang jutay gid lamang. Sunod diri hindi ini mangin tuman kadamo ka ukon kadamo kaangay sa ginambalan sadto nga 300,000 metric tons kag nagapakita ini nga dako na ang 150,000 metric tons para sa bilog nga tuig. Nagapati naman si Presidente Marcos nga nabuhinan karon sa maayo ang importation sang kalamay. Gin-explikar man ni Marcos nga una sini nga gin-reject ang mga proposal para sa importasyon sa 300,000 metric tons ng kalamay bago sunod sa iya madamo pa sa supply ang pungsod agud nga malabot ang demand. Tinignan ko ng mabuti kung ano ba ang available na sugar dito sa Pilipinas, kung bakit kailangan mag-import. Nakita ko naman, may sapat na supply dito na nandito na sa Pilipinas. So sabi ko, bakit di natin unahin yan? Dahil yan ay galing dito sa Pilipinas. At meron na rin tayong na-import noon na naka-inventaryo ngayon. So bago tayo mag-import ng panibagong asukal, dapat sabi ko, ubusin na muna natin ang supply dito. Maaari, bandang Oktubre, baka yung supply na nandito sa Pilipinas ay paubos na, baka sakali ay kailangan natin mag-import. Pero kakaunti lang. Hindi kasing dami ng kanilang sinasabi dati na 300,000 tons. Siguro malaki na yung 150,000 tons para sa buong taon na ito. Kaya sa akin palagay, nabawasan natin na mabuti ang importation ng sugar. Ang kamahin sa pagpahag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang sa kaangot nga balita, nagapasalamat ang presidente sa United Sugar Producers Federation o kon UNIFED nga nagwa na ang ginatawag sining nga palsipikador nga si Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian nga madugay naman niya nga ginapangamuyo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Manuel Lamata,
Nagpasalamat man ini nga wala gintalikda ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang problema sang sugar industry matapos nga wala sinigin pasugtan nga makasulod ang 300,000 metric tons nga sugar import. Suno sa presidente sang UNIFED kon nakasulod sa pungsod ang natalana nga i-import kon tani nga kalamay. Marimalaso ang sugar industry sang pungsod. Ang iga-import kon tani nga kalamay ang magasulod sa pungsod sa tion man sang peak milling season sa bulan sa Oktubre kag Nobyembre kung sa diin mapatay ang sugar industry sang Pilipinas bangod madamo na ang supply sang kalamay. Suno pa diri wala man sang kakulang sa supply sang kalamay bangod madamo ang supply apang kun baklon sa merkado tuman ini kamahal. Well, unang-una, no, papasalamat din kita sa Ginoo nga daw napamatian kita nga nagguwa na ng ang falsifikador na si Sebastian. Kag ikaduha, mapangayo gid kita madamo gid nga salamat sa aton mahal na Pangulo Bongbong Marcos nga waay gid siya nagpasugot kag waay gid siya nakalikod sa problema sa aton sugar industry nga wala yan naging pasugtan. Ang kabayan sa pagpayag ni UNIFED President Manuel Lamata. Samtang ginabantayan sa karon sa sugar planters sa probinsya sa Negros Occidental ang kaso ay pasaka batok sa miyembro subayan sa Sugar Regulatory Administration o kon SRA Board matapos nga madakpan ang pag-import kun tani sang 300,000 ka metriko toneladas sang kalamay. Sunod sa kay Manuel Lamata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation o UNIFED, dapat ka maghalina sa pwesto si SRA Administrator Hermenegildo Serafica apang wala ini makaibalokon nga hindi siniluyag nga maghalin bilang administrador sa SRA. Apisal pa nga nagdiskubrihan na ang pag-import kun tani sang kalamay kagin basura man sang presidente. Santo sa nakuha sini nga impormasyon sa tion nga nadayon na importasyon sang kalamay ilaligan nga mayara sang kitaon ang sabayan sang Sugar Board sang 600 million pesos. Ang Sugar Order number 4 natala na kun tani nga mag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay kagilalantaw nga magasulod sa pungsod sa bulan sa Oktubre tubtob sa Nobyembre. Sunod sa kay Lamata, ginahulat na lamang siniya pagpasaka sang kaso ni Senate President Juan Miguel Zubiri batok sa miyembro sa Sugar Board. Nagapati man ini nga dako man ang naamot sa informasyon nga napadangat nila sa presidente sa tanan nga nagakatabo. Wala man sa natabo nga survey apisan nga makapilan niya ini ang gisulit-sulit pahayag nga kinanglan anay sa survey sa bayan sa mga sugar centrals agon may buluan ang kulang sang supply sang kalamay antes mag-import apang wala ini natabo bangod lain man ang lakat ni Serafica. Ginapabot man nila mata nga sa sunod nga inadlaw mayara na sa development kag lalantaw nga mapasaka na sa Senate President ang kaso batok sa SRA Board. 600 million kuno ang probable kag posibilidad nga kon makasulod na amo ng kitaon. Alin na yan sa baba sang aton Senate President. Di paano siya magambal pa ubos supply? Way sa gani ka survey nagmala nang akong tilaok sang ambal siya. Kabalo ka naman sina. Dugay na kuya gambal nga pasurvey. Way ma. Way gidya ka sa pakit. Kaya ang iyayampang lain mo. Ang kabayan sa pagpag ni UNIFED President Manuel Lamata. Samtang ginapanawagan sa presidente sa United Sugar Producers Federation o kon UNIFED nga buksan ang mga bodega sa mga traders agud mahibaluan kung may supply pa o kung wala. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Manuel Lamata, wala sang kakulang sang kalamay apang tuman kamahal ang presyo ka kun baklon sa merkado. Ginpayag man ni Lamata nga ang sugar traders ang nakaganar diri kag hindi ang mga planters bangod wala sila sang nautang nga kalamay. Ang tanan nga kalamay sang planters ang nabaligya na sa mga traders gani ginakabagay nagakabagay lamang nga buksan ang ilang mga bodega bangod nagapati ang UNIFED President nga mayara sang nagatago sang supply sang kalamay. Nasubuan man sila mata nga ginabaligya sa mga planters sa traders sang kalamay sa manubo nga presyo apang ini ang ginabaligya sang tuman kamahal sa merkado. Suno sa sugar planter ginamataro nga magbaligya sa sobra sa presyo sang ginbakal sa planters apang hindi man dapat matam-an ng mga konsumidor. Ginalantaw man sila nga may nagakatabo nga economic sabotage kaya ginagamit ang kalamay. Mahal pero mayara. Tinanong ko siya ganun. May nagatago.
Si sugod kahapon, kag subong iambal ko naman di sa imong palatuntunan. Mahal na Pangulo, buksan mo na ang mga bodega, ipasurvey mo lahat na sugar mill, lahat bodega sa mga trader, ipasurvey. Kasi si Serapika kagang iya board, nagakadol, nagatago sa mga hoarder. Ang dugang pahayag ni Unified President Manuel Lamata. Samtang sa ibang pagid nga balita lokal, nagpanugyan ang Iloy sang pitcher sa Negros Occidental Little League softball team. Ngayon ni JC Pautal ang tanan agud nga magdaog sa 2022 Little League Softball World Series sa Greenville, North Carolina. Agud nga mangin bugal man ini sa Pilipinas kay hindi lamang sang ila sila nga pamilya. Ini matapos nga nakasulod na sa semifinals ng World Series ang Team Negros. Sa interview sang Bombo Radio kay Juliet Lubaton Pahutal, nalipay ini bangod nga nakampang sa international stage ang anak sini, kaghalos tanan man nga anak sini ang nagampang sa bahin sang softball. Wala o kun walo pa lamang katuig si JC sa naghampang na sang softball sa syudad sang Bago. Sunod sa kay Juliet, ining si JC ang nagumpisa sa pangampang bilang shortstop, tubtob nga nag-training ini bilang pitcher. Sunod pa sa Iloy ni JC, wala man sa seleksyon nga natabo. Bangod ang team ang naghampang nangadan kung siring gin-train sa private sector kagin suportahan sa provincial government sa Negros Occidental apang amay ini ang nag-in-house sa Bacolod City National High School para sa training. Malipayon nga bata ining si JC kay hindi man ang nag-guide sa iya nga mga kaupdanan. Hindi man matakos ang kalipay sini, bangod halos tanan nga magkabataan sini ang nakasulod sa softball team kag nagampang para sa Pilipinas. Wala man na may nisang libog bangod ginsabat sa provincial government ang gasto sa bahin sa training kag pagpadulong sa Greenville, North Carolina agud nga magampang sa 2022 Little League Softball World Series. Alam, siya pinagpuro lang ito siya. Hindi ko makita ka nagapusmod ka dali. Kasi nag-guide yun sa mga upo. Diyan ka sa lanit, nag-guide siya. Wala siya, sili nga ang iya posisyon, pitcher na sa game field pa sa may bantay na siya, may bakol pa siya. So, tanang ko, pwede ka, shortstop na siya, pwede. First base. Ang kabayan sa pagpag ni Juliet Pahutal, Iloy ni JC Pahutal. Samtang tuman man ang kalipay ni Nelson Pahutal o kung Nelon Pahutal, amay ni JC, nga halos tanan sini nga mga kabataan ang nagampang sa softball kag ginapabugal ni ang iya sini nga anak. Ngipag man sini nga mapagsik kag athletic ining si JC. Ay, sobrang kalipay ko kasi tanan ko kabataan nagsulod sa amon ng ampang. Ang kabayan naman sa pagpag ni Nelon Pahutal, amay ni JC Pahutal. Samtang hindi naman matakos ang kalipay sang Iloy sang catcher sa Negros Occidental Little League Softball Team matapos nga makahampang ang anak sini sa 2022 Little League Softball World Series sa Greenville, North Carolina, kag sa karon sila ang nakasulod na sa semifinals. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Asuncion Sulatoria, Iloy ni Crystal Lubaton, wala sini ginalauman nga mangin catcher ang anak sini kag maghampang sang softball bangod wala sang bisan isa sa ila nga nagahampang sang nasambit nga sports. Una nga naghampang bilang second baseman si Crystal, tubtub nga nagtraining ini bilang catcher. Sunod kay Asuncion ang iyang anak ang nagahagaran lamang. Nanday JC Pahutal nga maghampang sang softball nga muman ang iyang pakaisa. Sunod diri nakita man sini nga mabudlay ang training apang nagapadayon ng anak sini bangod pursigido nga maghampang. Wala man sang ginpagwa nga kwarta o kon gasto man ginikanan sang Negros Occidental Little League Softball Team. Bangod ini ang pribado nga team kay ginasuportahan sang provincial government sang Negros Occidental. Sa coach lamang sila nagakuha sang update sa ilang mga kabataan bangod hindi makauyat sang cellphone ang ilang mga anak samtang nagahampang. Naibaluan nga Negros Occidental Little League ang nangin kampyon sa Asia Pacific region kagamo ang nagtiglawa sini sa 2022 Junior League Softball World Series. Kalipay, kalipay. Sugalit na kalipay. Wala ko yung kagom kalipay parehos din. Super proud. Nang sa coach lang kami baliga pangamusta kasi hindi sila totally kakapyot kaya cellphone kaya hindi kinaipuwede sa ila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Asuncion Sulatoria ang Iloy ni Crystal Lubaton.
Samtang masobra 4 milyones ka pesos ang balor sang masobra tunga sa kilo nga ginasuspetsuhan shabu nga nakonfiskar sa bypass operation ang ginpadayon sa Bacolod Police Station 8 sa Purok Masinadjahon sa may barangay Panukoy, Bacolod City kagabi. Ang nadakpan gikilala kay Acer Villarosa, 36 anyos ka residente sa nasamit nga lugar. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang station commander sa Bacolod Police Station 8, konektado si Villarosa kay Alex Soberano nga nasapuan patay sa may barangay Vista Alegre sa syudad sang Bacolod. Na-recover ang 8 kaputos ng shabu ang ginabanta nga nagabalor sang 4.3 million pesos. Sunod sa kay Puerto, bodega ni Soberano si Villarosa kabahimo isa sa mga gindagdagan sa kapin 4 ka kilos nga shabu nga ginaligar ginaduso ni Soberano sadto. Ipayag man sini nga napriso na sadto si Villarosa sa kaso nga murder ka nakagwa sa tuig 2019. Nakakuha naman sa informasyon ang mga otoridad nga naga-engage sa illegal nga druga ining si Villarosa. Kapin isa na kabulan nga ginamonitor si Villarosa antes na tigayan nga madakpan pinaagi sa buy-bust operation. Nagpasalamat naman si Puerto sa kooperasyon sa mga pumuluyo ka barangay agon nga madakpan ining si Villarosa. Nakahunong naman sa karon sa Bacolod Police Station 8 ining si Villarosa kanatalana nga mga pangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. May mga impormasyon nga halin man sa mga pumuluyo kag sa aton barangay officials kay sige man monitor sa iya nga natransak pa kay na sa iya kay banta ka damo sa lugar gali ako mga mga impormasyon nga halin pa ni kay Alex Soberano nga hulog patay o sa may Vista Alegre. Sang una ko na abot ng 4 kilo ang hulog na sila ito nga nakuha sa Silay City iya to ni Alex. Ang kamay sa pagpag ni Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, patay ang driver sang motorsiklo matapos ini mabungguan ang isa ka bisikleta sa puro ka Linas Gasan, Barangay Bato, Sagay City sang Agosto 12. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio Bacolod, ang driver sang motorsiklo ang ginkilala kay Maldino Mangay, 49 anyos, residente sa Barangay Rizal, Sagay City, samtang ang driver sang bisikleta mo si Gabriel Alcala, 23 anyos, residente sa Barangay Bato sa nasambit nga syudad. Sunod sa kapulisan, ginasundan ni Mangay si Alcala sang aksidente sini nga nabungguan ang likod sang bisikleta. Sila ang pareho nga natumba kag bangod sa mabaskog nga impact. Nalampos ang ulo ni Mangay, rason nga ini nadulaan sang kabuhi. Nakaangko naman sang minor injury si Alcala kag gindala sa balay Bululngan. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan niya sa impluensya sa makahulubog nga ilimnon si Mangay sang natabo ang insidente. Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kangambuyad to ang mga kondan sa aton sila top story of the day. Ka mga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa mga nagapaunang balita national kag international kaiban pagid nga mga balita aton panumbarikan. Pagkatapos, gid lamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns. Philippine Standard Time, 28 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Sarang na nga maka-avail ang mga public school teachers kagang ilang nga makabataan sa scholarship grants. In kaso ginman nga mapasar bilang layi ang Senate Bill number 399. Ginfile ni Senator Francis Tolentino ang Senate Bill 399 ang maghatag sa mga public school teachers sa scholarship grants agon nga makaangkon sa master's, doctorate o postgraduate education may kamtan sa subjects o mga kurso nga ila ginatudlo. Sa idalom naman sa gipropose nga hagna ang scholarship grants ang sarang nga ma-avail subahin sa mga educational institutions nga gin-operate naman sa gobyerno sa Pilipinas ka political subdivision sini. Sunod sa kay Tolentino ang gin-propose nga hagna ang mga-engganyo sa mas madamo nga mga manunudlo nga mag-render sa ila sini serbisyo sa public school system. Sunod sa senador paagi sa diri nga ginaduso mas madamo ang matudloan nga mga public school students sang mga manunudlo ka makaangkon sa mas
di kalidad nga edukasyon para sa mga Pilipino nga magaresulta sa mas produktibo nga sosyedad. Sa idalom sang hagda, automatic naman nga matagan sa scholarship grants nga naga-cover sa elementary, secondary, kag tertiary education ang mga kabataan sa eligible nga mga public school teachers. Samtang liwat nga pagabuhion sang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA ang Hatid Saya Entertainment Program para sa mga Filipinos nga nagatrabaho abroad. Suno kay OWA Administrator Arnel Ignacio, igabalik siniyang balik saya, hatid saya para sa mga OFW. Sunod diri ang paghatag sa entertainment sa mga overseas Filipino workers. Ang mga isa sa mga inisyatibo sang OWA sa idalom sang iyang pagpamuno, magluwas sa paghatag sang assistance sa mga workers kag sa ilang pamilya. Si Ignacio nga nagikan man sa entertainment industry ang nag-anunsyar sini pila ka palamang kaadlaw matapos nga siya ginhingadlan bilang bago nga OWA administrator ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang hatid saya ang unang ginlunsyar sang 1980s bilang isa ka musical tour nga naga-feature sa mga Filipino performers, entertainers kag singers nga nagabiyahe sa nagkalain-lain nga mga syudad abroad kung sa diin may madamo nga mga numero sa OFWs. Tinutuyo sini nga ma-relieve ang homesickness kag culture shock sa mga OFW ilabi na sa mga nag-migrate abroad para sa ilang bag-o nga mga trabaho. Sa anong napusan nga balita national, ginpabugal sang Malacanang kahapon ang pagtukod sang bago nga Bangsamoro Transition Authority kuna BTA kag paglakip sa mga representatives sa bahin sang Moro National Liberation Front magluwas sa Moro Islamic Liberation Front. Ang BTA isa ka 80-member body nga naga-function bilang isa ka interim government sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao sa idalom sang Bangsamoro Organic Law. Nalakip sa bago nga mga miyembro sa BTA, Sanday Abdul Karim Meswari kag Noredda Meswari, magkabataan ni MNLF Chairman kag founder Nur Meswari. Sunod sa kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang pag-unite sang MNLF kag MILF sa idalom sang karon nga administrasyon ay sa indikasyon nga ang panawagan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sang pag-isa ang ginpamatian sa mga anay Moro rebel groups. Sunod kay Marcos Jr. ang extension sang term of office ng BTA humalin 2022 tubtob 2025 ang may tinutuyo nga maghatag sa mas madamo nga tion sa body agon nga makompleto ang ila tasks sa idalom sang BOL. Ginpalakpakan man ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito G. Galvez Jr. ang paglakip sa MNLF sa BTA na ginegosyar kaupod ang MILF. Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita international. Nag-abot sa Taiwan kahapon ay isa ka US Congressional Delegation pila ka adlaw matapos nga nagpadayon ang China sa military drills sa palibot sa isla bilang reaksyon sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi. Ang wala ginanunsya nga trip kahapon ang pila ka adlaw matapos ang pagbisita ni Pelosi nga gintunaan sang kaakig sa China kag nagduso diri nga magpadayon sa pila ka mga air and sea drills. Ang 5 ka miyembro sa delegasyon nga ginapangunahan ni Senator Ed Markey sa Massachusetts ang makikita kay President Tsai Ing-wen kag magatambong sa isa ka banquet nga gin-host naman ni Foreign Minister Joseph Wu sunod kay Foreign Ministry o kung sabayan sang Foreign Ministry sang Taiwan. Ila pag-diskusyonan ang relasyon sa Estados Unidos kag Taiwan, ang regional security, trade and investment, global supply chains, climate change, kay iban pang significant nga mga issues. Gindayo naman sa Taiwan ang pagbisita sa delegasyon kag ginakabing isa ka senyales sa mainit nga relasyon sa tunga sa Taipei and Washington. Sa statement sang ministry kahapon, nagpabutyag ang Ministry of Affairs sa ilang mainit nga pag-abi-abi, pag-welcome sa US delegation. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, nagaplano si United States Vice President Kamala Harris nga magtambong sa isa ka state funeral para kay anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe sa masunod nga bulan sa Tokyo. Ang iyang pagbisita sa Japan para sa seremonya sa Setyembre 27 kung sa din siyang magatambong in behalf kay US President Joe Biden. Ang mangin labing una nga kahigaynan humalin sang siyang nagpanumpa bilang Vice Presidente
sang Enero 2021. Nagikan sa Estados Unidos si Anay President Barack Obama ang nagaplano man niya magtambong. Gina-arrange naman sang US government ang pag-dispatch ang advance team sa Japan sa katapusan sang bulan sang Agosto. Si Harris ang labing unang nga black kag labing unang nga Asian American US Vice President ang nagpabutsag sa iyang condolences matapos si Abe, ang longest serving Prime Minister sa Japan, ang ginluthang patay sang Hulyo 8 samtang naga-deliver sang election stamp speech sa isa kadalan sa nakatungdan nga bahin sang syudad sang Nara. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, lauman ang isa na naman ka rounds ang rollback sa presyo ng diesel kag kerosene buwas sa aga, samtang hindi pa matulid kung magasaka o kung maganubo ang presyo sa gasolina. Santo sa World Market Trading, ginalauman niya maganubo ang presyo ng diesel sang 90 centavos to 1 peso and 20 centavos kada litro, samtang ang kerosene mabuhinan man sang 20 centavos to 50 centavos. Posible nga makaangkon sang pagsaka sa presyo ng gasolina sang 10 centavos kada litro kung maganubo sa 20 pesos kada litro. Ini na ang mangin ika-6 nga rollback sa presyo ng produktong petrolyo, samtang nagapangatubang ang ekonomiya sang kalibutan sa pagpanghangkat sa presyo sa mga balaklon. Sunod sa mga eksperto, malayo pa nga makabalik sa normal ang presyo bangod sa nagapadayon nga tensyon sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 47 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 7 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 49 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 76 centavos. Samtang euro may baylo nga 57 pesos and 27 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded nagabalor 69 pesos and 10 centavos, tubtub 69 pesos and 60 centavos, ang premium nagabalor 69 pesos and 85 centavos, tubtub 73 pesos and 59 centavos, ang diesel nagabalor sang 73 pesos and 58 centavos, tubtub 74 pesos and 27 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, iga-immortalize ang Philippine Olympic Committee o POC si Lydia De Vega sa igatukod nga POC Museum sa New Clark City sa Kapas, Tarlac. Ini ang ginpromesa ni POC President Representative Abraham Bambol Tolentino sa bata ni De Vega kag local volleyball star nga si Stephanie Mercado Queen Negswarter kag iloy nga si Mary sang siya ang nagbisita sa haya sang anay atleta sa Heritage Park sa Taguig City. Ginambalan ni Tolentino sanday Mercado kag Mary De Vega nga ang ligasiyan ni Lydia ang magapabilin. Tubto sa ili ganit nagaplano ang POC nga ibutang ang tanan sini nga achievements sa isa ka dingding sa sulod sang Olympic Museum. Sunod siya ang achievements sini sa Southeast Asian Games, Asian Championships ug Asian Games ay ga-immortalize sa museum. Sunod pa diri ini ang mga inspirasyon ang anay Asia's fastest woman sa tanan nga mga aspiring nga mga atleta. Si De Vega ang nagtaliwan sa Agosto 10 ang gabi matapos ang pagpakigbato sa breast cancer. Samtang litol kita sa aton sinibalita sa entertainment, ginakonsidera na subong ni Derek Ramsey ang yasini nga kaugalingon bilang semi-retired sa showbiz bagon maga-focus sa ini sa yasini nga family. So sa kay Derek, madamo ini sang na-realize sang nagka-pandemic matapos sinigin suguran ay sini nga matahom nga pamilya. Sunod sa iya naga-enjoy ini sa karon siya pamilya kay naga-bonding kay Elias kag asawa sini nga si Ellen. Apang sunod sa aktor, palangga sini sa gyapon ang iya craft kag wala naman ginasiraduhan ang portahan sa pagbalik sa showbiz labi na kung may mabasan ini nga script nga magkapabuhi sa iya sini nga dugo. Gindugang man ni Derek nga iya ginabilin ang acting si autor nga si Andrew nga nagbida na sa Cinemalaya entry nga ginhawa. Sini nga tuig nagsulat sa sweet birthday greetings si Derek para sa kay Ellen kag Elias, ang bata ni Ellen kay John Lloyd Cruz. Si Derek kag Ellen ang nagpakasal sa nagligad nga bulan sa Nobyembre. Samtang sa ato naman nga bombo hot news, sa karon hindi naton mapaktan ang tiempo kun kay isa nagabubo ang ulan kag kun kay isa tuman kainit. Angot diri ato na ibaluon kun ano bala ang senyales ang heat exhaustion kag stroke. Ang heat exhaustion ang nagakatabo
kung nagakawad-an sa madamo nga tubig kag asin ang lawas ang tanggo pinaagi sa pagbalhas. Ang heat stroke naman ang nakatabo kung hindi na makontrol sang lawas ang temperatura sini kag hindi maka-cool down. Nanakip sa mga sintomas ang heat stroke ang mataas nga temperatura nga nagadangat sa 113 degrees Fahrenheit o kung mas mataas, mainit, pula, dry kag damp nga panit, madasig nga pulos, pagsakit sang ulo, paglingin sang ulo, pagsuka-suka kag pagkalipong, samtang ang mga senyalis naman sang heat exhaustion namong tuman nga pagpamalhas, matugnaw, palamuti kag dami ang panit, madasig nga pulos, pagsuka-suka, muscle cramps, pagbatsyag sang kakapoy, paglingin kag pagsakit sang ulo, agon malikawan ang heat stroke o kon heat exhaustion. Dapat masami nga mag-inom sang tubig. Samtang sa aton sini nga good news ay no? Ikapanagtag na subong nga aga ang premyo sang mga mapalaron nga mga entry senders nga nagdaog sa ikaduha nga studio draw sabay sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio ka Star FM. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Nagabutan bilang first prize winner si Elna Fredo sa Talisay City, Negros Occidental nga may proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Siya ang makabaton sang 5,000 pesos na cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Second prize winner amo si Persiba Novicio sang Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Bacolod City nga may proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Kag siya ang makabaton sang 4,000 pesos na cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Kag third prize winner amo si Elsa Tipawan sang Kamingawan Proper, Bago City nga may proof of purchase nga R. Florati Pawn Shop and Jewelry Store ukon ang nasambit nga coupon ang gingamit sini kag siya ang nakabaton sang 3,000 pesos na cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Nangin mabinungahon naman ang kabudlay sa mga nagpasakop sa week number 2 sa online activation sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio ka Star FM. Nagabutan bilang first prize winner ining si Mercy Bansag. O kung napilian bilang first prize winner, si Mercy Bansag sang Vista Alegre Relocation Site, Bacolod City, nga makabaton sa 3,000 pesos sa cash kag 1,000 pesos nga worth of gift pack. Samtang ang duha naman nga napilian bilang consolation prize winners nga makabaton sa 2,000 pesos sa cash kag 1,000 pesos worth sang gift pack. Ang ginakipan na Francis Ann de la Pedra sang Barangay Takuling, Bacolod City, kag Eric Pula sang Purok Maabi-Abihon, Bacolod City. Sa mga tagdaog naman, palihog magkadto diri sa estasyon sang Bombo Radio las 9 subong nga aga. Magdala sang duha ka valid identification cards. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa tak na alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, litor kita sa aton sili balitang espesyal. Madamo sa aton ang nagahandom ko na himo na nga maglakat padulong sa altar o kon kaupod sa aton nga kahagugma. Here comes the bride, all dressed in white. Apang anong himuon mo kung kadungan sa schedule sa inyo nga kasal na tabuan man nga nag-abot ang big break sa imo sini nga kabuhi. Mahimo ay han nga iban nga taong imo patindugon agod nga magtambong sa amo nga kasal. Si Mohamed Buya Turay, striker para sa Swedish Football Club Malmo FC, ang hindi makatambong siya mismo nga kasal sa Sierra Leone bangod ini ang nagdungan sa iya nga hampang gani ginhingyo sini sa iya nga utod nga lalaki nga amo magtindog para sa sini nga seremonya. Uy, ma-representative ang groom. Tinalikdan nga bulan, ang 26 anyos nga footballer ang nagdesisyon nga magbiya na sa Chinese League kag magpirma sa major Swedish club nga Malmo FC. Matapos na ginanunsar ang deal sa Hulyo 22, gipahibalo sang club si Turay nga siya ang ginalauman nga magsulod sa team sa madali nga panahon agon nga maumpisahan na ang preparasyon para sa importante nga hampang. Apang kadungan sini ang isa ka problema bangon ang African spiker ang may nakaplano na nga kasal kag ini ang hindi naman sarang nga maisol o kon mapauntat. Apang bangod hindi sini masarangan nga makaangkon sa malaing nga first impression sa panibago nga club na desisyonan sini nga padigayunon ang pareho nga aktibidad. Bangod nga ang utod sini nga lalaki ang hindi makampang sang football bulos sa iya. Hindi ba pwede no kay utod dya hindi man niya footballer.
So ginhingyo inis ni Mohammed nga magtindog na lamang iya utod para sa iya on behalf sa iya sa patigayunon sini nga kasal. Payag ni Mohammed Buya Turay nga siya kag ang iya nga partner ang gikasal sa Sierra Leone sa Hulyo 21 apang wala siya sa nasamit kay event bangod siya ang gipatawag sa Malmo Club FC. Adugang pasiningan nagpakuha na sila sa iyang partner sa picture. Antes pa man kasal, agod nga kaangay nga yara siya sa kasal, apang iya sininga utod amo nagtindog para sa iya sa aktual nga wedding ceremony. Adugang pasininga pisan nga kaangay nga lahog-lahog ang ila istorya, may mga litrato si Buya Turay. Ang mangod sini kag ang iya sining asawa nga si Suwad Baydon nga kaupod nga nagap o kon ginapatigayon ang pag-slice ng wedding cake samtang wala naman sa venue ang footballer. Game-publish ang footballer ang 3 kang litrato sa iya kaugalingon, kaupod niya sa asawa sa social media. Apang ginkonfirmar man sini nga litrato ang nakuha na antes pa man ang kasal. No daw kaangay may prenup man sila. Payag sa African footballer nga tingwaan sini nga madala sa Sweden kag Malmo ang iya sini nga asawa agud nga mapalapit ini sa iya kag sila ang magkaupod na nga magakabuhi sa lugar kag hindi ang iya sini nga nagrepresentar sa iya nga utod nga lalaki. Pertino. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Lito kita sa aton sininga dalagan sa panahon. Weather update kita. Ang southwest monsoon ang nag-apekto sa nabagatnan nga bahin sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Metro Manila, Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, Bataan kag Zambales ang maka-eksperyensya sa lapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob dugas sa southwest monsoon. Ang nabiling nga bahin sa pungsod na maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may pagulan kapag daguob dugas sa southwest monsoon o kung localized thunderstorms. Ang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtub kasarangan nga paguyop sang hangin sa nabagatnan nga katungdan. Ang nabiling nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtub kasarangan nga paguyop sang hangin sa nabagatnan nga katungdan tubtub na bagatnan na silangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Sabay naton o kung sabay naman sa aton sila nga temperatura dito sa Metro Manila 26 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 52% ang chance nga magaulan. Ang hangin may kabasugon 5 kilometers per hour with mostly cloudy. Samtang sa Kawayan, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 9% ang chance ng pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 3 kilometros kada oras, cloudy. Sa Cebu naman, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 41% ang chance ng magaulan. Ang hangin may kabasugon 11 kilometers per hour, cloudy. Samtang sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 5% ang chance ng pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 3 kilometros kada oras, partly cloudy. Dili naman sa aton City of Smiles, Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 78% gid ang tsansa nga magaulan. Nagaulan na gani kahina, no? Ang hangin may kabasugon nga 14 kilometers per hour with heavy rain. Aga daw, nagbutlak na 5:38 sa bungaga. Kamagatunod na 6:07 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagabuyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subunga daw Lunes, petsa 15 sa bulan sa Agosto 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agi padala sa aton maukon nga tagpanamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, importasyon. Si Rafika nagasinggitan. Importasyon sang kalamay labing kinahanglan. Karon nga ang supply sini may kakulang, gani presyo nagmahal sang tuman. Panginmatyan gid niya ang importasyon. Ambot basi may madalom gid diri nga rason. Kasami sa among sini kadako nga transaksyon, minilyon man ang mabaton nga komisyon. Kakulang sang supply sa merkado,
rason nga masyado ka duduso. Bangod kalamay wala man nadula sa mga malaligyaan ang kamahalang sang presyo ang daw may kamalamalahan. Sa sining shortage nga artificial, presyo wala tupong ang kamahal. Duha diri ang magaganansya, trader kag si Rapika. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Dominador Nemes sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio. Minuto sang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga isang Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes pet sa 15 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022.
Ika-3 adlaw sang Lunes sa ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Sabong nga aga manginakaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita hasta la sa shot ang atak na sabong aga. Sudulong nga sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga diri sa ato na sa maya syudad sa nga Bacolod Kalakipan na sa maya probinsya sa nga Negros Occidental. By the way, ginaremind nato na nga ito na mga taga-daog sa ikaduhang studio draw sa enhanced swerte sa palengke promo sa nga Bombo Radio kag Star FM makagasabang man sa mga nagadaog sa ato ng online activation. Iga panagtaga na ang premyo subong nga aga. Alas 9 ang atak na subong nga aga. Kindly bring to a valid identification na card with a picture and then with a signature. Mas mayo gid ako na mapa-photocopy na ninyo nga daan. Pero dalo na gid ang original nga valid ID diri sa ato ng studio sa Bombo Radio Bacolod sa pag-claim sa nga inyong premyo. Ang atong first prize winner Elna Fredo sa nga Talisaya City, Negros Occidental magabaton na sa nga 5,000 pesos nga cash kaga 1,000 pesos nga balor sa nga gift pack. Ang aton nga second prize winner si Percival Novicio sa nga Poroca Paraiso, Barangay Mansilingan, Bacolod City magabaton na 4,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sa nga gift pack. And then ang aton sa nga third prize winner Elsa Tipawan sa Kamingawan na proper Bago City magabaton na sa nga 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sa nga gift pack. Sa online activation nato ko na sa mga nagapanangiya sa mga sari-sari store aton nga first prize winner magabaton na sa nga 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sa nga gift pack. Mercy Bansag sa nga Vista Alegre relocation na site sa Vista Alegre, Bacolod City. And ang ato na sa nga duha ka mga consolation prize winners magabaton na sa nga taga 2,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sa gift pack. Francis Andela Pedra sang Barangay Takuling, Bacolod City, kaga subong man Eric Kapula sang Poroca Maabi-abihon Barangay or diri sa Maya Syudad sang Bacolod. Congratulations sa gida sa ato na sa mga winners kag sa iba na pangat wala pa nagahulog sa entry. Adugangan pa ninyo kag damuon ang pagpadala sa inyo sa mga entries diri sa aton nga promo sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio and Star FM. 1 minuto pa naman nabilin ang tasang alas sa shata sa aga. Standby kamo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Agosto 15, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang House panel magsasagawa ng briefing sa sugar importation issue ngayong araw. Ang Oplan Balik Eskwela naman program, formal nang ilulunsad ng Department of Education ngayong araw. Ang DepEd maglalabas ng guidelines sa ipatutupad na health protocols sa mga paaralan. Pangulong Marcos po wala pang nakikitang pangangailangan ng pag-import ng asukal pero posible raw ito sa buwan ng Oktubre. Negosyasyon naman sa naunsyaming 3 railway project ng Pilipinas katuwang ang China muling bubuksan. Ang Metropolitan Manila Development Authority magsasagawa ng dry run dito pa rin sa expanded number coding scheme ngayong araw. At 7,000 pamilya naman apektado ng malawakang pagbaha sa 2 bayan sa Isabela.
Sa atin pong police report, SK Federation President sa lalawigan ng Iloilo patuloy pang pinaghahanapa ng otoridad po yan matapos itinurong suspect sa pamamaril. Mamaya sa ating international news, Pope Francis nanawagan sa mga bansa na tutulungan ang Somalia na nahaharap ngayon sa matinding tagtuyot. At sa atin pong sports balita, itong si Lydia De Vega bibigyan ng isang lugar sa itatayong POC Museum. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Nakatakda raw magsagawa ang House Committee on Good Governance and Public Accountability ng briefing ngayong araw para pag-usapan pa rin ang mga issue kaugnay ng sugar importation sa bansa. Sa isang statement, sinabi po ng chairperson ng naturang komite na si San Jose del Monte Representative Florida Orida Robes na nais daw nilang maliwanagan kung ano talaga ang nangyari sa umunoy illegal na order para mag-import ng 300,000 metric tons ng asukal. Sinabi po ni Robes na dapat daw na ang good governance ay mayroong transparency at accountability at ang kanyang komite ay siya nang kikilos para rito. Kung maalala noong nakaraang linggo, sinabi po ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na ibinasura po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panukalang mag-angkat ng 300,000 metric tons ng asukal. Noong Miyerkules ay nilinaw ni Cruz Angeles na ang Sugar Order Number 4 na nagbibigay ng green light para sa pag-import ng 300,000 metric tons na asukal ay iligal at patuloy nang iniimbestigahan. Lumalabas na hindi otorisado ang pagpirma ng import document na isinagawa ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Noong Biyernes naman, nang inanunsyo ng Malacanang na nagbitiw na raw si Sebastian bilang Undersecretary for Operations ng Department of Agriculture at Chief of Staff Chief of Staff to the Secretary ng DA. Siniguro naman daw ni Pangulong Marcos na hindi ito makikialama sa investigasyon na isasagawa kasunod pa rin ng nasabing insidente. Sinabi po ng tagapagsalita ng Pangulo na si Cruz Angeles na maliban kay Sebastian na daw ng pumirma sa Sugar Order Number 4 ay iniimbestigahan na rin. Pumirma rin kasi sa importation order sina Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica na siya rin Vice Chairperson ng Sugar Regulatory Board at board member po na sina Roland Beltrana at ganoon din kay Aurelio Gerardo at si Aurelio Valderrama Jr. Asahan naman ang rollback sa mga produktong petrolyo bukas. Base pa sa pagtaya ng mga energy sources, ang tapyas sa presyo ng diesel ay nasa 90 centavos hanggang 1 peso and 20 centavos kada litro. Ang gasolina ay posible namang mayroong dagdag na 10 centavos o rollback na 20 centavos. Habang ang kerosene naman ay mayroon din bawas na 20 centavos hanggang 50 centavos. Ang rollback ay karaniwang inaanunsyo yan sa araw ng Lunes at ipinatutupad sa araw ng Martes. Sa iba pang mga balita, formal namang ilulunsad ng Department of Education o DepEd ang kanilang taunang Oplan Balik Eskwela program ngayong araw para sa pagbubukas pa rin ng school year 2022-2023. Layunin ng programang ito na tiyakin na magiging smooth, maayos at handa ang lahat ng mga paaralan sa bansa sa muling pagpapatuloy po ng in-person classes sa Agosto 22. Pangunahan naman ni Education Undersecretary Epimaco Densing itong nasabing launching ng programa na siya ring manunungkulan po bilang 2022 OBE Chairperson. Samantala, bukod dito ay una na rin sinabi po ni DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa na ngayong araw ay nakatakda ring ilunsad ng kagawaran ng kanilang Oplan Balik Eskwela Command Center na
Layunin namang makapagbigay ng mas madaling koordinasyon sa pagitan po ng publiko at pamunuan ng DepEd hinggil pa rin sa mga suliraning posibleng umusbong sa darating na pasukan. Maglalabas naman ang Department of Education ng guidelines upang paalalahanan ang mga mag-aaral sa safety at health protocols na ipatutupad sa mga paaralan. Ang hakbang ay magsisilbing gabay sa mga estudyante, sa mga guro at mga non-teaching personnel sa muling pagbubukas yan ng face-to-face classes. Ayon pa kay DepEd spokesperson Michael Pua, ang ilalabas na guidelines ay maglalaman ito ng mga detalye kaugnay sa ipatutupad na health and safety standards. Samantalang sinabi rin ito na kasalukuyang nagsasagawa ng assessment ang ahensya kung aling mga paaralan ang magpapatupad ng in-person o blended learning ngayong school year 2022 hanggang 2023. Sa iba pang mga balita po, nakatakda na raw iuwi sa kanyang bayan doon po sa May Kawayan sa Bulacan itong labinang na mayapang atletang si Lydia De Vega. Kasunod na rin ito ng huling lamay kagabi sa tinaguriang Asia's Fastest Woman noong pong 1980s. Hapon ng inanyayahan itong lahat ng mga atletang bahagi raw ng Gintong Alay Programa na magtipon-tipon at dumalo sa huling lamay ng namayapang atleta. Itong Gintong Alay po, yun po yung nakadeskubre kay De Vega sa larangan ng palakasan at dito na rin po siya nagsanay. Sa mga lumabas na ulat, dumalaw din ang dating Gintong Alay Project Director po na si Michael Marcos Quiona sa burol ng namayapang atleta sa Heritage Park sa Taguig City. Namatay ang Sprint Queen noong Agosto 10 dahil pa rin sa cancer. Naki-update po tayo dito pa rin sa sinasabing importasyon ng asukal at mayroon ulit pahayag dito ang Pangulong Bongbong Marcos. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Binigyan din ngayon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sa kasalukuyan, itong panahon na ito ay hindi pa kailangan ang pag-aangkat ng limpak-limpak na volume ng asukal. At yan ay sa harap ng lumitaw na umano'y illegal resolution na pinirmahan ng nagbitiw na si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Ayon kay Pangulong Marcos, tiningnan niya yung status ng ating supply ng asukal at nakitang sumasapat pa naman ito at posibleng umabot pa hanggang sa susunod na harvest season. Kung sakali naman daw natataas talaga ang demand, hihintayin munang makonsumo yung sariling produkto ng ating bansa bago ikonsidera ang pagbili ng pandagdag. Yan ay sa panahon, yan ay bandang buwan ng Oktubre. Hindi rin umano aabot sa 300,000 metric tons ang kinakailangan. Taliwas yan sa sinasabi ng ilang opisyal ng Sugar Regulatory Administration. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dati nagkaroon ng importasyon ng galunggong. Nagulat tayong lahat na ang Pilipinas nag-i-import ng galunggong. May importasyon ng bigas. At ngayon, ang sinasabi ay kailangan raw mag-import ng asukal. Nakita ko naman, may sapat na supply dito na nandito na sa Pilipinas. So sabi ko, bakit di natin unahin yan? Dahil yan ay galing dito sa Pilipinas. At meron na rin tayo na-import noon na naka-inventaryo ngayon. So bago tayo mag-import ng panibagong asukal, dapat sabi ko, ubusin na muna natin ang supply dito. Maaari, bandang Oktubre, baka yung supply na nandito sa Pilipinas ay paubos na. Baka sakali ay kailangan natin mag-import. Pero kakaunti lang. Hindi kasing dami ng kanilang sinasabi dati na 300,000 tons, siguro malaki na yung 150,000 tons para sa buong taon na ito. Kaya sa akin palagay, nabawasan natin na mabuti ang importation ng sugar. Ganito rin ay kinakalkula namin na mabuti ang importation, hindi lamang sa asukal, kundi pati na sa mga seedlings, pati na sa bigas, pati na feed wheat na tinawag. Yung wheat na ginagawang feeds ng mga inaalagaan nating hayop ay nagtaasan ng presyo. Ang nagawa natin ay tinulungan natin ang ating mga corn growers para sila mag-provide ng feed. So, nakaraos tayo sa nakaraang this last season. Dati Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So malinaw, Bombo Gerald, na kung ang pag-uusapan ngayong panahon ay hindi talaga kailangan ang importasyon, lalo na kung ganun karami. At kahit sa pagpasok ng sinasabing
abutin ng kakulangan ng supply, hindi pa rin kinakailangan yung 300,000 metric tons. Napakalaki na daw ng 150,000 metric tons. Pero ang mga bagay na yan, pag-uusapan, pagka na-konsumo na yung existing na nandito pa sa ating bansa o yung mga supply natin ng sariling produktong asukal, Bombo Gerald. So, hindi pa may kukonsidera yung importasyon na sinasabi ng ilang opisyal dyan sa Sugar Regulatory Administration. Kung sakasakali daw kasi na mauubos yung supply by October, saka lang ikukonsidera yung naturang pag-aangkat, Bombo Gerald. Bombo Dennis, saka mag-aanihan na rin na nitong tubo dito sa ating bansa by October. So kapag mayroon bang sapat or kaya ng supplyan ng ating bansa itong ng asukal kahit hindi na mag-import, Bombo Dennis? Actually, papasok yung anihan ng tubo na ginagawang asukal by September, ano? At puproseso yan. At inaasahan natin, kumbaga magkikita o magtatagpo yung panahon ng pangangailangan ng supply ng asukal doon naman sa pagpasok ng mga panibagong supply. So sabi nga ng ilang mga eksperto, hindi naman talaga na kinakailangan pa, Bombo Gerald. Kaya naku-question nga yung inisyatibo ng pag-aangkat ng ganun karaming supply ng asukal, hindi napapanahon, hindi akma. Ano? Pero may mga binabanggit din ng Pangulong Bongbong Marcos, hindi lamang asukal yung kanyang tinitignan dito, pati na yung iba pang mga produktong agrikultura ay kinakailangan ding matamang bigyan ng pansin, Bombo Gerald. Kaya't dito, inihintay pa rin natin kung anong findings. Hindi naman kasi daw pupwede na magtapos na lamang sa resignation. Actually, wala pang malinaw na statement na nagsasabing tinanggap na yung resignation. Although, ang Palasyo Malacanang mismo ang nagsabi na nagbitiw itong si Undersecretary Eucadio Sebastian. Kahit doon naman sa liham, kung babasahin natin, letra por letra, walang nakalagay na siya ay nagbibitiw, kundi ay parte nung, kumbaga, pag binasa mo, yung thought ay ganun yung takbo. Kaya lang, yung verbatim na salitang ako'y nagbibitiw, ay walang matatagpuan na ganung kataga, Bombo Gerald, doon sa kanyang liham. Pero ito ay iniintay natin kung anong development. Baka ngayong araw ay magkaroon ng mga development dito sa Palasyo Malacanang. Oo, Bombo Dennis. Matanong ko lang dahil halimbawa yung bigas kapag nag-import dyan at natenga ng ilang buwan na hindi ito na ibenta sa merkado, nagkakaroon ng epekto yan dito sa quality. Yung asukal, ganyan din ba, Bombo Dennis, kung mag-angkat sila tapos hahayaan lang na maimbak dyan kahit mayroon pang sapat na supply, Bombo Dennis? Well, kung ang pagkakaimbak ay akma at angkop dun sa talagang proseso ng pag-iimbak nito. Actually, Bombo Gerald, ang asukal ay ginagamit na pang-preserba ng pagkain, di ba? Ginagamit yan kahit nitong mga nakalipas na panahon pa, mga taon, kahit ng mga ninuno natin, ganyan na ginagamit pagka minamatamis nila para hindi agad masira yung pagkain. So, ang kinakailangan lamang dito, maayos yung proseso, maayos yung pagkakaimbak dahil tumatagal naman itong supply ng asukal. Pero syempre, pagka ang isang produkto ay tumagal na sa warehouse, kahit pa paano, paunti-unti, may epekto talaga yan, Bombo Gerald. Kaya kinakailangan, sapat lamang na supply ang existing at hindi ka magtatambak ng metriko tonelada na produkto. Hindi mo pa naman alam kung kailan magagamit, Bombo Gerald. Lastly, siguro ang lakad na lang ng Pangulong Marcos ngayong araw saka sa mga susunod na araw para doon sa mga nag-aabang dito kay Pangulong Marcos, Bombo Dennis. Oo, abalang Pangulo ngayong araw dahil siya ang tumatayong kalihim din ng Department of Agriculture. So iniintay namin kung maglalabas sila ng panibagong abiso kung personal siyang magtutungo o yung mga taga-DA, yung key officials ng DA ang makikipagpulong sa kanya dito sa Palasyo Malacanang at iba pang mga aktibidad, pero yan ay may kinalaman pa rin sa usapin ng pagbalangkas ng 2023 national budget na tinatapos ng Palasyo Malacanang. Lalo't na ilahad na ng bawat ahensya ang kanilang kinakailangang pananalapi o pondo doon sa kanilang mga opisina. Kahit yung kalit-liitang mga papel, nakadeklara yan doon, Bombo Gerald, at yan yung kinakailangan budgetan. Ang target kasi ay next week, kinakailangan ito'y nandun na ang kopya ng national budget o proposed national budget sa Kamara at sa panig ng Senado.
Okay. Bombo Gerald, medyo hindi kagandahan yung lagay ng panahon sa ilang lugar sa ating bansa. Mapapahu na lamang tayo. No? Iba na talaga kasi yung panahon ngayon, mga kabombo. No? Matindi yung init, tapos bigla-bigla, may manakanakang pag-ulan. Ay, naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax Good Supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in forte variant mula dito sa aming studio. Kahit nasaan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, tiniyak ngayon ng Department of Transportation o DOTR na tuloy-tuloy na raw yung kanilang pakikipag-ugnayan sa Chinese Embassy dito sa Maynila matapos nga pag-usapan, yung kanilang pag-uusap kaugnay ng naunsyaming mga major transportation projects dito sa bansa. Ayon sa DOTR, muli na raw kasing sinimulan ang negosasyon para maisakatuparan na itong China-funded railway projects kaya ng PNR South Long Haul Project o itong tinatawag na North-South Commuter Railway, baging itong Subic-Clark Railway at Mindanao Railway. Una rito nagkaroon na ng pagpupulong sina Transport Secretary Jaime Bautista at Chinese Ambassador Wang Xilian. Base po sa post ng Department of Transportation, pinag-uusapan daw ng dalawang opisyal ang muling pagbubukas sa negosasyon para sa major China-funded railway projects. Gaya na lang ng mga nabanggit. At kung maalala, sinabi noon ni Transportation Undersecretary for Railways Cesar Chavez na hindi raw inaksyonan ng Chinese government itong request ng Duterte administration sa loan financing para sa major railway projects. Kaya naman, maiko-consider raw itong ibinasura na, kaya't kailangan ulit na makipagnegosasyon ang ating pamahalaan. Inaprubahan noon ng National Economic and Development Authority Board ang 3 railway project na popunduan niya ng Official Development Assistance Loan mula sa bansang China. Pero ang negosasyon na nagsimula noong 2018 ay hindi raw naging matagumpay dahil hindi na inaksyonan ng China ang request ng Pilipinas. Dahil dito agad naman umanong ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na muling makipag-negotiate sa loan agreement para yan sa mga railway project. Samantala, kabilang din umano sa mga pinag-usapan ng DOTR at Embassy ang China-Philippines Maritime Cooperation Project. Kabilang sa mga proyekto na ito ang Hotline Communication at Legal Affairs Cooperation Arrangement sa pagitan nito ng Philippine Coast Guard at China Coast Guard. Posibleng collaboration ng maritime traffic safety, ferry safety isang memorandum of understanding sa maritime search at rescue at ang capacity building para yan sa maritime governance, safety supervision at vessel safety inspection. Naniniwala naman ang DOTR na sa pamamagitan ng suporta ng China sa naturang mga proyekto ay mapapalakas ito sa bilateral relations ng dalawang bansa at magpapabuti pa sa partnership sa pagitan ng China at Pilipinas. Samantala, naniniwala po si Commission on Elections or ang Commission on Elections na kinakailangan ng ma-redefine at ma-re-examine ang definition ng vote buying sa kasalukuyang umiiral na batas ngayon dito sa ating bansa. Ito matapos na maipanukala sa Kongreso na isama na itong pagbili at pagbebenta ng boto sa heinous crimes na nakasalig sa ating batas na layuning mapabigat pa yung kaparusahan na ipapataw sa sinumang mapapatunayang guilty dito. Ipinaliwanag po ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang vote buying na kasalig pa sa Omnibus Election Code na ginawa pa noong taong 1985 na posibleng may butas para hindi maging sapat ang mga ebidensyang inihain laban sa mga akusado na maaari nitong gamitin para sa pansariling benepisyo. Kasabay kasi anya ng pagpapabigat ng parusa ng vote buying ay ang muling pagbusisi kung sapat ba itong kasalukuyang umiiral na batas para mapanagot ang sinumang sangkot dito. Narito pang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Siguro po, bago tayo pumunta doon sa punishment, ano iparusa,
yung pagpapabigat ng parusa, siguro po maganda muna na tingnan natin, suriin muna at balik tanawin yung pong definition mismo ng ating batas patungkol sa vote buying. Alam niyo po, ang vote buying ay nasa Section 261A ng Omnibus Election Code. Ang Omnibus Election Code 1985 pa po iyan. Hindi ko sinasabi na wala ng kwenta yung definition ng vote buying sa ating umiiral na batas. Ang sinasabi ko lang po, mula noong 1985 at saka sa kasalukuyan, medyo matagal-tagal na pong panahon iyon, ilang dekada na pong nag-e-exist yung ating Omnibus Election. Marapat na siguro po, with all due respect, na bago rin natin pabigatin yung parusa para sa pamimili ng boto, ay mas maaari po siguro maganda na i-define o redefine natin o re-examine natin ang definition ng vote buying sa ating umiiral na batas. Halimbawa po, bakit ba wala halos na po prosecute? Bakit ba wala tayong nakikita nakakalaboso sa pamimili ng boto? Yun ba ay dahil sa definition lamang? O baka naman doon sa definition ng vote buying ay may butas na kung saan nagagamit ng mga individual na involved sa pamimili o yung mga tao nilang namimili upang makaligtas sila and therefore hindi magi-stand sa korte. Tatanda po natin, ang sa korte po is evidence of guilt beyond reasonable doubt. So konting duda lang, nagpakita ng picture, hindi naman na-present halimbawa ang photographer o yung kumuha ng picture o kung anong ginamit na camera o yung video, hindi man lang na-testify, ay maa-acquit po yung akusado. Ibig ko sabihin po, may loopholes bilang isang dating practitioner at ako nakita ko po yung loopholes na yon and therefore it will really cater to the benefit of an accused. Magugulitang una nang nagpahayag ng suporta ang COMELEC sa naging panukalang batas ni Malasakit at Bayanihan Party List Group Representative Anthony Goles Jr. na gawing heinous crime mula sa dating election offense ang vote buying. Bilang pagsunod na rin sa Commission on Elections Resolution number 10411, inatasan ngayon ng komisyon ang lahat ng mga registered political parties at coalition ng mga political parties na maghain ng kanilang annual sworn information update statement. Ngayong araw ang deadline nito at kailangang isumite sa Clerk of the Commission. Ang mga bigong sumunod sa naturang requirement ay magkukonstitute ng prima facie evidence na mga political party o coalition ng political parties ay hindi na mag-i-exist. Magiging dahilan naman ito ng cancellation ng registration ng mga partido o coalition matapos ang June notice at hearing. Nanawagan ng donasyon na N95 face mask naman itong Lipa Archdiocese itong Social Action Center sa lalawigan po ng Batangas. Kasunod na rin ito ng pagtaas ng ibinubugang sulfur dioxide emission ng Bulkang Taal. Sa isang statement ay ipinahayag ng naturang grupo ang kanilang patuloy na pangangailangan po ng N95 mask, partikular sa mga lugar na malapit po mismo sa nasabing bulkan, bagay na sinuportahan at ipinanawagan din po ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Patuloy pa rin nangangailangan ng N95 mask, lalo na ang mga lugar na malapit po sa Bulkang Taal. Samantala, ang nais mag-donate ay maaring dalhin ang mga donasyon sa La Force Building at doon po yan sa St. Francis de Sales Major Seminary Compound sa Marawoy, Lipa City, o bisitahin po yung kanilang mga social media platform para sa iba pang mga impormasyon. Matatandaan na una rito ay isinailalim na rin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX ang Bulkang Taal sa Alert Level 1 batay sa Saturday bulletin nito bandang alas 5 po ng madaling araw. Dahil dito ay mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island na itinuturing na permanent danger zone, lalo sa mga nandoon po sa Daang Castilla features at sa main crater. Bawal din ang pagtatrabaho at pamamangka sa Taal Lake at maging ang pagpapalipad ng eroplano malapit po sa bulkan. Bukod dito ay nagbabala rin po ang PVOX sa mga posibleng panganib na maaring maganap tulad na lang ng stream-driven o phreatic o gas-driven explosions, maging ang volcanic earthquakes, minor ashfall at itong accumulations o expulsions ng volcanic gas.
Makakatanggap na ng pagtaas sa sahod ang mga migrant workers sa Taiwan. Ayon sa Department of Labor and Employment, nagsimula ang taas sa sahod noon pang Agosto 10. Mabibinipisyuhan ang mga bagong dating at ang mga pumirma ng bagong kontrata ng kanilang employers. Base pa sa Philippine Overseas Labor Office, naaabot na ngayon sa 37,000 pesos mula sa dating 31,000 pesos ang sahod. Paglilinaw naman ng DOLE na ang mga migrant workers na pumirma ng kontrata bago ang Agosto 10 ay hindi kasama sa bagong pasahod. Yung ilang mambabatas sa isinusulong pa rin na itaas yung alokasyon po ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps pagsapit daw ng budget deliberation sa susunod na taon. At ma-report si Bombo Anali Soberano. Hinimok ni Senior Deputy Minority Leader Paul Dasa ang mga kasamahang mambabatas na ikonsidera ang pagdaragdag ng pondo para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ito'y sa gitna ng delisting ng nasa 1.3 million Filipino households mula sa nasabing programa. Hinikayat ni Dasa ang mga kapwa mambabatas na itaas ang alokasyon ng 4Ps pagsapit ng 2023 budget deliberation upang mas maraming pamilya pa ang mabenepisyuhan. Ipinunto ng mambabatas na noong SONA ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inilatag nito ang planong pagpapababa sa poverty incidence hanggang 9% pagsapit ng 2028. Bunsod nito, mas maraming family beneficiaries pa anya ang dapat na maipasok sa 4Ps. Hinimok din ng Northern Samar Representative ang House Leadership na pangunahan ang pag-convene sa Joint Congressional Oversight Committee upang siya sa atin ang napipintong delisting ng family beneficiaries. Samantala, pinatataasan naman ni House Minority Leader Marcelino Libanan ang cash aid para sa mahihirap na pamilya sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Batay sa House Resolution number 184 na inihain ni Libanan kasama ang kapwa 4Ps Party List Representative na si Representative Jonathan Abalos II, hinimok din ito ang National Advisory Council para sa 4Ps na dagdagan ang halaga ng ayuda upang matugunan ng mga family beneficiaries ang epekto ng inflation. Bagamat walang tinukoy na halaga ng increase ang mga mambabatas, maaari anya nila ipantay ito sa maitalang inflation rate. Layo nito na magkaroon ng dagdag na panggastos ang mga pamilya sa kabila ng mataas na presyo ng bilihin. Para sa buwan ng Hulyo, naitala ang annual inflation rate ng bansa sa 6.4% ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa ilalim naman ng 2022 national budget, naglaan ng 99.1 billion pesos para sa pagbibigay ng 4Ps grants. Pakinggan natin ang pahayag ni 4Ps Party List Representative Jonathan Abalos. Household para mabili ang mga commodities na kailangan nila para masustento ang kanilang pamumuhay. So sa ilalim ng 4Ps program, meron tayong grants dito for health, for education, meron rin ditong rice subsidy, but it's about time that we adjust it. Yan si 4Ps Party List Representative Jonathan Abalos II. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Boom! Lalo pang naghigpit sa ngayon ang Bureau of Customs o BOC sa pagbabantay sa iba't ibang ports para hindi makapasok sa bansa ang ipinagbabawal na mga contaminated na mga agricultural products. Kasunod na rin ito ng direktiba po ni BOC Acting Commissioner Yogi Filemon Ruiz sa lahat ng mga opisina po at collection districts para maiwasang makapasok sa bansa ang ipinagbabawal na Department of Agriculture na mga produkto. Base sa Customs Memorandum Circular na inilabas ni Ruiz, kabilang sa mga agricultural products mula sa mga banned countries para sa monitoring at implementation ang mga domestic at wild birds, pati na po yung poultry meat, itong day-old chicks, itlog at semen na mula naman sa apektadong bansang highly pathogenic ng avian influenza. Kasama pa rito ang live cattle, itong meat at meat products mula sa cattle na galing sa mga bansa na mayroon ng kaso po ng itong spongiform.
Kabilang pa rito ang domestic at wild pigs at mga produkto nito. Kabilang na po yung pork meat, pig skin, itong processed animal proteins at semen mula sa mga bansang may kaso naman ng African swine fever. Ang mga itong foot and mouth disease naman, itong susceptible animals at kanilang mga produkto ay byproducts naman mula sa banned countries at iba pang fishery commodities na hindi pinapayagan na ang importation. Kabilang na po yung piranha, itong janitor fish, knife fish, itong black chin tilapia at yung ipinagbabawal ding iba pa na makapasok dito sa bansa. Todo na rin daw ang paghahanda ng Light Rail Transit Authority para yan sa inaasang pagbuhos ng mga pasahero sa nalalapit na pagbubukas ng klase sa Agosto 22. Sinabi ni Administrator Hernando Cabrera, inaasahang nasa 25,000 daw na mga estudyante ang makikinabang sa libreng sakay sa sandaling nagbukas ng klase sa susunod na linggo. Muli naman ipinaalala ni Cabrera na ang libreng sakay ay sa LRT2 mula pa sa August 22 hanggang November 5. Ito ay base na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kailangan lamang daw magpakita mga estudyante ng kanilang kasalukuyang actual school ID o ang kanilang original enrollment form sa passenger assistance booth para sa kanilang single journey ticket. Hindi naman kasama sa naturang programa mga graduate school at guardian ng mga estudyante. Nilinaw din itong Lunes hanggang sa Sabado lamang ang naturang programa at hindi kasali ang linggo kasi wala namang pasok. Kasama na rin daw dito ang mga holidays. Sinabi nitong ipatutupad pa rin naman ang 20% discount sa pamasahe sa mga estudyante, senior citizen at person with disability pagdating sa November 6. Bilang bahagi ng kailang paghahanda, sinabi ni Cabrera na aayusin daw nila ang lahat ng mga restroom at iba pang facilities sa LRT2 station. Ipagpapatuloy din nila ang disinfection sa bawat station at magdi-deploy din sila ng mas maraming trained personnel. Maliban sa LRT2, inaprubahan din ni Marcos ang pamimigay ng libreng sakay sa Metro Rail Transit Line 3 at Philippine National Railways hanggang Nobyembre. Pero para lamang ito sa mga estudyante. Kaugnay niyan, makakasama natin ngayong umaga itong Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o PEDJODAP National President Ricardo Boy Rebaño. Kaugnay pa rin sa pagbubukas nga ng klase. Magandang umaga po, Ginoong Boy. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Ay, magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio, lalong-lalo na po sa iyo, sir. Good morning po. Palapit na po ang pasukan sa Agosto 22. Gaano na po kahanda ngayon ng inyong grupo, yung mga operators, mga drivers, dito pa rin sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga estudyante na ngayon po ay magbabalik na dito sa tinatawag na face-to-face classes makalipas po ang 2 taon? Kami naman po, pinaghandaan na ho namin ito. Kaya nga lang, kami po lagi nakikiusap sa ating pamahalaan na yung natitira pong ruta na dapat pong buksan, mabuksan na rin po dahil 20% pa po from PEDJODAP po yung hindi pa nabubuksan na mga ruta. Kaya ako na may laging nakikipag-ugnayan sa ating gobyerno, lalo-lalo na po sa LTFRB, para makatulong po kami ng buong buo sa pagbubukas ng klase comes August 22. Kumusta naman po yung pagkikipag-ugnayan ninyo sa iba't ibang sektor, lalo na ang jeep pa rin, yung pangunahing sinasakyan po ng mga estudyante sa iba't ibang dako po ng bansa? Kami naman po, hinaharap naman po, lalo-lalo na po ng bagong pamunuan ng LTFRB at very willing po sila na makipag-usap sa lahat ng sektor natin, lalo-lalo na po sa mga public transport. Kaya kami po malakas at kumpiyansa kami na magtatagumpay po itong face-to-face sa school openings sa August 22. Kaya nga lamang po may konti ho kaming kahilingan sa natitira naming mga ruta na halos 20% pa po yung hindi nabubuksan. Malaking bagay po ito kapag nabuksan po at napahintulutan kaming makabiyahe, makapagsiservisyo po kami ng maayos, lalo-lalo na po sa mga kababayan natin na nangangailangan po ng public transport. Yung mga ruta na yan, saan po pinakamarami yung ruta na yan at gaano po kalaki yung epekto nito sa mga magbabalik sa eskwela po ng mga estudyante? Dito po sa Manila, meron ho kami dito 2-3 sa Manila, lalo-lalo na po yung biyahe namin dyan sa Blooming Street, Dimasalang, Baya Ilalim Quiapo. Alam naman po natin na napakaraming eskwela po yung madadaanan dyan, kaya nangangailangan po ng additional na serbisyo
para sa mga pampublikong sasakyan. Meron din naman po kami dito sa Quezon City, dyan po sa Litex, meron po kaming modernized jeep dyan na hanggang sa kasalukuyan hindi pa po napagkakalooban ng provisional authority. Kaya kami po yung nananawagan, malaking bagay po ito. Oras na bigyan po kami ng authority para makapagpaandar po ng 15 unit dyan sa area na yan, na napakalaking bagay po. Kaya kami po, sa hanay po ng transport, lalo na po sa PEDUDAP, laging dumudulog sa ating pamahalaan at very willing naman po silang tumulong sa atin at pakinggan lahat ng aming mga hinaing. Itong aking partner, si Bombo Jane, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead. Oo. Pagdating dito sa pagsunod pa rin sa mga health protocols na itinakda ng ating pamahalaan, gaano na po kahanda dito ang mga papasadang jeep? Ay, handang-handa po kami dyan dahil weekly lagi po kaming mga nagmi-meeting, nag-uusap at pinahanda ko po sa lahat ng mga local association president ang kanilang mga unit, lalo na sa pagbubukas ng pasok nitong August 22. At yung health protocol naman po, nakasanayan na namin yung paghahanda dyan dahil matagal na panahon din naman po, halos magtatatlong taon na ganyan naman po, paulit-ulit ang aming ginagawa. Iniingatan namin ang aming sarili, lalo-lalo na po ang aming mga mananakay na umaasa po sa amin. May kakulangan ba sa mga jeep na mag-cater sa mga estudyante at mga commuters sa pagbubukas ng in-person classes? Meron pong kakulangan. Ay katulad mo sinasabi ko, meron 20% pa po kaming na hindi nabubuksang ruta. Pero alam po naman natin, maraming na-displace po. Gawa ng po nitong pandemic na to, gawa ng modernization program. But sinisika po namin matugunan ng pagkukulang na yan at gagawa po kami ng pamamaraan. Naghahanda rin po kami programa para sa pagbubukas ng klase para matugunan po namin ang panawagan ng ating gobyerno na magtulong-tulong tayo para naman po umunlad ang ating bayan at matulungan natin lalong-lalo na itong mga estudyante na nangangailangan po ng public transport. May mga ihahain pa rin po ba kayo sa LTFRB, yung inyong grupo po ng mga petition dahil mataas pa rin pa yung presyo ng petrolyo at paano po ninyo titimbangin ito dahil karamihan po sa mga pasahero nyo sa mga susunod na linggo ay estudyante na po yung mga yan, wala na pong trabaho po? Kami naman po, lagi naman po kaming humihiling ng tulong sa ating pamahalaan. Kaya nga lang nakikita rin naman po natin, tumutugunan po sila. Lalo-lalo na po itong pagtataas ng presyo ng petroleum product. Nakikita rin po, tinutugunan po ng ating pamahalaan. Dahan-dahan naman po. At patuloy pong bumababa lahat ng mga petroleum product. Pero hindi po yun sapat. Ang kinakailangan po namin para mas sigit kami makatulong sa ating mga pampublikong nangangailangan, sana po maibaba pa ng tuloy-tuloy hanggang umabot ng 50 pesos itong presyo ng petroleum product. Nang sa ganun po, makapagbawas din po kami siguro ng pamasahe para naman po yun po yung magiging tulong namin sa mga nangangailangan ng public transport sa mamamayan natin, lalo't patuloy po tumataas yung mga pamilihin natin dito sa bansa natin. Mensahe nyo lang po siguro o panawagan sa mga guro, mga estudyante, mga drivers at operators sa pagbubukas ng klase po. Ang panawagan ko po, lalo-lalo na ho sa mga nangangailangan po ng public transport, handa po kami tumugon sa pangangailangan natin at iingatan po namin kung ano man yung mga kinakailangan yung pag-iingat, lalo-lalo na po sa health protocol, ginagawa po namin yan. Kaya wag po kayong mag-alala. Nabibriefing po namin lahat ng mga driver namin, operator, para tugunan lahat ng pangangailangan ng nangangailangan ng public transport. Yan lamang po ang aking panawagan. Sa panawagan ko po naman sa mga driver at operator, tulungan po natin ang mga pasahero natin, ingatan natin sila. Lalo tumataas po ngayon yung pandemic natin. Sana po, pagpatuloy natin lahat kung ano man ang ginagawa natin, pag-iingat sa ating sarili, ganun din po sa ating mga mananakay. Gawin po natin, wag po natin kalilimutan. Mahalin po natin ang ating mananakay dahil sa kanila po tayo kumukuha ng panghanap ng ikabubuhay po ng ating pamilya. Maraming salamat po sa inyo lahat. With that, maraming salamat po, Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines of PEDUDAP National President Ricardo, itong president po nila, Ricardo Boy Rebaño. Magandang umaga po, Sir Gerard, sa pagkakataong ibinibigay niyo po sa PEDUDAP. Salamat po. Ingat po tayong lahat. Meron po hong pandemic.
Samantala, inihirit naman ngayon ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel sa Malacanang na isama sa panukalang 2023 national budget ang 25 billion pesos na kakailanganin para sa karagdagang 500 pesos na increase sa buwanang pensyon ng indigent senior citizens. Umaasa itong maisasama ang kanyang hirit sa budget bill bago ipasa ng Malacanang sa Kongreso sa Agosto 22. Iginit ni Pimentel na wala raw choice ang pamahalaan kundi mag-provide o maglaan ng pondo para sa bayarin po itong pension increase. Anya kakailanganin daw ang augmentation ng mga allowance ng mga seniors para mabili nila itong kanilang araw-araw na pangangailangan. Kabilang na rito yung health maintenance needs sa kabila na rin ng tumataas na presyo ng pagkain at iba pang basic commodities. Kung maalala, naglaps in tulo o naging batas na itong bill na laing taasan ang buwanang pensyon ng indigent seniors. Mula sa dating 500 pesos ay gagawin na po itong 1,000. Ang pagpondo po sa Social Pension Program for Indigent Senior Citizens ay posibleng kunin muna sa annual budget ng Department of Social Welfare Development o DSWD. Ang SPPIC or SPPISC ay mayroong pondong 25 billion ngayong taon na sapat naman para mabayaran ang 500 pesos na karagdagang monthly pension ng 4.1 million po na indigent senior citizens ayon sa DSWD. Babayaran ng DSWD ang monthly pension base sa tatlong priority age group. Kasama dito yung oldest seniors na mayroong edad 80 years old at sila po yung pinaka-prioridad. Itong seniors na may edad 70 hanggang 79, sila po yung second priority habang ang mga may edad 65 hanggang 69 naman ay ang ikatlong priority. Mayroon daw na italang pagbaba sa bilang ng mga young Filipinos sa nakalipas na mga taon habang tumaas naman ang bilang ng mga nakatatanda o mga elders. Ayon sa Commission on Population and Development o POPCOM, base raw sa Population Pyramid ng Pilipinas, mas kumakaunti daw ng nasa ibabang bahagi ng kinabibilangan ng mga Filipino children na mayroong edad 4 na taong gulang habang dumadami naman ang nasa itaas na bahagi. Kinabibilangan nito ng mga senior citizen dahil patuloy daw silang nakakapag-register ng growth at dumoble pa ang bilang sa loob ng 20 years. Base naman sa pinakahuling data ng Philippine Statistics Authority, base na rin sa ulat ng POPCOM, ang percentage share ng Filipino children na mas bata sa 5 taong gulang ay bumaba sa 10.2% noong 2020 mula sa dating 10.8% noong 2015 at 12.6% noong 2000. Sa nakalipas namang 2 dekada, ang percentage sa population ng mga Pilipino na nasa edad 15 ay bumaba sa 37% share noong 2000 sa 30.7% noong 2020. Samantala, ang median age ng mga Pinoy ay tumaas din sa 25.3 years old mula sa dating 23.3 years old noong 2010. Dahil dito sa loob daw ng 30 years, ang trend ay tumaas para sa median age ng mga Pinoy. Noong 2020, ang mga Pilipino na edad 60 years old at pataas ay kumakatawan sa 8.5% ng buong populasyon o 9.2 million. Sa parehong taon, nakitaan din ang pagdoble sa bilang ng mga aging citizen mula taong 2000 nang irirepresenta ng mga ito ang 5.9% lamang ng national population o katumbas ito ng 4.5 million. Kaugnay niya noong taong 2050 naman sa 24.4% o katumbas ng mayigit 5.6 million ng 22.9 million household nationwide ang mayroong isa o dalawang miyembro ang senior citizen. Sa isang statement, sinabi naman ni POPCOM Executive Director Juan Perez III na ang dynamics ng Philippine population ay patuloy na bumababa ang level ng fertility dahil sa pagbaba ng bilang ng mga batang may edad 5 taon pababa. Sinabi naman ng POPCOM chief na base sa pinakahuling statistics ay naging epektibo itong family planning program ng ating pamahalaan. Sa pinakahuling data naman ng PSA, lumalabas din dito ang steady growth sa working age population dahil ang mga nasa 15 hanggang 64 age group
ay nasa 63.9% na ng Pinoy at bahagyang mas mataas sa 63.3% noong 2015 at 59.1% noong taong 2000. Ang mga babaeng meron namang reproductive age so may edad 15 hanggang 49 years old ay nakapagtala rin ng record high na figure ng 2020 na 27.8 million mula sa dating 26 million lamang noong 2015. Dahil dito, sinabi po ni Perez na Undersecretary rin ng Population and Development o PopDev na welcome daw itong development dahil mabibigyan ng oportunidad ang mas maraming Pilipino, itong mga Filipino women na mag-augment itong potential number ng working citizens dito sa bansa. Samantala naman, ating alamin dahil ang MMDA ay handa na magsagawa ngayong araw ng dry run ng expanded number coding. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Marlene Padierno. Nagtatakdang magsagawa ng dry run sa expanded number coding scheme ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ngayong araw. Ito ay bilang bahagi pa rin ng paghahanda ng kagawaran sa muling pagbubukas ng mga paaralan sa bansa para sa school year 2022 to 2023 sa susunod na linggo. Ayon kay MMDA Task Force Special Operations Chief Bong Nebriha, magkakaroon ng window hours sa ilalim ng naturang expanded number coding scheme upang mas mapaluwag pa ang mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ipapatupad ito mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at magiging epektibong muli mula alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Hindi naman kasali sa naturang alituntunin ang mga public utility vehicle, transport network vehicle services, garbage at fuel trucks, motorsiklo at mga sasakyang nagda-deliver ng essential goods. Actually, we will be pacing this in with dry run. So that will be until Wednesday. Magkakaroon tayo ng public information sa ground, papara tayo, then we will inform the drivers na meron na tayo expanded number coding scheme. Katulad ng dry run na ginagawa natin in other introduction of policies. Well, number coding hindi naman bago to, nandiyan na yan, in-expand lang natin. So, ang mag-aano kami dun sa opening ng school, ano? So actually, hindi yung magdadagdag kasi mababawasan kami dahil itatalaga namin yung mga ibang enforcers namin dun mismo sa school area, which is not a regular deployment of ours. So tutulong kami doon together with the LGUs para mapanatili yung kaligtasan at kaayusan ng trapiko dun mismo sa vicinity ng eskwelahan. Ngayon, with this, yung sinasabi ko, ang mag-o-augment is yung mga non-contact apprehension teams namin, yung mga CCTV namin, yung mga may non-contact operation teams kasi kami. And yung together with the overspeeding enforcement group, sila yung nagda-non-contact on the ground sometimes. So yun na lang po ang gagawin namin. Batay kasi sa ulat na inilabas ng ahensya, simula sa Agosto 22 ay inaasahang papalo na sa 426,000 hanggang 430,000 ang average number ng mga motoristang babaybay sa kahabaan ng EDSA. Mas mataas ito kumpara sa 405,000 na mga sasakyang naitala ng MMDA na dumadaan sa EDSA noong pre-pandemic period. Samantala, bukod dito ay nagkatakda rin na magsagawa ng clearing operations ang MMDA sa mga kalsadang patungo at malapit sa mga paaralan upang matiyak naman na walang magiging sagabal sa trapiko para sa mga mag-aaral. Habang nasa 581 traffic enforcers naman ang nagkatakdang i-deploy sa pagsisimula ng klase para naman yan makapag-assist sa 146 na mga paaralan sa buong Metro Manila. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abakan mamaya, libo-libong pamilya apektado po ng malawakang pagbaha sa dalawang bayan sa Isabela. At sa ating sports balita, ito pong tinaguriang Asia's fastest woman noong 1980s na si Lydia De Vega. Bibigyan daw ng isang lugar sa itatayong POC Museum. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa,
Favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ating alamin dahil libu-libong pamilya apektado ng malawakang pagbaha sa dalawang bayan sa Isabela. May detalyang Bombo Radio Kawayan. Umabot sa 7,000 pamilya na apektuhan ng malawakang pagbaha sa bayan ng San Manuel at Aurora, Isabela. Nasa mahigit 5,000 pamilya ang naapektuhan ng pagbaha sa 6 na barangay sa bayan ng San Manuel habang humahigit 2,000 naman sa bayan ng Aurora. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag ni Ginong Rodrigo Acuña, Rescue Chief ng MDRRMO San Manuel, inilikas sa mga naturang pamilya sa evacuation site, ngunit dahil sa unti-unting paghupa na ng tubig baha ay bumalik na rin sila sa kanilang mga bahay. Nakaranas ng tuloy-tuloy na malakas na pag-ulan ng bayan ng San Manuel na nagsanhi ng pagbaha pangunahin na sa kanilang National Highway. Dahil sa pag-ulan ay umapaw ang main irrigation canal na nagdagdag sa pagbaha sa nasabing bayan. Samantala, sinabi naman ni Barangay Kagawad Wilfredo Olanday Jr. ng San Jose, Aurora, Isabela na kabilang sa mga binahang lugar nagsanhi ng pagbaha ang nasirang irrigation canal. Binaha ang poblasyon at palengke ng Aurora, Isabela kaya ang National Highway ko hanggang sa bayan ng San Manuel ay pansamantalang hindi madadaanan ng mga maliliit na sasakyan. Sinabi naman ni Ginoong Ruben Mierdo ng Public Order and Safety Unit ng Aurora na umabot sa hanggang bewang ang tubig baha sa kanilang nasasakupan at ipinagpapasalamat nila at walang nasaktan sa kanilang nasasakupan. Ganito ang bahagi ng payag ni Ginoong Ruben Mierdo ng Poso, Aurora. Ma'am, sa unang kagabi, nag-overflow po yung irrigation, ma'am. Parang mayroon po yatang na bitak na kan, ma'am, yung kanang irrigation. Maayos naman na, ma'am. Kaso kan lang po. Medyo konting traffic na lang po. Nagbabalak po na dumaan dito sa bayan ng Aurora patong San Manuel po. Yung mga maliliit pong sasakyan, medyo alanganin po. Tapos mag-ingat po tayo. Bagat pinasok ng tubig ang mga bahay sa kanilang barangay, ay nagpapasalamat naman sila dahil sa walang nasaktan. Batay sa inilabas na abiso ng Nia Maris, dahil sa halos 3 oras na malakas na buhos ng ulan sa mga bayan ng San Manuel, Aurora at halos 2 oras sa Rojas. Noong araw ng Sabado ay umapaw ang mga irigasyon na nakapekto sa upstream ng North Diversion Canal ng Nia Maris. Dahil dito ipinakalat na ng Nia ang kanilang mga kagamitan upang tumulong sa LGU na linisin ang mga kanal para sa mas mabilis na pagbaba ng antas ng tubig sa mga binahang lugar. Namahagi na rin ng DSWD Region 2 ng family food packs at 3,000 pesos cash assistance sa ilalim ng assistance to individuals in crisis situation sa mga nasalantang pamilya. Patuloy naman ang pagsisiyasat at pag-validate ng mga otoridad sa bilang ng mga apektado at mga infrastructural damage ng nasabing pagbaha. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. SK Federation President sa lalawigan po ng Iloilo patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad matapos iturong suspect sa pamamarila at may update ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na pinaghahanap ng mga pulis ang Sangguniang Kabataan o SK Federation President ng San Miguel, Iloilo na itinuturong suspect sa pamamaril sa Barangay San Jose ng nasabing bayan. Ang suspect ay si Michael Tadifa, 24 anyos, residente ng Barangay 11, samantalang biktima naman ay si Jezreel Malaygay, 30 anyos, residente ng Barangay San Jose. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Major Solian Domingo, hepe ng San Miguel Municipal Police Station, sinabi nito na nagkasagutan ng suspect at biktima sa social media dahil sa schedule ng basketball tournament. Lumalabas sa investigasyon ng kapulisan na naghamon ng suspect na magkikita sila ng biktima sa Barangay San Jose. Sakay ng motorsiklo, pinuntahan ng SK President ang biktima sa kanilang barangay, nagkasagutan at binaril ang biktima. Maswerte na hindi napuruhan ang ulo ng biktima na kasalukuyang nasa ospital.
Na-recover sa crime scene ng isang slug ng hindi pa nakikilalang baril. Ayon kay Domingo, hindi na makontak pa ng pamilyang suspect. Sa record ng kapulisan, ang SK President ang nasangkot rin sa illegal gambling activity sa bayan kung saan nagpapatuloy pa sa ngayon ang paglilitis. Nananawagan naman ng hustisya ang pamilya ng biktima. Base po sa atin na investigation po, conversation through sa social media, sila nag-message na hindi magandang mga salita or mga chat doon na nag-trigger between the two sa atin na victim and suspect. Meron po tayong witness, yung kamag-anak ng biktima kasi during that time nandun po siya sa labas. Nakita niya mismo kung paano binaril ni SK Federation President yung ating biktima. Si Police Major Solian Domingo ang Chief of Police ng San Miguel Municipal Police Station. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Razi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nanawagan si Pope Francis na tulungan ang bansang Somalia na nahaharap sa matinding tagtuyot. Kasunod dito sa naging pahayag ng United Nations na mayroong mahigit 1 milyong mamamayan ng Somalia ang nawalan ng tirahan dahil sa matinding tagtuyot. Sinabi ng 85 anyos sa Santo Papa na isang seryosong krisis na tauhan ang nasabing kalagayan sa nabanggit na bansa. Dagdag pa nito na ang mga mamamayan doon ay nasa hirap na kondisyon. Umaasa ang Santo Papa na matugunan ng mga bansa ang nasabing problema sa Somalia. Samantala naman, patuloy na ang paggaling ng British author na si Salman Rushdie matapos na siya ay masaksak habang dumadalo sa isang kaganapan sa New York City. Ayon pa sa agent nito na si Andrew Wiley, natanggal na ang ventilator na nakakabit sa 75 anyos na author at ito ay nakakapagsalita na. Posible sa mga susunod na araw ay makakalabas na ito sa pagamutan. Maguguritang sinaksak ng 24 anyos sa suspect na si Hadi Matar si Rushdie habang ito ay nasa stage sa New York. Nagtamo ng 10 saksak sa mukha, leeg at tiyan ang author. Si Rushdie ay naharap sa banta sa buhay mula nang ilabas niya ang librong The Satanic Verses na ikinagalit ng mga Muslims dahil ito ay isang uri ng paglalapastang sa kanilang relihiyon. Bombo Sports News. Magkakaroon ng kakaibang pesto sa itatayong Philippine Olympic Committee Museum sa New Clark City sa Capas, Tarlac ang namayapang sprint queen ng bansa na si Lydia De Vega. Sinabi po ni POC President Abraham Bambol Tolentino na plano nilang maglagay ng lugar sa nasabing museo po kung saan makikita ang mga tagumpay ni De Vega. Sa nasabing paraan niya ay magiging inspirasyon ito sa mga baguhang atleta. Si De Vega ay pumanaw noong Agosto 10 dahil na rin sa breast cancer na nakalagak ngayon sa Heritage Park at nakatakdang iuwi na po sa kanilang bayan sa May Kawayan sa Bulacan ngayong Lunes. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos at 47 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos at 7 centavos ang Singaporean dollar, 40 pesos at 49 centavos ang Saudi Arabian rial, 14 pesos at 76 centavos ang euro, 57 pesos at 27 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission.
Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome madiri sa panganagad sa malatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa Lunes petsa 15 sa bulan sa Agosto sa mga tig 2022. Ikatatlo na ning adlaw sa Lunes sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Auto na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbarmati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa nga mga bahin na sa kalibutan nga nakatudok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sa buong kamanginakaw po ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Pupunta na kita hasta las 9 media nga takna sa buong aga. So dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pungsod sa buong man mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa buong man mga tubig ko nga mangina sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang ato na sa niya banwang presidente nagapahayagan ng mas gamaya lamang nga volume sang kalamay ang aton nga ga-import pero sa bulan sang Oktubre sa ginapahayag nga statement kahapon na sang presidente kita ang mag-import siguro hindi lang magalapaw sa kagatos sa kalibo ka tonelada sa bulan sang Oktubre kadungan na sang paganubo sang supply. Pero daw suli ni Gorong plano sa presidente kay bulan sa Oktubre amo na niyang himugasa sa milling season. Pilasa ni ka mga grupo banwa ang nagpanawagan na ba nga dapat pang-checkeron ni mga bodega sa mga traders para may baluan na gindato na kumayara balaya sa shortage sa supply sa kalamay kaya te subong ang presyo pertege na kataas mabakal kita sa merkado. Imagine ninyo ang refined sugar 100 pesos ang kada kilo. Sa iba na ganin sinikangay sa mga supermarket, masobra pa sa 100 pesos. Ano karon ang pahayag sa mga nagabaligya sa kalamay diri sa aton sa Maya Negros Occidental agot diri sa plano sa presidente nga maga-import kita sa bulan sang Oktubre kadungan sa paganubo sang supply kaya ti subong nagasugod na ang milling season. However, ang peak gid sa milling season amo man ang bulan sang Oktubre. I-check na karon sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton.
Sa Martes or Buwasa sa Aga, meron naman na isang maayong balita para sa mga motorista, ilabi na sa mga nagbiyahe o kung mga nagapanagiya sang salakyan nga ang fuel is diesel. Kamayara naman na sang rollback sa diesel prices. Ginabantayan naton subong adlaw sang Lunes kung ano ginabi ang change sa presyo sang gasolina Buwasa sa Aga. It's either 10 centimos o kung 20 centimos o kung wala gidagani isang pagbago o kung basi magasaka ang presyo sa gasolina. Subong agay panagtagman nato ng premyo sa mga taga-daog sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio 1 Star FM sa week number 2. Ang atong mga studio draw winners dere ang magabaton sa ilang sa ning premyo kini 5,000 pesos sa 4,000 pesos kaga subong man 3,000 pesos. Sa aton man ang online cash siyahan magabaton naman subong ang aga ang mga taga-daog sa 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos ang balor sa gift pack at the same time banwa sa duha nato na mga consolation prize winners nga magabaton sa 2,000 pesos nga cash kaga 1,000 pesos nga balor sa gift pack. Siyempre nga aton nga mga studio draw winners sa magluwas sa cash magabaton man na silang tatlo sang taga 1,000 pesos nga balor sa gift pack. Sa mga balita national, magapatigayon subong adlaw sang hearing ang isa ka komitiba sa may kamara para nga istoryahan ini banwa ang ining supposed approval sang importasyon sang 300,000 tonelada sang kalamay pero ginalify man ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Gina-clear nato na si Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, wala siya yan nag-resign bilang Undersecretary. Nag-resign lang siya or nagpa-relieve siya. Nagpa-relieve sa pwesto bilang alternate ni President Bongbong Marcos sa Sugar Regulatory Board. Meaning, why siya yan naghalin sa Department of Agriculture, ginabuyan niya lang. Ang ini mga responsibilidad na ginhatag sa iya sang presidente. Tang tinalikdan ng adlaw, nagpahayag man na rin si Senate President Juan Miguel Zubiri nga siya ang disgusted sa sining supposed corruption na dira sa mga miyembro sa Sugar Regulatory Board. Kag nagpanawagan nga dapat sila mag-resign. Mag-resign muna yung si Administrator Herminio Serafica daw ay manyagandeya sa statement. Kasunod sa ning pahayag sa Malacanang ngay di man to presidente ang nagpapirma sa kaya Sebastian sa Sugar Order number 4. Philippine Statistics Authority banwa nagatarget sa 50 million ka mga national ID madistributan na sa katapusan sa subong tuig 2022. Amo nga target ang mayara dapat sa daily production nga 133,000 kabilog. Kaya temo ni ginareklamo para nga at least bisan na paano mayara na kita sa magamit bilang proof sang identity. Although ginasuggest sa subong sang Department of Information and Communications Technology nga mayara sang digital version sang national ID banwa. Manginakaupod nato na karon si Mr. Luis Gonzalez ang aton nga Chief Statistical Specialist sang PSA Negros Occidental. Sige, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magkaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Mayo nga balita para sa mga motorista ang pagganabo sa presyo sang diesel malauman naton na buwasa sa aga. Ang presyo diri sang gasolina ang ginapahayag sa mga oil sources. It's either mayara sang gamay lang gid ang pagganabo nga 10 centimos tubtob 20 centimos. Pero bantayan naton kung ano gid ang final ang resulta sang trading tinalikdan ng semana kung bala mayara sang pagganabo sa presyo o kung mayara man sang gamay ang pagsaka.
Pero ang pahayag kadre sa mga oil sources basa sa World Market Trading, ang presyo sa kerosene kagasubong man na diesel maganubo buwas sa aga. It's either 90 centavos tubdob 1.20. 90 centimos tubdob 1.20 ang iganubo sa presyo sa diesel buwas sa aga. Ang kerosene naman maganubo sa 20 centimos tubdob sa lapi. 50 centimos sa lapi ang iganubo sa kerosene na buwas sa aga. Ang gasolina na naman banwa, it's either mayroon sa slight increase of 10 centavos per liter o kon drop of as much as 20 centavos per liter. Gamay lang nga sa gasolina, inaiyakon mag-rollback. Pero mayroon man lang sa mga oil sources nga nagapahayag at ibasik kung mayroon man mas sa pagasaka sa maya presyo sa gasolina buwas sa aga, pero hibaluan na naton na karon na sa hapon. Karon na sa udto, mayroon naman na sa final nga amount tabalah ko na pila ginabi ang iga-adjust sa presyo sa produktong petrolyo. At least bisan na paano amo na ning ika-anom nga sunod-sunod nga semana nga mayara sa rollback sa presyo sa produktong petrolyo. Apisar pang ang global economy subong ang nag-eksperyensya sang pagasaka sang presyo sa mga nagapangunang nga mga balaklon. Kay nagasaka nga danang presyo sang produkto nga petrolyo, nagasaka ba ng production cost and then sa manufacturing side. So ginapatong Manila sa presyo sang ilang nga mga produkto. Pero kung magatayo yun na iniyabanwa base kung magadesisyon man ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ang subong nga niyo nga sa pamasahin nato na balang 11 pesos. Dali sa may nationwide na ni gani. Ang minimum nga regular nga pamasahe nga 11 base kung ibalik ka naman nila sa 9. Kay man dos ina masiling kita nga ti ahaw dos man lang. Pero hindi makompleto ang 20 kung wala ang dos. Ako pa na yung bulig kung mapanubo-nubuan ang pamasahe sa mga commuters. Kahit ko na sa isa kadlaw, for example, makapila ka kabes magasakay sa jeep, 2 rides kabi, magkadto ka sa imong trabaho, so 22. Pagkahapon, another 22 na naman, mera ka sang 44, kaya nga daan yung gasto. Tekon mabuhin-buhinan na tani, ang mga commuters may may buhin-buhin naman sa ila yung gasto. Siling nga diri nagligad, may mga factors naman kahit ang China subong dolain naman ang ilang ginakwaan. At bisa na paano nagkuha ang China sa Russia. So, nabuhin-buhin na dre ang mga nagakuha sa may Middle East. Ang tensyon sa tunga sang Ukraine na kag-Russia siguro nagatahaw-tahaw na giman. Kaya sunod ganay sa to ng mga kauturan ng mga Pilipino bala. Nga to dito sa Ukraine sa do nagatrabaho. At nagpamulya sa iban pang mga kapangsuran just like Spain. For example, si aton Bombo correspondent Joy Tolentino bala nagpahayag at nagaplano naman sila nga magbalik sa Ukraine kay matawhay na. Okay na ang sitwasyon nila binasa sa capital city nga Kiev. Sa iban lang nga mga parte sa nga Ukraine nga mo ginimayara pa sa mga kinagamo pero hindi nagidya tanto. In fact, nakapadala naman na gana isang grain na shipment ang Ukraine padulong sa ilang mga nagabakal sa ilang mga pungsod kay okay na ang sitwasyon. Kagdo hindi na kinamo na balaka delikado para sa mga barko nga nagalayag from Ukraine padulong sa iba ng mga kapungsuran. Kay basta mayara sa nga gyera gani sa anuman nga parte sa nga kalibutan, automatic apektado gini ang presyo sa nga produkto nga petrolyo at the same time sa iba na pang mga produkto bala akangay nagid lamang sa mga agricultural crops kuno mo na ang ilang nga gina-export. Kung madayon ini banwa at least sa subong
mayara na sang 17 pesos. Nga ginanubo sa presyo sang gasolina, 30 pesos sa ginubo sang presyo sang diesel, and then 24 pesos ang ginanubo sang presyo or ang ginsaka na ni rather, net increase. 17 pesos per liter of gasoline halin sang nagligad ang bulan sa Enero. 30 pesos naman ang ginasaka sang presyo sang diesel, and then almost 25 pesos ang ginsaka sang presyo sang kerosene. So kung magamat-amat lang nubo, mabuhin-buhin na nagidya. Kaya nagligad to, so sing iba na sining mga oil companies ang ilang diesel tag sobra na 90. Tama na ginakabugat para sa mga kotoran naton nga mga public utility jeepney drivers bala. Kaya kamahal sang ilang gasto sa may diesel. Just 7 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton siling sang Philippine Statistics Authority. Targetan na namon nga makadistribute sang syanto or makaproduce ang 133,000 ka national ID kada adlaw halin sa bulan sang Oktubre. Kag may ginaplano man sa mong at least makangkon na kita sa digital version sa national ID. Kung malipatan mo binadra for example, at least may copy sa imo nga cellphone do para mabalas ang backtrack by ID naton. Ay naginapakita naton na bala sa mga mall nagligad atong sa tunga-tunga agikita sang COVID-19 pandemic. Although subong ang mga mall okay naman na magasulod ka wala na backtrack. Istoryahan din nato na sa pagbalik sang bombohanay big time. Bombo 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Ako si Carmen Baliro, taga Barangay Baringasag, Bagos City. Nagdaog sa Hanswerte sa Palengke Wekto, dire sa Palengke sang Bago. Gapasalamat gid ako, sandako sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa sponsor. Dako gid nga bulig sa amon. Ang 500, una nga hata. 100. Ikaduha nga hata. 200. Ikatatlo nga hata. 300. Ikaapat nga hata. 400. Ikalima nga hata. 500. Ginagda ko ang mga kasilingan ko nga mag-intra man kamo para nga makaagom man kamo sa mga premyo sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa siling nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
simbahan sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata X balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa... 31 minutos na nakaligada sa taknang kalasa 8 sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalagad na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Kasunod sa nga pahayagan ni President Bongbong Marcos sa nga State of the Nation address nga dapat maka-issue sa nga 30 milyones ka mga physical card kag 20 milyones ka mga digital ID sa nga Philippine Identification System. Ang ato na sa nga ultimate goal is 92 million by the middle of next year. Ginpahayag sa nga Philippine Statistics Authority nga ilan na nga ginapadasigan ng production sa nga PhilSys card or ginatawag naton bilang national ID para nga makakomply diri sa direktiba ni President Bongbong Marcos nga 50 million ka mga ID by the end of the year. Suno kay PSA Deputy National Statistician Fred Soliasta sa pagasugod sa Oktubre, i-ramp up na ang ining pag-produce kaupod ang Bangko Sentral ng Pilipinas. From around 80,000 kabilog subong ang ginatarget nga magsugod ang bulan sa Oktubre, mag-increase ini sa 133,000 ang maproduce nga ID kada adlaw. Kay ang plano mayara sa iga-roll out nga printable and digital version sa nga national ID para nga ma-achieve nato ang ining target nga 50 milyones ka mga ID sa bulan sang Hunyo sa tuig 2023. Kamusta na rin subong ngayon ang mga registration kay nagligad to nagpanawagan ng DILG sa mga LGU nga kung na pwede magabulig kadri para nga mas madamo bala makumbinsi kag makahibalo nga dapat ang magaparehistro na. Ang Chief Statistical Specialist ng PSA Negros Occidental, Mr. Luis Gonzalez sa Yara sa Piyakalinya. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, Bombo Erlin, mayong aga. Kag mayong aga man sa imong tagpalamati subong aga. Sa sulod sir sa nga pila ka bulan nga nag-register, kumusta nagiman subong ya ang response sabi sa mga taga Negros Occidental sa pagparehistro sa aton nga national ID? Bombo Erlin, no, sa aton diri sa Negros, including Bacolod City, ara na kita sa more than 70% or among target nga with wala labot sa aton 0 to 4 years old, ara na kita sa 86% na ang aton na rehistro diri sa Negros Occidental. Okay. Mga pila na siya, Sir Camillion? Mga 2.1 something na. Sobra. Okay. Sobra na siya 2.1 million. Bacolod na sir, no? Kag province? Yes, the whole Negros Occidental na siya.
Ang DILG nagligad sir nagpanawagan sa mga LGU nga kung pwede magabulig sa PSA bala sa pagkumbinsi sa mga pumuloyo nga magparehistro. Nagjutay-jutay na gimanya ang nagaparehistro kay 70% na or nabudlayan man kamugyapo na dre? Sa Subong Bomberlin ang aton ginahimo no mobile registration na kita hasta na kita sa purok level no. Kay nagapasalamat man kami sa aton mga utod sa LGU, sa aton mga LGU officials labi na sa barangay level. Kay nagasuporta man siya sa aton nga programa sa pagrehistro sang ara na gid sa mga naligwin nga mga lugar. Kami dako kita mong pasalamat sa ila kay since nga mabugat ang amon na ginadala sa kada purok ang amon nga registration kit, naga-provide man siya sa tao nga makabulig sa amon. Kay ginadala nyo gigalina sir no? Parang dito na mismo taman nga mga biometric information makuha na dayon. Oo, kay ginakuhaan ginaton sang biometric ang kada individual. Kag labi na gid kon may mga area nga inabalang mga senior citizen nga hindi na gid kagwa sa ilabalay, ginaidiyahan na lang namon nga kadtuan sa ilabalay. Oo. Kaya to sir kabudlaya pa na kon dalon sila bala sa may registration center. Mas mayo kung madala na lang kamo mismo makadto sa ilang mga tagsa ka mga puloy-an. Ang inyo to sa mga registration center ara pa sa mga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa province. Yes, may ara kita LGU nga temporarily na pull out nato ng ilang registration kit, but still ang mga adjacent LGU pwede man gyapon maka-provide sa ila sang services for registration. So ang diri sa aton sa Bacolod still continuous gihapon ang aton mga mall nga registration. At the same time nagalibot man ang iba namon nga kaupdanan diri sa Bacolod nga barangay naman. Oo. Ang sa NGC sir ara pa subong. Yes, so ina siyang sa NGC no gin-request kita ni Mayor Albi kay tungod nga gusto niya man nga ang mga tao nga nagatransaksyon dira kung wala pa nakaparegister dira na lang mismo maparegister man. Pero kung kung makadto ka lang biya sir sa NGC dira ka magpa-register pwede man gyapon. Pwede gid na siya no. Anywhere kita nga may ara kita sa naka-plaster nga registration kit, pwede gid kita. Kay ang anong man lang na sila ang imong gihapon nga permanent address na gihapon ang ma-appear sa imong ID. Oo. Sir, ang PSA target ninyo subong is makaproduce 133,000 kada adlaw ka mga ID. Ano ang latest nga instruction abi sa inyo from the central office? Ang sa amon sa provincial level Bomberlin no kay tungod nga ara kita iya sa registration nga function. So ang inang target nga 133,000 per day nga printed IDs maabot na siya kay tungod sang kadamo na kaayo sang ato na register no na ara na siya sa back-end process kag hindi na siya mabudlay daputon ang 133,000 per day. Okay. Ang production na lang ni Sir diri na lang nakasalalay kay damo naman kamo mga narehistro, printing na lang gid ang tutukan. Yes, Bomberlin, amo na siya ang kung maubos na tanan ang ato na register nationwide, dako na siya kaayo nga kuano, ang inang target naton nga ginahatag sa ato nga central office, ma-post na siya i-deliver once nga mag ang printing, mag 133,000 per day na siya. Ano ni Sir, may nagakontrata ni isang printing or si Bangko Sentral ng Pilipinas lang gid na yan naga-imprinta? Actually sa aton nga law no kay ang ining national ID nga programa PSA led lang ni siya pero may mga agencies man kita nga involved rin no. For example, kami ang na-in-charge ang registration, ang PSA, ang Bangko Sentral na ang na-in-charge sa printing, kag ang aton nga PhilPost, sila naman ang in-charge sa delivery. Oo. So, why ka mo control, sir, kung pila na yan na-deliver? May ara kita ginapangayo man kung kaisa nga data sa PhilPost, no? Kag may ara man sila, hindi gid galing permi, no? Kay tungod nga
nga ang abot sang ID sa aton diri, for example diri sa aton sa Negros, daw every week may nagaabot man kuno, no, pero ina siya ang gaabot diri sa aton the whole Negros Occidental na. Oo. So bali ina sila pag-abot diri sa aton sa Bacolod City nga post office, i-sort out na siya for delivery naman sa mga LGUs. So amo na siya nga kalatabo, no. Actually last week na nagkadto man diri ang aton nga head sang post office kay naka-experience sila sa kabudlayan sa pag-deliver sa mga ID kay tungod nga magkadto sila sa balay wala sang tao ang iban. Oo. Kag ang iban ang recipient mismo sang ID hindi nila maabutan kay tungod halimbawa nagaobra. So nagkadto diri siya sa akon kag naghinon-anon kung pwede lang kuno maka conduct sila sang plaza type. Magsiling kita plaza type na distribution, ma-set sila sa schedule sa isa ka barangay, inform nila ang tag-iya sang ID kag para masigurado nga makadtuan sa mga tag-iya sang ID. Okay. Kag based sa ilang report sang last week, last Saturday daw ara na sila naka-start sila sa mga barangay. Why pa ko kahat pangayo update sa iya kung ano natabo. Hindi ni siya, sir, pwede mabilin sa iban nga mga family members. Ang ining ato national ID Bombo Erlin, actually hindi gid siya pwede, no, supposedly ang makuha gid sang ID ang tag-iya gid. Okay. But kung wala gid man ang tag-iya, pwede siya kabilin authority sa somebody sa ila household. Oho. Kag amo ang ma-claim sang ID. Basta ara lang to, guro, sir, tong daw gamay to balang nga slip nga Yes, so amo to siya Bombo Erlin, ang importante ginawa to ang atong yung tawag nga transaction slip nila. Oo. After sa registration kung di tagaan sa naton sang transaction slip, at dito man na siya ang transaction number. So upod na sa ginahatag naton nga ID nga physical ID na gid, makita mo dira dapat coincide ang transaction number sa sinang ID kag sa iya man ginauyatan nga transaction slip. Oo. So pwede gito, sir, mabilin, for example na binagatrabaho ikaw, ibilin mo na lang gid dira sa balay kay basi may magkadto. Yes, so amo na siya Bombo Erlin supposedly. Ang mga barangay health workers, sir, hindi pwede makabulig. Kaya kung nakaisa, kakay na bala, sir, kung layo na gid balay nga barangay, daso hindi naman masulod dito sa field post, hindi na pwede mapadala sa mga barangay officials nga sila na lang abi mapadulong sa balay sang sining individual. Basta siguradohon lang Bombo Erlin, no, nga mabaton gid sang tag-iya ang iyang ID kag maka-acknowledge gid siya nga na-receive niyang ID niya. Okay. Actually ginambal ko man na sa kay Sir sa Post nga bisan tuod mag-implement sila sang plaza type nga distribution, may ara gina nga hindi makakadto. So tinghuaan gid dapat sang aton nga Post personnel nga makadtuan gid labi na inang siling kaina nga mga senior citizen nga kabudlay na magbiyahe-biyahe. So dapat sila lagi na ma-initiate nga makadto dito sa sina nga mga address. Meron dira sa mga contact information, di ba la, pag parehistro. So, pwede gid sila matawgan kung anong gina-prefer nila, abi. Nga mode of delivery, pwede na siya, sir. May ara dito, kada isa sa aton may ara dito. Galing naka-experience kami Bombo Erlin nga ang iban nga, simple ang iban, wala gid man nagapanag-iya sang cellphone, nagagamit sang cellphone sang iban. Okay. Nga ilaman kakilala or official sa ilang nga barangay. So, isa na siguro sang man nga daw ang response sang kung magtawag ka, may time na hindi sila maka-contact personal sa tag-iya sang ID. Oo. Pero so far, sir, why man niya backlog, no? According sa field post chief naton, diri sa province. Pagkadto nila di last week, before sila nga inon-anon nga plaza type distribution sila, may gipamangkot ko estimated nila nga for distribution in Bacolod City, daw may ara mga more than 5,000 sila nga inog-distribute. Okay. Kag ina siya nga mga area si gin-advise ko man nga i-prioritize nila ang mga barangays nga dalagko kag damo ang mga ID nga dapat i-distribute kay kanugon man lang makadto sa isa ka barangay. Nga kung pila man lang sila kabilog dira iya, mas maayo gid nga atong mga dagko nga barangay. Mostly sa ilang nga mga preferred barangay ang outside sang Bacolod nga barangay. Ano mga feedback niya, sir, sa mga kabanwahanan? Sa aton mga kabanwahanan, amo na siya gina-follow up man namon subong kay last July
naka-experience. Ako mismo personally nakakita man ko sang actual gid, no? Kay mostly sang dito nga parts outside Bacolod, ginabilin man sa mga barangay hall ang aton mga ID. So may ara gid nga ma-stay sa barangay hall sang madugay nga tiyempo kay tungod nga either wala kabalo ang tag-iya or basi malayo man sa iya ang ilang nga barangay hall. Daw hindi ko mahatagit ang rason kun nga but personally I visited almost 5 to 6 barangays in the south nga may nakita ako nga nabilin ara sa barangay hall. Okay. So mo gina siguro sir isa sa mga pagkatutukan na kay ang reklamo gid sa kalabanan dugay na sila nakaparehistro pero why pa nila nabaton ang ID. May ara sir nga tendency kon kaisa kaangay na bi taga-Panay kabe dason diri ka sa Negros nagparehistro bala. Ang ID gina-deliver sa permanent address. Yes, amo nang aton nga reference sa Bomberlin ang permanent address nga ginatag man sa aton mga registrants. So, kung dito na siya sa Panay nga naka permanent address, kung diri siya sa Negros Occidental nakaparehistro, dito gina sa Panay maabot. Oo. So, kung mga taga Panay ka sir, diri ka ba nagatrabaho, siguro from time to time i-check mo man bala base ato na didto. Kay hindi niya na pag-deliver sa imong office address. Yes, Bomberlin na mo na siya matabo gid do. Okay. Ano ni sir do may plan for the digital ID? Oo, Bomberlin no, kay ina siya ang para lang gid nga ang aton nga mga registrants since kadamo sa mga registrants nga gahulat na lang sang ila ID kay tapos na sila sang aton nga step 2 registration. So isa na isa ka opsyon nga maka-print kita sa mga 30 million for this 2022. And kaya ang aton nga undersecretary nag-commit to deliver 50 million for the year. So ang 30 million physical ID, ang 20 million amo na siyang digital or kung wala siyang digital daw may plan pa gani nga printable ID sa mga inang wala gid sa mga cellphone, no? Nga maka-adapt sang digital. So sa subong Bomberlin ang na-print na naton nga kag na-deliver na sa aton nga PhilPost. Kung na-deliver na kung ma-deliver na siya tanan ara na kita sa almost 16 million na. So may ara kita target nga mga almost 14 million for the from October to December last quarter. Okay. So pwede ya sir nga inang may uyat kaya kalang sa cellphone mo no nga amo na bing copy sang imo ID. Daw may pagkasimilar na sa Bomberlin sa aton ginagamit lang nga backtrack. Nga kay since nga aton ID may ara siya nga QR code. So kung ara sa imo nga cellphone ang digital ID mo, pwede mo siya ma-present. Kay pag-scan sang imo QR code, ma-appear man ang tanan mo nga data. Okay. Nami gali sir no. Ang salik amo na siya. Amo na purpose amo na Bomberlin bala ang kadamo sa naga-question nga wala sang signature. Okay. Kay tungod nga ara na sa QR code ang aton nga data. Pati signature, sir. Ang signature wala gid man na signature kay pag umpisa pa lang pag draft lang ang sinangalayi daw gin-decide na sang aton mga lawmaker nga hindi na pagbutang ang signature kay kadamo sang issue sa signature kuno. Una-una galiwat-liwat ang aton signature samtang nagaedad kita. Correct. At the same time ang signature pwede masunod sang iban. Daw amo na siya nga mga issue nga nag-decide ang aton mga lawmaker nga no need na mag-signature but with QR code siya. Kago kay isa bala sir mga babae bala makapamana. So nag-change na naman sila signature. Amo pagina siya no kay ini siyang ID one time lang ni supposed ding ID no. Kay lifetime mo na siya gamiton. At least pag scan sir naguluwa na tong mga information mo i-compare na lang to sa ginatransactionan mo dira nga opisina or agency sa mga details mo naman nga gin-submit sa ila through paper Kag kung may ara pag doubt ang aton mga end user, pwede pa ginama later kung may ara na kita capability to check sa aton mga iris scan nga naka-embed ra.
Iskan lang na nila maguluwaan na dayon. Kanaming galing ni sir, no? At least kung may kita digital ID, kay kung nakaisa tuod bala malipatan mo ang cellphone, abi sir, hindi tagad niya malipatan mo. Yes, so muna Bomberlin, no, kay pati gani pag registration ginambalan man naton ang mga registrants nga kung pwede ilang mapicturean to ang atong ilang nga transaction slip kay in kaso madula. Kung sa subong kadamo nagin man nga reklamo na dula ng ilang mga transaction slips. Pero valid ID pwede man gyapon nila ma-claim ang ilang akuan. Hasta saan ugid sir pwede makaparehistro? Wala kita Bomberlin pa subong sang time, no, nga kung saan ogin ma-stop. Pero sa amon nga part bilang kami ang na-in-charge sa registration, ma-continue gini siya. Kay until now wala pa kita ka-start sang aton 0 to 4 years old nga mga population. Okay. Parawagan mo na lang sir sa mga wala pagidya mga nakaparehistro, diin sila makadto. Okay, no, Bomberlin, thank you, no. Kag sa aton mga tagpalamati labi na gid sa inang sa mga malayo na gid nga mga layo ang distansya nyo sa mga aton mga registration center. Bali ang aton subong mode of registration ginatinguan namon, verify namon ang mga barangays pagid nga may manubo nga outcomes ang registration. Kag amo na siya ginatagaan sang schedule. Ma-coordinate lang kita sa aton mga barangay kung may mga schedule kita. At the same time, gina-encourage kita tanan nga dapat magpa-register gid sila, no? Kay maabot ang time sa aton nga mga transactions, private man na siya o kung public office. Basi ang national ID makabulig na sa inyo. In fact, Bomberlin, diri sa amon sa mag-request ka sang document, ginaisama na namon ka pamaagi para ma-monitor namon kung damo na gid man ang nagauyat sang ID. Kung may ID sila, amo lang ng ID, ang national ID ilay present. Bisan wala sila sang appointment, gina-cater sila namon. Okay. Kay dari gani sir malantaw pa na kung may mga dugang pagid nga mga reklamo, no. Kay ting iban na do sila abid dira ang spelling sang ilang pangalan, address and other information. Ay, oo, Bomberlin, no, may ara gid, no, kay kung kaisa bala basi nalipat man atong resistance lain ang document ang na present during sa pagpa-register niya, kag amo nang ginsunod sang aton nga registration team. So, hindi sila mag-worry, no? Bali i-report lang na di sa amon ina may mga error nga mga IDs kay ma-schedule man ang aton nga opisina sang replacement time. Pero sa subong hindi pa siya, pero pwede na nila ma-report diri sa amon para consolidate na siya namon nga daan. Nagabato na kamo sir? Pwede na i-submit na sa amon kay mayara kami acknowledgement receipt nga tag sa ila. Okay. Why naman gawa sir mga nagareklamo, no? Nga why gin recognize ang ID nila? So far wala naman, unlike sa tong pag-umpisa ginaton nga first nga release ang ID nga daw almost ang tanan daw natingala, no? Kay wala kuno sang wala sang signature. But for now, since nga ang aton nga central office nakakandak naman sila sang dissemination sa mga financial institution siguro ang nauna. Parte sa pag sang ID, pag tanaw kung authentic bala siya kung hindi. Kag on the process naman subong ang dawalos tanan nga mga offices siguro base makabato naman sang instructions to use to accept ang ID. Kag ginatudloan naman sila kung paano nila i-check ang inang ID. Okay. With this update, so sir, thank you gid sa time ni mo diri sa amon sa Bamaraji Bacolod sa liwat mayong aga, Sir Luis Gonzales. Thank you so much. Yes, Bomberlin, salamat gid, no, kag sa gyapon napadayon ko nga pasalamatan ang Bomboradyo nga dako gid ang bulig sa parte sa information dissemination namon sa amon mga activities kag sa amon mga services nga gina-offer. Thank you, Bomberlin. Madamang salamat kaya Sir Luis Gonzales, ang ating Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental. Kaya more than 70% ang nasang populasyon sa Negros Occidental ang nakaparehistro para nga makakuha sa national ID. Kaya subong, ang plano naman mayara na dapat sang printable and digital version igahatag para sa mga wipa nakabaton sa ilang physical card kag ini mangin valid proof gyapon sang identification sang isa ka tawo.
suno sa opisyal sang Philippine Statistics Authority. Kaya ko na kaysa nga na mabili na talang yung iban nga mga ID, hindi lang cellphone. No? Katalagsa lang kakalipatan nga cellphone na kay kabahay na sa ngaton yung kabuhi. Yun yung kakalakata kung may kasang cellphone kahit ina-importante man katama. So kung mayara sang digital version sang national ID sa aton nga cellphone, do parewang sang backtrack kabala nga kung mayara ka binadra transaction sa mo ng opisina sang gobyerno, and then mayara naman na sila machine na dira nga do scanner ni bala. Pag-scan mo sang QR code, maguluwa na nadatanan tang mga impormasyon mo, imong full name, address, imong edad, or mo sa nga birthday, imong blood type, o mga ano pag to. And then ang imong iris scan, isara naman na dera. So, ina ang pamatuod na bala sang mga impormasyon o kan mga mga details sa wala mga data about sa morning person nga nagatransact sa agency o kung sa opisina, private man na siya or iya sa nga gobyerno nga nag-match man sa sini mga details sa mga information dito sa papel nga imo nga gin-sumeter. So, may baluan man nagyapon kung ina siya ang ginpeke kay ang QR code and other balang mga security features sa katon nga national ID amo ni ang isa sa pamaagi. Kag bako dagid bala nga paagi para nga hindi mapeke kay ti kadamo nang dana subong sang alamon. No, may mga nagapeke ganay sang kwarta. So kung national ID ara na tanan nakasulod ang aton nga mga information na to bala nga gin hataga sa ila sa gita ang nagaparehistro, that is enough ng ebidensya or pamatuod nga ang ina nga person nga nagatransact is the same person or individual sa nagpirma or mga nag-fill out abidra, for example, na sini mga papeles nga ginpresentar it's either sa bangko or sa mga opisina sa gobyerno o kung sa mga pribado man nga mga opisina nga nagakinahanglan sang ID para nga pamatud-an mo nga ikaw gidman na siya ang nagatransact kagatong ara sa papeles nga imo nga ginsumeter. Then sa mga may reklamo, dira pwede na kamo nga makapadulong or makahatag abi information sa PSA Negros Occidental kay tinaghatag na sila sa mga acknowledgement receipt pabatuod nga nginyo nga concern kangay na bilamang nga dira sa laimo nga birthday, may isa ka letra nga nagsala sa imo nga given name or sa imo nga last name or sa imo nga address. So pwede na ina gina-collate na nila subong ang ining mga reklamo para nga kung matapos na giba ning registration ang distribution sang ID is mahatagan naman ni atensyon sang Philippine Statistics Authority ang pagtadlong sa mga sala sa iba ng mga national ID. 1 minuto banwa ang nabilin antas ang alas 9 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Siling sang presidente ma-import kita sang kalamay sa bulan sang Oktubre. Kaya tiyamo na ni ang pagnubo-nubo nagawa sang supply sang kalamay. Pero kung lang tawan na tamo ganagani paghimuga sa Mr. President sang milling season. And mayroon na kakompetensya naman na dreo ang aton nga mga local farmers sa kalamay. Kaya ang pagsulod sina it's either November or early December. Tima edang milling season April April, May. Siguro kung ma-import kita siguro subong na lang. Kung kulang giman ang aton ng supply sang kalamay, subong kita ma-import, maabot siya dari September or early October. Edang hindi pagida mo na balakadabo ang mga kalamay na nagagwa sa mga sentral. Kay kag subong nga pagido ang ginapanawagan niya, buksan tanabi mga bodega sa mga traders. Kay
Why man niya ginakulang ang supply, nagasaka lang ang presyo. Istoryahan tani sa pagbalik sa Bombohane Big Time. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente,
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid. At sa minutos sa nakaligad sa taknang alas San Wada Saga. Pabalikan na sa aton nga pagpangalaga diri sa Baratontoran Bomboharay Big Time. Si President Bongbong Marcos bilang Tiglikom sa Department of Agriculture nagapagwa kahapon sa pahayag paagi sa iyang vlog kay timahilig nga mag-vlog ang aton ng presidente bisan na pa man na pa siya nakapungko bilang aton nga chief executive. Karon ang ginaistoryahan na siyempre kag ginabantayan amo ni ang importasyon sa kalamay kay nagligad ang inadlaw ginpahayag sang Malacañang nga hindi kununto otorisado sang presidente ang pagpirma ni Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian sa Sugar Order number 4. Ang Undersecretary si Sebastian nagpa-relieve bilang
tiglawas sang presidente sa Sugar Board or sa SRA Board, pero why siya yan nagpanaog sa pwesto bilang Undersecretary. Siya ang nagapabilin bilang Agriculture Undersecretary, ginpa-relieve niyang iyang kaugal naghingyo siya sa presidente, kaya hindi na siya mangin alternate ni President Marcos sa meeting bala o kung sa may Sugar Board kung wala ang presidente, and then mangin Chief of Staff. So, doon mo man lang yapon, no? Agriculture Undersecretary man siya yapon eh. So, ang mga responsibilidad niya lang bilang tiglawas ang presidente, amo nang iyang ginboyan. Kahapon, si President and Concurrent Agriculture Secretary Bongbong Marcos ang nagpahayag nga siguro ma-importa kita bulan sang Oktubre kay amon ni ang mga binulan nga doon naggamay na gidabiya ang produksyon. Pero kung pambalon mo yan mga planter, ang himugasa gida sang milling season na mo giniganing October, November. So madunga na din import naton nga kalamay. Pero hindi man kuno nga pareho gid sa unang na-report nga 300,000 metriko tonelada ang iga-import sa aton nga pungsod. So nagaistorya na sa iban pang mga stakeholders regarding the issue sa nga sugar importation. Maaari bandang Oktubre, baka yung supply na nandito sa Pilipinas ay paubos na. Baka sakali ay kailangan nating mag-import pero kakaunti lang. Hindi kasing dami ng kanilang sinasabi dati na 300,000 metric tons. Siguro malaki na yung 150,000 metric tons pero para sa buong taon na ito. Kaya sa aking palagay, nabawasan natin ng mabuti ang importation ng sugar. Nagagwa diri subong ang refined sugar gani subong isa na kagatos. In fact, sa mga supermarket na ganiya, lapaw na ganiya isa kagatos ang kilo sang refined sugar. Pero tiyan mo ng pahayag sa presidente, maybe October kita maka-import o kung maga-import sang kalamay. Di magabot na diri November, first week bisang December. Kay manting loading sa depende man sa panahon mo. And then ang loading pagid kung nagaulan na gina-suspend Manila o kag sa kalayuon sang pungsod nga ginakuaan naton. Kay ang pagabot sa ni diri di man siling nga isa lang ka semana, mayara na diri sang supply sang kalamay. Balikan nato ng pahayag diri ni President Bongbong Marcos. Malaking usapin dito sa lahat ng agrikultura ay ang importasyon. Dati nagkaroon ng importasyon ng galunggong. Nagulat tayong lahat na ang Pilipinas nag-i-import ng galunggong. May importasyon ng bigas. At ngayon, ang sinasabi ay kailangan raw mag-import ng asukal. Tinignan ko ng mabuti kung ano ba ang available na sugar dito sa Pilipinas, kung bakit kailangan mag-import. Nakita ko naman, may sapat na supply dito na nandito na sa Pilipinas. So sabi ko, bakit di natin unahin yan? Dahil yan ay galing dito sa Pilipinas. At meron na rin tayo na import noon na naka-inventaryo ngayon. So bago tayo mag-import ng panibagong asukal, dapat sabi ko, ubusin na muna natin ang supply dito. Maaari, bandang Oktubre, baka yung supply na nandito sa Pilipinas ay paubos na, baka sakali ay kailangan natin mag-import. Pero kakaunti lang. Hindi kasing dami ng kanilang sinasabi dati na 300,000 tons. Siguro malaki na yung 150,000 tons para sa buong taon na ito. Kaya sa akin palagay, nabawasan natin ng mabuti ang importation ng sugar. Ganito rin ay kinakalkula namin ng mabuti ang importation, hindi lamang sa asukal, kundi pati na sa mga seedlings, pati na sa bigas, pati na feed wheat na tinawag. Yung wheat na ginagawang feeds ng mga inaalagaan nating hayop ay nagtaasan ng presyo. Ang nagawa natin ay tinulungan natin ang ating mga corn growers para sila mag-provide ng feed. So, nakaraos tayo sa nakaraang this last season. Yun lamang, kailangan natin bigyan ulit ng tulong lahat ng ating mga corn growers para paakatin ang kanilang production ng mais at mag-i-import ulit tayo. Ang mahirap talaga dito. Okay, so amo ni nga kabayan na banwa sa nga pahayag kahapon ni President Bongbong Marcos. Sa
ganyan ti mayara pa man kita sang supply adreo ubuson ha tani danay. May import kita bulan na sang Oktubre base kon naubos na to. Galing base suliguro kada mo ganaganing himugasa sang miling. Ang mga ginamil subong hindi man na basta-basta ang pagkasunod nga semana ra na dayon sa may merkado. Kag maninit pa na ang pagsulod sang kalamay sa una bala ang pagsulod sang tubo nga ginapagaling. So siguro ang peak gidadri September, October to November. Ang ining presyo sang kalamay ginabantayan ginaton kay man sino man nga piyaway sang kalamay sa ilatag sa ka mga balay. So bong ang pinakanubodre washed sugar 75, ang brown na sugar 70, iba na ganidri 65 man ang yagyapon ang presyo sang brown sugar nila. And then ang refined sugar tumataginting na isa ka gatos ka pesos. Sobra pagiganaya sa iba ng mga supermarket bala. 114, 116 ang presyo sang refined sugar. Karon anong pahayag diri sa mga nagabaligya sang kalamay ko na bunabi ang plano sa aton presidente kay October kita maga-import. So base ko na mo nagin ni kadamo nagid ganay sa mga nagaguluwa ang supply sang kalamay. Direkta dira sa Maya Libertad Public Market, Bamo Gracelyn Lebaton. Sa report, kamin. Ma'am Arlene, live diri subong no sa Libertad Public Market sa pwesto diri no sang mga nagabaligya sang kalamay man. To be specific, Bombo Arlene, nagwa man ta sang statement diri o kon reaction no kay Ma'am Ira Sinto. Bali ilan ni store no concerning ginapestohan subong kagas tupad ko may mga kalamay nga nakapangputos na bala no. Damo pa man. Yes, Ma'am Berlin, actually damo-damo na siya subong kontra sa nagligid pagkadto ta. No? Ano to mo last week Saturday Arlene. Kag araban sapon ang refined sugar, ang mascobado, ang wash sugar, ang brown sugar Arlene. So kamusahon ta no sa pagligad sang sobra sa isa ka semana ang ila sini nga pagbaligya dire Arlene. Ma'am Ira, good morning. Si Ma'am Ira Sinto, Arlene. Morning. Ila ginayam mo no? Nga inyo ginamam no? Store. Yes, ilagid ni store Bamarlin sa ilang pamilya. Okay. Ma'am, kamusta ang pagbaligya so far no sang kalamay nga amon sapo ang presyo nyo? Nang so far subong ng stable subong ang presyo sang kalamay parehas ng isang last week kag ang medyo okay pa man ang ginahatag sang supplier bala do nagdamo-damo na subong ilahatag nga kalamay. Nagdamo lang last. Yes, Ma'am Marlene. Nagdamo pagid gali, way nagjutay. Nagdamo pagid gali, Ma'am. Oo, nagdamo-damo na subong ang pagwa nila kakalamay. Nga lang na ang last niyo ko. Ang last namon nga kwa sang Wednesday. Last Wednesday. Ma'am Marlene. Isang week day before last mga pilang ginahatag sa ila. Sang before ma'am, ligada pila ang hatag sa inyo? Nang sinako, 3-2 ba sako subong sang wash sugar. Subong nga mo man yapon. Stable kit subong ang presyohan ay sang kalamay. Talaga ning refine nyo? Ang refine baligyan ay per kilo 95 ang amo gyapon. Okay. Ano na amo man gyapon pila ang wash? Ang wash tag pila? Ang wash tag 70 man gyapon. Tanan nga mga gitumangkot na maligad. Ang nanligad nga presyo amo man gyapon. Wala may nagbag-o. Okay. Ang brown wala may nagbag-o. Diri ka Ma'am Ira sa presyohan na isang kalamay. Pila ganitong brown? Ang brown gani tag pila? Ang brown 68. 68. Ang dark. Ang dark. Pero, ang dark brown 68. Ang brown sugar 70. Same sila sang wash. Pero sang July kada san-o nagasaka? Sang July, ma'am, kada san-o nagasaka?
Usually, sang subong gid nga tuig ang grabe gid pagsaka sang kalamay pero magsaka ang kalamay mga November, December kay na gani November kay kinahanglan kalamay ang mga tao tungod sa pista minatay galuto sila ang nagamahal man dinadang kalamay hasta na mag December. Okay. Pero pagka January mamatamat na sa nubo. Pero sa subong gid nga tuig ambot lang nga natabo nga gabi gid pagsaka subong sang Sa July to, no? Sa kaladuan mo, or pila ka adlaw be, no? Ang gap nga magsaka ang presyo sa July. Lawig. So una, sobra isa ka bulan nga stable ang presyohan na isang kalamay. Sang naligad yan niya o Naligan kada semana na niya, taas? kada semana gasaka gid ya. Subong na nag-stable. Subong nag-stable naman. Nag-stable pero taas naman. Japon. Mm. Sang Merlin. July kada semana gid no? Oo. Grabe, Kasakit na. Ano ko nung rason nga nga nag-stable na subong? Ano ko nung rason, ma'am? Nga nag-stable subong presyo. Nang wala lang takabalo ko may supply na bala subong hawa mo naga-stable pero hindi naman mabalaan. Same mo be? Wala lang. Sa akon, guro, tungod ba may supply na guro, dagwa na ang supply sa kalamay. Nagbiling stable. Di ta mabalaan ba sa sunod nga binulan nga mga tama-taman po. Wala mas la gahambal nga kulang ilabi supply? Duwa ay man. Why man? Okay, Merlin. Bali bilog na tuig na like abisang 2021. Why ginaya dangat sa puntong why na jutay lang ang ginapa-order sa ila, no? Sang nagligal nga tuig, mabilog nga 2021, na wala man naglabot sa punto nga jutay ang supply o ginabaligyan niya. Ang duwa ay man, do ka okay. Okay man. Among gyapon. Okay, patuligan to. Yes, Merlin. Mas barato pa to ya. Oo, barato. Ano to ganing last ka presyo, ma'am? Sang 2021? Last, dala daw 50, 55. Oo. 50 ang 50 pesos. refined. Ang washed pila. 50 pesos pa, Merlin. Sa potek Sang na last yan, year. guro. Sa Ang wash, ma'am, pila? Daw, 50, 55. 50, 55. Para wala sila bilis ang refined. Subong ba, Merlin? Ang refined nagligad pila. Ang refine niya nagligad sang 2021. Daw 60, mga mula na. 60. 50, 60. Di tama May gina diferensya? kalayo yung diferensya sa 95. Yes, pa, Merlin. Isa pa do time bumalaka sa refine, no? Pero taas Japon. Kaya ano paglantaw, abi ni ma'am, why gidya di ba kulang ang supply? Why gidya, ma'am, sa imong paglantaw, why gidya nagkulang supply? Sa akon, subong a week, guro, do ay gid. Wala Do may din. ara sila. Sang ligad nga mga binulan. Budlay kasi mangita sa maubusan kami. Pila pa ka supplier ang mangkutan namon kung may ara sila muna nga kalamay. Subong may ara na sa isa, mambal sa may ara. May ara man gali. Di why gidya ginakulang Yes, ba, Merlin. Wala gid ginakulang. Kadamo gid ba, Merlin, sa mga napang-display nga kalamay sa nita magkadto. Ang display na Ma'am Ira dira why na kinalain, why na nagjutay sang sa gina-display nila sang 2021? Ma'am, sang 2021, kagi compare tabi subong, no? Ang na-display niyo, wala na nagdutay. Nang wala man, do okay. Parehas lang man. Parehas lang. Parehas. Kaya why gid siya galaya naggabuhi ng kwan ang supply. Tekon, for example, abi ma-import abi kita October, ano na, kamusta na ang supply sa ila abi October, November, December? Ma'am, ibalik ko lang ba isang nagligad nga mga tinuig. Kamusta ang supply sang kalamay, sang bulan, sang Oktubre, ma'am? Sang last year. Nang hindi taman din masyado ma-compare gid bala mayo may sang last year raw since pasugod pa lang to ang pag normal bala back to normal lang sa tanan. Lain niya subong mas damo na gitaong back to business mula sang 2021. Syempre lain gid bala kay iban wala pa ka kapasugod pa lang. Di amo na sang naniga do hindi pa masyado demand gid ang kalamay compare sa subong nga tuig. Isang wala abi pandemic. Sang wala pandemic, ma'am.
Sang wala pandemic, though hindi man masyado. Ara may supply man sa kalamay. Ang presyohan ay pila? Ang presyohan na lain gid ya barato gid. Barato gid ya. Barato gid sa Oo. Pero may bulan na nga do ay supply. Amo lang gid to no? Ang ano ganito? May? Ano to man? June? Ano to nga bulan ma'am ang wala gid supply ma'am? May or June? Sang subong nga tuig. Nagligat tuig. Ang ligad tuig mga October to. October. Dako lang ano. Kulang. Okay ka ano gasupot ng iban nga ano mo. Ginatago ko sa iban wala nga bodega ha para makapagwa sila sa November, sa December. Kay damo gabakal. Kadamo gabakal sa mo na nga bulan ma'am, November, December. Usually November, December amo gina nga grabe gid ang demand sang kalamay. Stamina tayo daan. So kung ma-import. Yes, Marlene. Di ko ma-import gustuhan lang na galing November, December. Amo gid, no? Ang So, ano ni paglantaw ma'am sa bulan sang October? Ang ano be, ang supply sa kalamay sa imo Mayo man. Hindi ta mahambal pero depende sa ano kung anong desisyon bala nila kay hambal kung ma-import na muna. Di nang kasi sa muna kung madayon ang import nila manubo-nubo na ng presyo sa kalamay. Sa imo manubo-nubo presyo ng import. Favorable na sa ila or okay naman ang local dere? Pabor na sa inyo ma'am kung okay naman ang local dire. Kung para sa akon nga manugbakal since mabarato pabor sa akon pero kung sa taga Negros kag kung farmer ka mas okay gid nga masuporta local mo. Sakto gid. Nang wala lang kabalo ko nga ginakulang gid ang kalamay subong pero mas mayo tani nga local made gid ang kalamay ta. Pero subong abi nga nagmahal, damo man gabakal? Ano man? Subong bi nga nagmahal ma'am. Damo man ang gabakal. Wala og gid choice ang mga tao kundi mabakal gid ang kalamay. Kay daily sa una nga wala pa nang mahal. Mas mas naglesen guro subong gabakal na sila tingi-tingi ang saktuhan na lang. Damo may gabakal pero hindi na amo na kadamo. Hindi na bala bulk orders, hindi na dagmo, hindi na Pero damo pa man nagakinilo. Pero damo pa man nagakinilo nga bakal. Oo, may gabakal ng kinilo. Sabihin ko na nila gamiton ma'am. Usually sa mga galuto, gina mo, mga bakers, mga amo na. Oo, or pangsulod balay lang gidabi. Pero ti paborable man na sa ila kung magdubo ang presyo kay mas damo pag idila income mabamog raise kay may nugbakal ang tawo mo. Yes, check the gate bomba early. Pala ding mga tawo nyo nga obra ma'am. Okay man ang presyo sa kalamay nyo. Maka ano man sa mga tawo nyo pasweldo. Okay. Okay man. Sa 95. Gabasi man kami gyapon sa ginakuan namon supply. 95 pesos. Refine pila dang imo? No, 5 pesos. 5 pesos. Gamay? Okay naman na. Ay, masupot-supot na Bambo Grace. Pero abi man ko tabi si Mama Ira, paborable gud sa ila kung magdubo ang presyo, di ba la? Paborable gud sa inyo ma'am kung magdubo ang presyo? Oo, nang pabor kay mas madamo ang pa sang tao bala. Dasig pagid ang Yes, sa mahal. Ang isa ka kilo na 95 pesos. Ting iba naman baka na lang natunga ni gani 1/4 sa Bambo Grace para lang may gamiton bala. Okay. Sige. O pa dato na si Bambo Grace din labato nagkag Ma'am Ira Asinto adran sa may Libertad Public Market. Aminado sila nga ti subong nga nagmahal gina lesen na gimana sa mga kotoran nato nang ilang ginabakal sa baylo nga kinilo nagligad tang iba na dira 1/4 tunga na lang ginabakal nila. And then bakal naman pagkasunod adlaw kon na may natipon naman na dira nga kwarta. Unlike sa nagligad nga 50, 55 sa 60 na gidabi pinakatayog nga presyo sang kalamay. So maka-afford na yung mga bumalakal nga kinilo ang ila baklon. Pero subong although nga ti wala ka choice, ang ila ginahimo it's either bakal sila tunga or 1/4. Bambo Grace.
Kumain. So, ma'am, sa refined sugar, kay mo pinakamahal, may gabakal na kung kilo. May gabakal ng kinilo sa mga refined sugar. At mga ka-bake, wala kay refined sugar. Ang baking. Hello, black cake. Mayara, iya gabakal, 1/4. Mayara, man kay iban, the prefer, git na white sugar. Laging gamit pang baking, wala. Agaw black cake, mga tinapay. Mayara, iya gabakal, 1/2, 1/4. Mayara, man kay iban, ka prefer, git nga white sugar, ila ginagamit, magtimpla kaptin mo. So, amo galing niyang mabakal, no? Ang refined. Mama Grace. Aha. Ako lang tagoro makuha. Sige. Cellphone. Ang mabakal, gidya gali amo ning puti. Yes, Bomberlin. Kay dire, namo sa mga nagakalto nga mga bakers, so puti, ganyan nga kalamay ang ila kinahanglan. Okay. Sige. So, kung barato, paborable sa mga konsumidor, kag paborable man sa mga naganegosyo. Kahit adjutay or damo yung mga nagabakal bamograis mo. Kung mahal naman, damo man tuod na nagabakal pero hindi kinilo. May gamay nga pag-travel, no? So, danay or basta bomberlin, no? At ang tanggahulat sa pagbarato, liwang pagbalik sa normal nga price. So, bonganda naman, nagbukas ang klase, may iban pagidya nga mga ginatiganaan man budget ang mga ginikanan. Sakto rin na, kaya iba ng mga ginikanan, nag-business, ang ila ginagamit, sa rin yung kalamay. So, mga Marlene, hindi mo nabudlay man, kaya mas laga po asang ilang mga daan sa mga gawin, aside sa sobra, ilang mga pana, bala. Oo, correct. So, bantayan din nato na. Kung mag-import kita kahit kulang ang supply, agi na mag-resulta malang sa pagganubo sa presyo, kaya hindi gaya matamaan ng mga local planters bentaha para sa tanan. Kaya mabuhinandra ang gasto sa mga konsumidor, okay ang income sa mga negosyante, kag okay man ang income sa mga planters. Yun ang kung ano lang kulang ang mula na iga-import bala, hindi lang niya ang sobra. Kaya once nga sobra gani mga local planters, so sperte gidang ila agonto Bombo Grace. Kay barato lang ang ilang pagbaligya bala. Ang ginatagan kaya dana, di bala? Dahil na may bidding na mga traders. Tikon na damo supply, masaya naman sila, barato sa mga bakal, 40 na lang, 35. O, nagligad to 45 to nga tag sa ila eh. So, magabot sa merkado, 50, 55. So, kung mag-import, tayo lang po nun. Pero, mayara po may nga epekto, no? Sa ato sa mga local, lang nag-baligya ng malaman. Sige. Bombo Grace, thank you, kid. Yes, sa Libertad Public Market. Si Bombo Grace na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Bandayan natin na kaya tiyan mo na ginapahayag sang presidente. Anyway, kung may raman sila dira inventaryo, ay nitagin na bimabalaan na sumungkon na anong inventaryo kay Wayman nagapa-survey ang Sugar Regulatory Administration. Pero kung pambalon mo yung mga retailers, kung pilang ila order, amo man ang gina-deliver sang trader. Wayman nabi siling yung tido ko alang-alang kami sa 50 sako dira, 30 lang nga na amon mahatag. Kaya kung pila ang order diri sa mga nagabaligya sa mga merkado, gina-retail nila, ang trader may ginapadala man, may gina-deliver man. So, hindi pa naton matulid gid until such time banwa nga makapatigayon na sang survey ang Sugar Regulatory Administration sa tanan nga mga bodega gani pati pagining mga iya sa mga kuana bala. Hindi bala registered ng mga bodega sa Sugar Regulatory Administration. Kay man, kung ikaw wadra, illegal ang imo ginahimo, smuggling, engage ka sa smuggling, o kung hindi na mga lisensyadong pagbaligya sang kalamay,
Hindi mo man na iya pagtaguon sa bodega nga registered sa Sugar Regulatory Administration. Kay karon kun magpatigayon na bisang survey o kung nirade ang mga bodega, kag makita na dira kadamo gali sa nga supply pero nga magabot sa merkado kamahal sa nga presyo. Ang aton Department of Trade and Industry ganyan do wala man sa kalag nila nga amo na ning presyohan ay subong sa nga kalamay. Kung tuduron gid sa nga gobyerno naton na mayara gid jaya sa nga mahimo. Kaya mo na ning ginareklamo sa mga Pilipino abi plastarta. Ano giman bala ang status subong ano giman subong ang sitwasyon how may kita supply kung may supply man kita asta na lang saan o ini kay pagsugod sa mailing season ni kamanaya makambal nga madamo na dayon ang kalamay. Amat man lang. In fact, isa man ang gani ka central diri sa aton nang nagasugod na sa paggagaling. Ang dira sa may syudad sang Talisay, nakasugod na sila. Ang iban nga mga central ti wala pa man. Iban nga mga planters ti way pa man niya nakapatapasang tubo mo. So, kung tuturon sa ato na gobyerno, ang mga trader masunod man lang na sila. Nga imando sang gobyerno o panglantawon na nato ng inyo nga mga bodega. Kag mayra pagiguro intel paginiguro sa mga ginataguan na nila sa nga kalamay nga nagakatingala kita nga may supply man pero sa pagkamahal gidaya sa nga presyo magabot sa merkado. Kung waay tani isang supply o kung puwerte ka jutay ang supply sa merkado, maintindihan naton nga amo na nga nagmahal ang presyo. Ang hindi naton maintindihan kay kadamo man sang supply pero kamahal sang presyo. Nga kung nini locally produce man lang ni for example sang Negros Occidental ang tubo kada ng kalamay ini mahibaluan na sang aton so ning mga koturan nga sa amula ni diri lang ginayasta ang presyo. Pinakatayog na ginabi sa isinta para sa refined. Why kita niya nakaagi nga nagdangat niya sa isa kagatos gidayang kilo sa kalamay. Iso naman lang abay sa ato niyang why gamit sa kalamay how? Sunong why nagabakal sa kalamay? Tanan. Maglubisan pa gani kuana bala mga conscious bala sa ilay nga diet. Kaya kalamay man gyapon pero ito'y tagamay. Pero at least bisan paano kalamay ka man gyapon. Ito nito maintindihan niya nga sa pagkamahal sa nga presyo pero damo man ang supply. Kaya man ang law of supply and demand nga siling kung jutay ganing supply pero ang demand ako amo ng pagmahal sa presyo. Kaya mo na hindi ta maintindihan nga okay man ang supply ang demand duay man nagbago pero nga ang presyo perte kataas. Di ko ni mando dala sa presidente naton nga may raid pag sa mga bodega mas maayo pagin. Atin sa baluan ta ano giman balang kamatuoran. May kalamay kita o kun manag-ubos na o kun karamo pa o kun waay na gid. Parang nga transparent balang kati kun locally produced ni naton Abril, Mayo pa lang ara na ni sa kamot sa mga trader Ti kun ibaligyan nila sa amuman gapon nga presyo, may ginansya naman sila. Tay subong ni tag sa isa ka gatos. For example, abi ang market price dira sang kalamay supposedly is 55 or 60 na ginabi pinakatayog. May ginansya na yung trader na dira. Subong isa ka gatos. Mga ginansya na dira ang retailer 5. Pila gidyang iyan ni trader 35. Kay dapat ibaligya lang nila sa isenta. Inaya may ginansya na nadra si retailer. Tigaling ka retailer, hindi ka man pwede yung hindi ka maginansya sa baligya sa imo sa trader 90 ang kada kilo. Hindi alangan man mabaligya ka na sang 90 man gyapon. So, syempre mabaligya man siya ng 95. Kaya tinamo pa man ikaw sang sululuhan nga daan, sululduhan. Kung siguro mamando pag isang presidente na to ng pag-grade sa mga bodega, so sperteng pamalakpak ta.
44 minutos banwa ng kaligada sa tanang alasan waba sa aga. Kulabos na nga nga tiyampo dari sa palatunturan Bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Daligid lamang sa matudtuod nga numero 1. Upta na kitabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. 100, 200, ika-300, 400, ika-500, tumagin ting-ting niya 500 pesos. Okay. Ako si Marilo Barti, taga Purok, San Crocodiles, Barangay Adubanan, Bacolod City. Nagapasalamat sa papromo sa Bombo Radio kag Star FM sa Enhanced Swerte sa Palengke si Kadway Clidro. O nasa tanan kamo nga mga gapalamati, dapamati, ang intra man kamo sa ila pa promo kay ma-enjoy man kamo kag magadaog gid kamo sa ila pa promo. Subong tatong kapigandihon, intra kamo. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5